kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kompleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits
Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligad sa tag ng alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto, Pizza 12 sa bulan sang Hulyo ting 2022. Martes siron nga Martes edisyon sa atong pagpangalagad. Magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Sige po sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tumtugin na sa tag na nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong udto pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita nga mabatian kita pagi sa Facebook Live. Kag subong man sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. City Engineers Office kag DPWH nagsapol agud talakayon ang problema sang baha sa syudad sang Bacolod. Duwa na ni katapusan nga talakaya isang baha sa syudad sa Bacolod. Ti ano na to sa nagligad tong inibalagin patunan ginadi ang dako ang ginbayad to para sa pagtuon. Ihibaloon gid kung ano ang pwedeng himuon para nga madula ang baha. O ay pagitugyapon matapos to kag kapila na naging buka ning dalan gipang lubngan sa lagko nga tamburong. Di subong mamiting naman liwat kay para nga sulbaron ang problema sa baha. Actually sa syudad sa Bacolod hindi giman siling nga kaproblemado kita sa baha kay sa iban nga mga kasyudaran nga kung magbaha tag pila kadlaw kung madula ang baha. Ang aton no inuras man lang gani kay kadula man lang ang baha. Kag pagkadugay-dugay masubside naman. Sige lang balikan na nato dugay-dugay daw. Gining pag-istorya parte sa baha. Samtang may ang Philippine National Police nagpahayag nga tapuson na kuno ang problema sa druga sa sulod sa 6 ka tuig. Ginakulbaan kita basta maghatag niya sang time frame la ang presidente or ang aton nga kapulisan sa kung ano kalawig kag matapna ang illegal drugs. Kay daw mabalik sa aton nga paminsaron ang wala tupa nga 6 ka bulan nga pagtap na sang druga. Ti ari subongon nagid ginako nagidyasang aton nga PNP nga way gito matigayon ang 6 ka bulan. Hasta nga lang nagtapos ang 6 ka tuig ni Presidente Duterte, wala gid matap na ang druga. That's why subong naman nagpromisa naman nga sa sulod sa 6 ka tuig mauntat na ang ining illegal drugs. Di namin manay pamatian. Pero mas namin kaya pamatian ng adlaw-adlaw nga may operation kag minilyon ka pesos nga balor sang drugs ang nagaka-recover. No, hindi na tamagatag sang time frame kay para nga basta sige-sige lang ang mga katawhan makakita man na kag makibalo kung anong ginahimo sa aton nga mga operatiba. Samtang sa pinaka mga nagapanguna nga mga balita national, may isa ka visitor sa Bilibid Prison, New Bilibid Prison, nakuhaan sang masubra balor 2,000 o 2 milyones ka pesos nga balor sang shabu. Nagabisita sa New Bilibid Prison. So but ganon nga banwa ang New Bilibid Prison, nagasigi-sige lang yapon ang drug transaction. Apisar pa nga wala na si Dilima bilang DOJ Secretary. Kaya amo man itong ginambal sa nga una to nga siya ang protector sa nga druga. That's why may mga illegal drugs sa New Bilibid Prison. Di sino naman subong ayan ang protector man? Nga daw pagkatapos sa kay nga daw si Dilima lang to yung na-identify. Pagkatapos sa kay Dilima daw ay naman ma-identify ang iban nga nagabulos na. Hasta subong may na-recover naman to balor 2 milyones ka pesos nga shabu sa nagabisita sa New Bilibid Prison. Samtang sa balita international, bago nga presidente sang Sri Lanka mahimo nga iproklamar sa maabot nga Hulyo 20. Amin nato mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa pang Martes edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Kag antes kita magkuha sa nga pila ka mga reports gikan sa ato ng mga field reporters. Ato na ning i-cater ang reklamo sa isa ka pumuloyo sa barangay o sa Villa Georgina, Barangay Mandalagan,
syudad sang Bacolod. Reklamo ini siya sa nga tubo ka prime water ang Basiwa nga dugay na nga nagalik banwa, pero until now waay ma kayo di amuning siling sa nagligad to sang Basiwa nga nagakapirdi ang Basiwa tungod sa sini mga leak lang nga may nagalik ng mga tubo nga nagaawas ng tubig, kay ginakonsider ni siya mga kabyanan nga non-revenue water, no? Non-revenue water ang tubig nga nagagwasa sa tubo sang Basiwa nga wala mapresyuhan kay tungod nga nag-awas ini nga wala mag-agi sa kontador. Tiyan mo na nga kadako sang mga non-revenue water. No? Ti subungo non-revenue water ni ang mga leak sa tubo tinga nga way dayon giningagaw ni kayo. Sige, ano ning sa si Marivic Kabawatan paagi na lang sa telepono or okay, sige kay do alang-alang to siya sa ara na sa sagwa. Basi masitapan sa kamera lang alang-alang ng kamera. Sige. Si Marivic Kabawatan sa Villa Georgina, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Ma'am, mayong aga. Mayong aga. Si Bumbo Daniel ni ma'am sa piyak nga linya. Ano tong imo nga ginpadangat diri kay kagapon kapag diri nagkanto siling ko balik ka lang subong para matindata ka. Ano to ganing imo nga reklamo gito sa bahin sang prime water? Ang problema ko sa tubig, last year ko pa na nga gin-report, as sa subong, wala pagyapon makayo. Kadamo na sang nagkaladanlog sa tubang balay ko, kaging lumutan na. Oo. Si, karon ko may matabo, da karon sa ila, sino na karon ang mga salabdon, ti ako kay ala sa akon. Okay. Ano na siya nga linya sang tubo sa inyo man na or sa ano? Sa din na siya nga linya pakadto sa inyo or main line sang prime water? Hindi, pakadto sa akon ang linya sang tubig. Tapos, nagagwa siya sa may simento. Kumpit na siya. Kung todo ang pressure niya. Tapos, nagkadto da ang kontraktor, naghambal sa akon nga, mabalik lang kami ma'am, kay makuha kami sang inubungkal. Ang inubungkal, 3 weeks na, wala pa kabalik. Ang inspector, kaapat na magbalik, magtanda-tanda to sang liktos sa subong, wala gyapon. Sang kagabi, may nakadanlog naman. Kaya nagaulan, hindi makita ang lumot. Okay. Kaya ang hinimo sang bata ko, ginabrasan niya ang simento, ang dalan, para nga safety na lang ang mga tao nga nag-agi. How many months na nga antos ang mga tao dahil nga nag-aagi, nga gablaliskan sa tubang balay ko. Why ka mo nagkanto sa opisina mismo sa prime water or sa Basiwa nga nagapay-balo sa sini nga concern? Nakakadto na kuto, pero ginpadrawing lang kuya sang tao. Ang guard, kag igindilin ko lang to, kaya hindi pwede kasulot. Di kung sa Euro, nabato na nila, kaya nga, nagkadto sila sa balay. Na December pa, July na, way gapon. Sa nagligad, nagapayag si General Manager sang Basiwa, si Munadia Hardin, nga kung may mga problema nga konsumidor, kadto lang siya. Kaya nga atindiron, dapat siguro basi kinalan nyo gid magkadto siya, personal nga padangat sa siniya nga concern. Makadtugid kuya sa iya para sa mayambot. Okay. Pero ano ka dako gid amo ning litrato ginapagwa namon sumo sa Facebook. Amo ni ang atubang sa inyo nga balay. Balay. Oo, baha na da. Bisan way ulan gabaha kay kumo nga nagalik ang tubo. Oo. Kung todo ang pressure kaagahon 5 o'clock pa lang start na siya matumpit na ang tubig da sa may kwan. Dalan. Pero hindi man bilog adlaw kay do pila man lang siguro ka oras nga nagataas ang presyon nga baskog. Biskan pila ka oras pero damo nga tubig na gagwa. Galumot na siya. Kadamo na sang nakadanlog. Paano na lang kung may malampos pada karon kag maigong ulo. Sino na sa labton? Ako? Mga kapila na gani ka bisis nga ginkantuan ini ma'am?
kaapat na magkadtong inspector. Ang kontraktor kaisa pa lang. Pero mga ano nga pizza to ang last nga pagkadto sang kontraktor? Ang last nga kadto sang hindi nga July, magkadto di ang kontraktor. Tapos, pero amo after mangyapon. Why isa may after nagbalik 2 nagbungkal sang simento? Wala. Oo. Kaya kung wala lang may nagakaladanlog, hindi na ko na mag-report, pabayaan ko na lang nada. Okay, sige. So, Kasi concern ko sa ti amo mga ni no, nakaladanlog ipadangat naton ini sa tagdumalahan sang Basiwa or sa Prime Water. Nagatawag ko sa kay Ma'am Munadia Hardin, ang General Manager sang Bacolod City Water District. Pero ang iyang reply, no, ang reply ni Munadia Hardin, sila niya ginagatawag ko mo, wa isa sa sabat. Yeah, sorry, can take your call right now. My board meeting. May board meeting sila nga ginapatigayon subong ambot kun ano naman na nga mga ginaistoryahan sa ilang board. So ipalabot na ni ang imo nga concern kag kabay pa nga matagan dayon sa nagakaigo nga atensyon para nga madula na ang ining nagalik. Sigurado nga sa ila gini nga kuano nga tubo. Oo, sa ila gidya Kay ginmarkahan na gani na mo kag ginatan-aw na no sa ila gid nga tubo. Way naman sa iban nga tubo da hindi ba naiya sa septic tank guro? Oo, hindi. Kay go pa ng tubig nila kada aga, may dala pa nga balas. Ate, sige ma'am, ikuan lang ni namon, ipalabot lang naton. Monitoron mo lang kay basi makatigayo man kita maka-interview karon dugay-dugay sa kay Ma'am Munadia Hardin na General Manager sa Basiwa, ma'am. Okay. Sige. Thank you, Salamat Gid. gid Maribik Kabawatan. No, nagreklamo mga kabanan. Dira sa may Villa Georgina, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Now sa kontraktor o kung sino man dira ang in charge sa maintenance sa Prime Water and Basiwa, ari ang concern no sa taga Barangay Mandalagan sa may Villa Georgina. No, na check nyo na ni na gani na markahan nyo na gani mo. May yelo nga araw makita sa Facebook nga nagapakita nga na-acknowledge sila kag na-locate na nila ang ining nagalik nga tubo. Di kamo mamala nagasiling Basiwa nga tungod sa non-revenue water, tungod sa non-revenue water, dako ang kapirdihan sang Basiwa. Ti araho isa ini ka sahi isang non-revenue water kay nagaagwasa ini siya nga wala nagaagi sa kontador. Therefore, kung pilaman ka galon, kung pilaman ka drum ang nagaawas nila, amo nang equivalent sa balayran nga kung tani ginbayad sa Basiwa, wala mabayad kay tungod nga nagagwasa kag nagtupa lang sa wala kapuslanan ang tubig nga nagalin sa ila sini nga tubo. So Basiwa, General Manager Munadia Hardin, balikan talang kay karon dugay-dugay kay kinalanggid nga matagaan ini isang nagakaigo nga atensyon. Insigida kay kung pabuwasan pa ni padason nga adlaw pa, dason simana, dason nga bulan, pero tinakadako sang volume sang tubig nga madula nga hindi mabayaran. Nga makabig naton nga non-revenue water. 34 minutos banwa nakaligad sa tagnang alas 11. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuanay Sodto, padasunon tala ni mga kumplinan kido kadamo sa mga nagakadto diri sa aton. Sa tagsakadlaw ako nagapaminsar ko nga basi dugay-dugay tapos ko programa may makulat naman nimo. Pero sige lang amo nang aton nga trabaho banwa, no? Sige. Si Ma'am Maribik Kabawatan, okay ka na? No? Kag na lang, ulat-ulat lang, monitor lang sa bumbo. Kay ipadangat agin ni sa management sang Basiwa kag Prime Water. May isa pa gid ka concern dira sa piyak, no? Bumbo kuan ni sa bagulan ni siya nag-abot man pero i-cater ko na lang kay may chimpo pa man kay halin pa ni siya sa Bago City. No, ang problema naman niya sini ang ginareklamo ang National Irrigation Administration o kon NIA, no? NIA,
no ginapanawagan ang inyong atensyon, no, kay may-ari naman diri isa ka complainant nga initially ang iyang ginapayag information nga inyo kuno nga irrigation canal nag-alawas ang tubig, daw hindi nyo makontrol ang tubig, no, kag daw wala sang nagakigo nga outlet, ang pati ang iyayang ugsaran kag ang ilang nga dalan nigakalapawan sa tubig. Although nga makasiling kita siguro nga nagataas giman tubig kay mabaskog ang ulan. Pero kung dugay na nga naghupa ang ulan kag ang tubig nagapabilin nga nagaawas, something is wrong with the system sang National Irrigation Administration. O basi may arasang palso dira sa pag-administrar sang irrigation. No, kanugon sa ngalan nga National Irrigation Administration. Kay ang porsyon ko sa iladalan nga pirmi lang nagabaha, kay ang tubig nga baha halin niya sa irrigation canal sang niya, may kung halimbawa nagasapatos ka, ubaho mo na yung sapatos ka, maglakat ka to sa tubigon nga dalan, pag abot to sa punta nga wala na sa tubig, amo naman liwat pagsuksok mo sa sapatos. Di makon mo ran banwa. Oh. Sige, sa piyak kalinya, kwaon na to nabi ang kumplinan. Sir, mayong udto? Mayong udto, sir. Si Bumbo Daniel sa piyak kalinya. Sino ganing ngalan ta, sir? Ako si Ray Minente. Si? Ray Minente. Ray Minente? Yes, sir. Okay. Ano tong imo nga problema ang parte sa niya? Oo, sir, kay isang wala parang tubig naglusot sa irigasyon sa bulan sang April kag May. Nagreklamo na kami nga gabaha di bisan wala ulan. Okay. Di karon sa month of June to, kaya schedule sa magwa ang tubig sa Talok. One mo ng June 15 or June 16. So June to, nagkadto ako sa office ang niya, nagreklamo ako nga kung pwede, islan ang tamburong. Kaya ang tamburong, sir, gaagi sa irigasyon is undersized. Botilingon nga undersized, gamay ang tamburong. So ilislan isa dako para kung magtubod na ang tubig sa irigasyon, free na ang tubig, hindi na makalusot. Hindi na maglapaw sa karsada. Kung maglapaw sa karsada, makadto sa talamnan, kag sa pamalay sa mga tao, labi na gisapon. Di karon ila kwan, pagkatapos ko reklamo, nagkadto man sila sa site, ginsurvey nila. Di kami nga pamuluyo, nagpirma mo ang purok sa ang kwan. Sang Kubay, nagpirma 60 person. Ang Newton, sang Talok, nagpirma man 60 person. Gipunggan ko na kada mo mapirma mo kay perwisyo kayong tubig. Di karon, nagabot ang tubig sang June 15, wag nila ginasyonan ang amon reklamo sang mga kwan, pamuluyo. Di karon nagbaha subong halin sang Domingo, Lunes hasta subong baha. Si subong ang amon nagsara magmugpaw ka balaga baha gusaran mo hindi gayan mainit ang ulo mo sina. Tapos ang ako no may bagong sabog. Puno naman ka tubig. Di karon ang nagkadto kami sa DE, nangayon kami sa bini, isa ka sako ginatag. Di karon ang isa ka sako kulang na sa nagbakal pa ko sin duwa ka sako nga bini para isabog sa talamnan. Karon nagsabog ako sang Lunes or Martes. Pagka Domingo, nagawas ang tubig sa irigasyon, ti perwisyo gidya sa bagong talom, ti livelihood na sir mo. Ti pigado, taga pa ngayon sa budget sa DE, ginasuplayan na sang DE. Pagkatapos sa bahaan, hindi lang sir kami ang nakuan, ang nabahaan, namudamo nga mga talamnan, nag-isa na ang amon mga turok, mga magreklamo, ti why did mi magtindog, ti ako nagtindog subong. So before sina sir, sang wala pa nagtubod ang tubig, nagkabiyanihan kami sa Barangay Kubay sang Talok, nga isla namo ang tamburong, nga may mag-donate mo, tiga construction man na sila sir, pero auton ang tamburong, islan sang bago, nga dako, nga ang liyaw ay nagasto. Karon ang bako ready na sir, nag-abot sir ang tao sang niya, i-report ko man na sila, nagambal ko sila, nga agin tunggan nyo kami, makabiyan niya kami para malusolusyonan ang problema, mag-abot ang tubig, hindi na magbaha. Pag ang niya sir, wala gasto, may mga sponsor mo. Ang problema, gipunggan kami sir, kaya hindi ko amo na kuno trabaho, at hindi, narespeto man mo kaya liman sa niya, may process na kuno sir, o nakaprogram,
na may budget para dra. Ang amo lang taniya sir ya, maaksyonan sa madali kay way kami gabangita ya sir sing anano. Sir ang gusto namo niya sir masolusyonan kag ina sa nabi kami nag-sponsor sir nga wala bayad, wala na magastong iya mo. Mr. Binente. Sir, yes sir. Oh, ti ginaknowledge man gani nila nga ila trabaho na. Sang sano pa nila ginaknowledge nga ila na dapat ka trabaho kag hindi inyo. O gani ginaknowledge ba nila? Sang sano na natabo na ginatubangay ka mo. June 12 ara sir may document ako nga petition na sa na gin-receive sang niya, may tatak sir sang receive sang niya. Ang ambal sang niya sa akon, nyari ginbato namon ang imo nga documents nga formality nga gin-entertain ko nila. Kaya karon pagpuli na akon, wala pa about 3 hours nag-abot sila, ginkaduan nila ang site. Gagin survey, gintakos-takos, sir. Ti karon na pamuluyo kakita nga aksyon na nila kay way pa nagtubod ang tubig sa irigasyon mo. Ti kaya tanan kami kay inspektor. Ti nagtubod ang tubig June 15. Ti hindi na matandog ang tamburong kay ara ng tubig mo. Ti karon bisan galon ulan, sir. Bisan wala ulan, ma-overflow man Japon kay nga hindi kasarang ang tubig sa gamay nga tamburong. Ang amon Hello sir. Hello sir. Sir. Pero ginbaton Manila nga ang problema dira ang tamburong nga undersize. Yes sir. Ginaknowledge sila nga dapat islan sa dako nga tamburong. Yes sir. Kag ginambala nyo man nga may ara man sa mag-donate sa tamburong. Yes sir. Bisan kamo pa mag-ubra ibayanihan para mo-ubra lang pero hindi sila magpasugot. Hindi sila sir, gusto tandugon sir. Kay ti basi makwestiyonan sila nga gintandog na iya ang propiedad sa gobyerno. Amo gina sir. Makwestiyonan na sila mo. Ti ang pamangkot. Kung gusto gid ninyo, kung gusto gid sa niya nga sa insakto nga proseso, kay ila man na trabaho, hindi na dapat ka kamo mag-ubra sinadira. Ti dapat padasigo nila kay hindi ta pwede nga manduan ang ulan nga hindi anay magtupad sa area or ang Correct, tubig sir. nga halin sa suba nga mag-ilig sila nga irrigation canal hindi taman pwede mamanduan nga siya kwan lang hindi lang anay mag-ilig kay mailig gina siya magluas ko may aras la trangka ay ano na trampa nang kinabalang ginabutang sa alagyan sa nga tubig nga para nga palikawon ang tubig. Hindi mangguro na kay kung supisinte ka tamang tubig, hindi pwede nga punggan mo na. Otherwise, dito si Babaw may inawas naman na. Correct sir. Kay balo man sila sina, no? Nga dapat ilan na obligasyon, ilan na trabaho. Tigaling kay ang pamangkot, saan nila obrahon? Why pa kung nag-abot ang budget sir, kay silimuto? ko, sir. Nagambal sila nga may budget para sa dira? May siguro sir, kay ginpamangkot ko nila sir, kay hindi nga problema. Last year pa ni, I don't know how many years, 2 years o 3 years, nga ang ila ginuubra, nag-ubra sila pika-pika sa irigasyon. Bali extension sa sir sa babaw na sa ginabutang, nga 1/4 ang height. Karon ang problema sir, ginuuntat nila sa tubangan sa balay ko. Pag-untat nila sa tubangan sa balay ko, nga biyang pika-pika kung gindaritso na na, kung tiway nagawas dalan. Tiyang volume si tubig, ara sa akon nga balay. Ang pabugtaw ko sir, kapaha ang balay. Hello sir. Tapos, kasi ginungod sang niya kay bala nila nga gareklamo ka? Way ko kabalo sang ila sir, basta sir magbugtaw kami sir, gaba, asa subong sir, gabaha ginaya. Bisan way ulan. Sige. So, lawig na nga pag-antos yung sini, diri nga area. Lawig na sir, kagibutang kanila pika-pika last year mo. Last year. Sugod sa pagbutang sir, nga pika-pika man lang, pika-pika. kag nag-amo na ni sitwasyon? Di pa bangkot ko din na sir, sing ko nga anong budget sang pika-pika, utod. Nga ginitadlong lang sa balay. Dapat ang pika-pika sir, kung saktong budget, tadlong na sir mo. Pero Mr. Hello sir. Sir? Kung butangan sa dako nga tamburong, why man sa problema, pwede mabutangan. Basibla hindi pwede mabutangan dako nga tamburong kag wala magyapon lulutsan ng tubig? Okay sir, kay sa una may tamburong man. Kuan gidya ng good quality nga tamburong. Ay sa una ni tamburong ano ya kadako? Nang kuan gidya ng qualified gidya sir nga tamburong nga free ang tubig makagi. Ang sa inyo na area na yon ang may tamburong nga gamay. Oo, medyo gamay siya pero hindi jutay lang nga hiko sir makasulod. Mabarada yung pagbara sila sir, grabe nga overflow. O may video ko sir.
Ano to? May video ko. Oo, ganun mga pero ano sa imong pag-isip mga pila ka bilog na mga pamalay da? Ang maigo sa tubig sa amon da mga more or less 10. Then sa piyak naman overflow man to sa Cuba gid nga sentro. Oo. Ga may hagdan sa nga simento po ang tubig ga flow pa gid na. Aha. Di karon ang mayo lang kay ang iske kay si Hana relatibo do nagbulig sa kay iske siya mo nagbutang sa siyang mga footstep blaster raw nga ang tawo makatikang hindi makuha sa tubig. So actually may tubig diya sa sidalom sa footstep. Aha. Ang dalan ni siya hindi ni siya simentado no? Ang pasulod sa Kubay hindi simentado no bali ang isa namon ka inablos da kay membro sang iske. Ang iske mismo nang ita idea maka-produce sila sang footstep nga ang tawo hindi mabasa ang tiil. Bawo pirti man nga pag-antos yung sila diri ang dalan daw hindi naman ni dalan daw kundi mo lang taon daw suba naman eh. Kung makita sir sa video sir, ang motor gagi sa lakyan, do gagi sa suba, way gagi sa dalan. Aha. Oo, perti ang tubig. Sige. So hasol ini nagatuga ini sang dako nga kahulanan sa inyo, ilabi na gid sa inyo nga mga pananom. No, kag yes, mga ano kalapad sir ang imo nga ginatamnan ra nga humay. Gamay man din sa akon nga parte sir mga 30 rias. Tatlo ka sa ako nga binhe. Okay. Karon hindi kami kaspre sa ilamon sir, kami tubig mo. So bisan way ulan way man untat ang pagbaha. Hasta subong sir ga ilig pan tubig. Ano sa subong nga nagabaskog ang ulan na mas labi na gid nga nagadako ang tubig da. O kung magbara ang higko sa tamburong, lalo na ginagdamo ang tubig nga nagawas. Aha. Sige. Ipalabot na sa kung sino man ang administrator subong diri sa NIA sa Negros Occidental ipalabot na ning concern kag tanaw naton kung ano ang pwedeng imuon nila para mapadasig ang pag-repair, pag-replace abi sa nga tamburong sa isa ka dako nga tamburong para nga hindi na kamuda mabahaan. Mr. Mininti, kung islan sa dako tamburong ni although napamangkot ko na ni kagina, sigurado gid nga tayo yon ang pag sulod sa tubig. Makita niyo man. Sir, 100% tayo yon sir pag kuha sa tubig. Aha. Mga pila ka tamburong talidang ihulog? Mga 3 ka tamburong para makaging sa lakyan tabok. 3 ka tamburong. Okay, sige. So, Mr. Reminente, no, ipalabot lang yes, kag salamat sa imong pagkanto diri. I-try gid naton nga maka-contact kita sa National Irrigation Administration para matatapan ang ini nga problema. Anyway, ari na ginduhol di sakon ang imo nga written na complaint, no? Nga imo maganig na pirmahan. Yes, sir. Monitor lang sa Bumbu Radio para sa update, sir. Yes, sir. Okay. Sige. So, naman mga kabaran si Ray Mininte sang barangay Puro Kubay, Barangay Talok, Bago City. No, iparangan nato nini sa National Irrigation Administration. Kay kabudlay maniya nga ang mga tao na gani gusto nila magbayanihan ang tamburong sila na gani ma-provide mo. Galing kiti hindi na pwede sa isa ka pribadong individual nga maghimo proyekto sa propiedad nga ginapanagiyahan sang gobyerno. Hindi pwede. That's why nga wala hindi nila matandog kay ginpunggan sila sang NIA. Kaya siyempre punggan mo gid do sa nublay nga imo nga trabaho ano lang sa pribado yang mga katawhan. Kaya mo ni kung isa, hindi lang kung isa. Kasami banwa ang aton nga ahensya sa gobyerno masyado ka uyaya. Inabalang mga pamatasan nga hindi magbangon kung hindi makabati, kung hindi mabagtingan. Hulaton pa yung magbagting kay dismiss magbangon. Ti Aryo, isa ka classic example sa kung ano kauyaya ang ahensya sa gobyerno. Ti hindi man kamumuya sini nga ang mga pumuluyo na mismo ang nag-volunteer. Mabayanihan sila nga pagtakod na ng tamburong na. Kay kadugay-dugay, abi aprobahan ang inyo nga mga budget, no? Mangayo ka budget para sa muni nga repair, kadamo pa sang Ricubicos.
idon gidya ka lantaw kung basi may mga palapaw nga gagatabo. Pero amo na nakidid sa aton gobyerno, nagakalutsan pa. 10 minutos banwa na bilin kabaganangan kita stag na alas 12. Diri sa ato na pagpangalagad sa panatuntunan na bumbuan na isod to. Ay, oo banwa. Sa nagapamangkot gali, no? Sa nagapamangkot kung ano ang rason nga ang sige inulan, may ara kita sa low pressure area nga magadala sa ulan sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. No, magwala kita sa update karon gikan sa pag-asa kung ano na ang latest sa sining LPA nga ara karon sa aton nga area. Hining LPA nga nagtugas sa mga pag-ulan-ulan. July subong, July 12, dugay-dugay maugos na. May gamay lang nga pahuway ang mga kabataan sa pag-eskwela. Kaysa August 22, mag-umpisa na ang school year 2022-2023. No, muning sa August na dayon, mag-start ang klase. Ini ang ginapayag na sa Department of Education. Diano ka preparado ang syudad sa Bacolod sa sining pagbukas naman sang klase kag posible gani base sa katapusan sang quarter sa sining tuig 2022 base mag 100% balik kita sa face to face. Kay bisan kay mismo ang aton nga presidente ang nagaduso banwa nga by November dapat mabalik na ang o kung i-implementar na ang pagbalik sa face to face classes sa tanan nga mga eskwelahan. Hibalo naton karon banwa upod sa kay Councilor Al Victor Espino nga mo ini ang committee chairman sa Committee on Education. Kung bala preparado na gid ang aton nga syudad sa Bacolod kung ma face to face na kita kag sa sining pagbukas ang klase sa August 22 nakapreparar ng aton nga mga manunudlo nga wala pa huway nga bisan wala na klase ginakuan pa sila mo ginaobserbahan pa. Dayaw man ko sa Department of Education banwa mo kay may mga observation na ginahimo mga supervisor para nga mapasiguro nga nagatudlo gid si sir kag si ma'am kag parang hibaluon kung bala preparado si sir kag si ma'am sa iyang mga lesson plan. Ay banwa ang kalamutan na mo ni kung mag-obserbar ang ilang mga supervisor nagapahibalo siya sa sunod nga semana may observation kami na ay tinano na yan ko naman obserbahan nyo pa yan kay parang ma-determinar nyo kung nag-ubra sa insakto mistra kung wala. Tapos ginambal nyo yung ma-obserbar ka muna. Do, pariyo na yung nagsiling ka siya ma-drug by bus operation kami na karoon ha. Harold? O preparar ka kay sa Lunes ma-drug by bus operation kami sa imo? Di ko ma-drug by bus operation ko sa imo Bumbu Harold sa Lunes. Iambal ko sa Lunes ma-drug by bus operation ko sa imo. Ti preparar ka na pagka Lunes may makuha-kuhayan nga droga kung ay waay. As simple as that banwa. Kung sa mathematics ba 1 plus 1 ang gid equals 2. Wala sang damo pa yang Ricubicos da. Amula na yan kasimple 1 plus 1 equals 2. Di kuha nyo ako nga punto. Ini ginangot ko lang ni kay manugbukas na ang klase. Kung mag face to face may baluan naman makita naman na naton kung si ma'am nagatudlo gid o kung wala. Tapos mga supervisor dayon ya ka observation ya ma-observe kami dira. Ang iban kuno nga mga eskwelahan kung may mga supervisor nga ma-observe ginapreparahan gid nila ya. May mga may mga maayo pa nagapanyagang ginapreparar. Oo, kag ginabi-abi naga-observar. Inang istorya nga nabatian ko ha. Ginaprepara. Amo na siguro nga ang mga supervisor kung mag-observar sila sa mga eskwelahan, obserbahan nila mga manunudlo kon bala nagatudlo gid, nagapay balo.
Kay kung hindi magpaibalo, basi hindi mapreparahan. Ha? Hindi na mo na. Abilainan nyo naman ang style bala, maunano nga. Mapapirdi ka mo sa pribadong eskwelahan. Ang pribadong eskwelahan, grabe ang mga sistema sa pagtudlo kag do kadamo sang naibalaan sa mga estudyante. Oh. Ang public school dapat amo ning pinakakampiyon nga eskwelahan, mas kampiyon pa kaysa pribadong eskwelahan. Kaya tanan nga resources sara daya sa gobyerno. Kung anong i-request sara na matag na ya, kag dako pang sweldo. Galing kay kung gisa ginahimo nyo tinarso Imaginable na nga maobserbar kamo na sa manunudlo kay para nga para may balaan kung maayo sa magtudlo kung hindi pero mapaybalo ka mo ya. Siya next week sa kuan kami sa amuning nga National High School kami maobserbar. So sa mga teacher nga mga tamaran ara man nimo nga ga-preparar na yun mo. Sus mga kumplitos rikados kag pagkabot sa adlaw nga ang manog obserbar ara na. Sa tanan niya nga klaso marang nga klase mo pero pati ka na kula sa observation nga paymuyong man lang to kag ayo amo nang nga ginasiling nga into anay blues. Sige 5 minutos mga kabayan na nabilin kay magadangan kita sa ng alas 12. Sa ato ng pagpanumbalik mangin ko pa na naton ang Bombo News Center para sa ato nga Bombo Network News. Standby. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts
States. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini nakaibalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition, ikalabing dalawa sa buwan ng Hulyo 2022 sa ulo ng ating mga balita. Sa ating international news, maraming shotgun-style shells natagpuan daw sa bahay ng suspect na itinuturong pumatay kay dating Japanese Prime Minister Abe. Yung libing naman ng opisyal ngayong araw huyan ay pribado para sa kanyang pamilya at malalapit na kaibigan lamang. Samantala, second cabinet meeting sa sentro sa vaccination, food security, energy issues at face-to-face classes. Mga apektado naman ng malakas na mga pag-ulan, pinag-iingat ng NDRRMC. Yung mga pagbaha at pagguho ng lupa, ganun din kanilang tinutugay-gayan. At sa ating ulat panahon, ang low pressure area lalo pang lumakas ang paghatak sa habagat ayon yan sa Pag-asa. At ang Bangko Sentral ng Pilipinas may ilan pang mga paglilinaw kaugnay doon sa mga retailers at mga bangko na dapat tanggapin pa rin kahit natupi yung polymer banknotes. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Bombo International News. Natagpuan sa loob ng bahay ng tinuturong suspect na pumatay kay dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe ang maraming bilang ng mga plastic shell na maaring gamitin bilang shotgun-style weapon. Sinabi ni Tetsuya Yamagami sa mga investigador na nanunood siya ng mga tutorial sa YouTube para matutunan kung paano gumawa ng mga baril at nakumpirma na ang gumamit ang 41 anyos na mga maliliit na plastic shell na naglalaman ng mga pellets para barilin si Abe. Ang homemade murder weapon na katulad ng isang shotgun ay binubuo ito ng dalawang metal na tubo na pinagsama ng duct tape at idinisenyo upang magpaputok ng 6 na projectile sa isang pagkakataon. Ang mga sangkap na ginamit sa paghahati ng pulbura at mga pellets sa loob ng mga plastic shell ay natagpuan din sa pamamahay ni Yamagami sa kanlurang lungsod ng Japan, kasama ang mga pulis na katuklas ng mga delivery slip na pinaniniwalaang mula pa sa kanyang online purchases ang mga items. Napagalaman na ngayong araw ang nakatakdang libing ni Abe sa Zuzuchi Temple ng Tokyo, Japan. Ito ang pangunahing sentro ng pagsamba para sa sekta ng Judoshu Chenjiai sa Budismo sa Rio ng Silangang Japan. Susundan ito ng cremation service. Gagawin namang pribado ang libing ng dating Primo Ministro. Tanging pamilya at mga malapit na kaibigan lamang ang pinapayagang dadalo habang magsagawa naman ng magkahiwalay na seremonya ang mga kaibigan nito sa Japan na kinabibilangan ni dating
Pangulo ng Amerika na si Donald Trump. At kaugnay pa rin yan mga kabombo, mga Kastar Nation. Kuha tayo ng linya mula sa ating Bombo International News Correspondent dyan sa bahagi ng Japan, Miles Briones Beltran. Magandang tanghali dito sa Pilipinas. Anong oras na ho dyan? At kumusta yung inyong lagay ng panahon sa kasalukuyan? Yes, magandang tanghali sa iyo, Bombo Dennis, at magandang tanghali din sa iyo, Bombo Jane. At ang oras po natin ay 3 minutos makalipas ang alauna dito sa Japan at meron tayong 28 degrees Celsius sa ating panahon. Kumusta yung atmosphere dyan ngayong paghahatid sa huling hantungan kay dating Prime Minister Shinzo Abe at yung mga kababayan natin, kumusta din ang mga ginagawa, yung mga activities nila related dito sa nangyari at ganun din yung paglilibing na kay former Prime Minister. Yes, Bombo Dennis, ngayong alauna, impunto ang kanyang oras ng pagka-cremate, no? O pagkasunog ng kanyang bangkay, no? At dinaluhan ito mula kaninang umaga ng 25,000 na katao para pumila at magbigay ng mga bulaklak sa kanyang wake, Bombo Dennis. At meron din tayong mga kababayan, no, na nagbigay ng mga dasal mula kahapon pa sa harap ng kanyang bahay at isa ako doon na bumisita kahapon. At hanggang sa ngayon ay marami pa rin mga tao ang nasa labas nitong cremation house kung saan gaganapin ang pagsunog ng kanyang bangkay, Bombo Dennis. Okay. Maliban dito sa seremonya ng cremation, mayroon pang public viewing pagkatapos nito bago yung talagang formally ay ilalagak na ito kung saan man area yung pagdadalhan ng abo nitong si former Prime Minister dyan sa bahagi ng Japan. Bombo Dennis, ngayon ay hindi natin pa masabi kung anong magiging follow-up ng pagkatapos ng cremation ni dating Prime Minister Abe Shinzo. Pero nagbigay na sila ng open for public para magbigay ng mga huling dasal at mga bulaklak, no? Mula kaninang alas 8 ng umaga hanggang kaninang alauna nga po ng hapon. Yun na po yung parang ibinigay nila. So hindi po natin masasabi kung ano po yung magiging seremonya pagkatapos nito. Pero sa pagkakaalam natin ay yung pamilya lamang niya ang nakapag-witness sa kanyang pagka-cremate. Okay. One just last point. Papaano naman yung latag ng seguridad? Dahil yung nangyari kay former Prime Minister Abe ay talagang panghilakbot, ano? Maraming nagulantang dito sa pangyayari na nandun sa isang pampublikong lugar at in broad daylight ay pinatay itong dating Prime Minister. Kumusta ngayon ang pagpapairal ng seguridad dyan sa bahagi kung saan ay isinasagawa itong mga aktibidad? May kinalaman pa rin sa pagpanaw ni former Prime Minister Abe. Ngayon, Bombo Dennis, ay sinabi ng ating Prime Minister na ihinto muna yung mga ganitong pagsasalita, no, sa mga street. Although tapos na po yung election, no? At maghihigpit sila lalo para hindi na maulit ang ganitong krimen na nangyari po sa ating dating Prime Minister Abe Shinzo. Okay. With that, maraming salamat Ms. Miles, at from time to time makiki-update pa kami kung may mga development pa direktamente dyan sa bansang Japan. Walang anuman, Bombo Dennis at Bombo Jane. Live na nag-uulat mula rito sa Tokyo. Ito po ang inyong Bombo International News Correspondent, Miles Briones Beltran, nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Yan mga kabombo, mga Kastar Nation, nakausap po natin ang ating Bombo International News Correspondent direktamente dyan sa Japan, Miles Briones Beltran. Naghatid yan sa atin sa oras na 7 minuto na, makalipas ang alas 12 ng tanghali. Abangan pa mamaya, pila ho ng mga butante naman o kaya naman ay nais makaboto para ho dito sa voters registration na sinasagawa ng COMELEC, bahagyan na raw humahaba. Yan ay 1 linggo bago pa ang pagtatapos ng kanilang pagpapatala. Yan at iba pang mga balita susunod na. Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan.
At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Si Sentro umano ang talakayan ng mga miyembro ng gabinete ng Marcos administration sa pagpapataas ng bilang ng fully vaccinated individuals laban sa COVID-19 para yan sa kanilang second cabinet meeting. Nasahanay din ang problema sa mataas na presyo ng langis, ang pagbabalik ng face-to-face classes ng mga mag-aaral, planong libreng sakay sa mga mag-aaral at seguridad naman ang pagkain sa bansa. Sa ngayon, wala pang itinakdang oras ang cabinet meeting na isasagawa mamaya. Kagayang inaasahan, dadalo muna ang Pangulong Bongbong Marcos sa pamamagitan ng video conferencing dahil hindi pa nito nakukumpleto ang kanyang isolation period na magtatapos sa weekend. Matatanda ang nagpositibo si COVID-19 ang Pangulo kung saan nakaranas ito ng bagyang lagnat. Samantala, kuha pa tayo ng mga pag-uulat mga kabombo mula sa ating mga kasamahan. Yung local government units ay kinakailangan na magkaroon daw ng direktang pakikipagtulungan sa national government. Ito'y para mapalakas pa ang produksyon ng pagkain sa ating bansa. Ayon ho yan sa Department of Finance. Alamin natin ang kabuuang ulat mula kay Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, good news na may ituring ito para sa mga lokal na pamahalaan sa ating bansa. Ito ay matapos nga na may kakayahan na ang mga lokal na pamahalaan o mga local government units para tumulong sa national government na mapalakas ang produksyon ng pagkain sa bansa. Sa isang statement, sinabi ni Finance Secretary Benjamin Diokno na sa gitna na rin ito ng pagsisimula ngayong taon ng pagpapatupad ng kautusan ng Korte Suprema sa Mandanas Garcia Petition. Sa ilalim ng Mandanas ruling ng Korte Suprema, ipinag-uutos na taasan ang share ng Internal Revenue Allotment o IRA ng mga LGU mula sa 40% ng lahat ng buwis na nakakolekta ng gobyerno o ng Bureau of Internal Revenue at ng Bureau of Customs. Sinabi ni Diokno na sa kasalukuyang set-up, responsibilidad ng mga lokal na pamahalaan na palawakin ang pagpapasigla sa sektor ng agrikultura sa bansa. Dahil dito, maaari niyang magkaroon ng koordinasyon ang national government sa mga lokal na pamahalaan na mas marami ng pera ngayon dahil sa Mandanas ruling. Pwede na niyang magkaroon ng kompetisyon sa pagitan ng mga LGUs para palakasin ang produksyon ng mga produktong agrikultura sa bansa. Sa report ng Bureau of Local Government Finance sa nagdaang administrasyon, tumaas ang kabuang kita ng mga LGU ng 19.4% sa unang quarter nitong 2022 katumbas ng 319.42 billion pesos kumpara sa 267.55 billion pesos noong 2021 sa parehong panahon. Malaking kontribusyon umano sa pagtaas ang kita ng LGUs ay bunsod ng pagpapatupad ng Mandanas ruling ng Korte Suprema. So abangan natin yung magiging resulta nito dahil mas malaki na yung pondo o yung IRA na makukuha o share ika nga ng mga LGU mula sa national government sa mga buwis na nakokolekta. Okay, Bombo Raymond, paano na ang distribution ngayon? Yung percentage ng distribution ng internal revenue allotment. Alam natin, ito yung mga kinikita mula doon sa mga negosyo, doon sa local level. Dati kasi nakakit pa yan sa national government, nakakarating pa hanggang National Treasury. So, paano na ang distribution ngayon sa kasalukuyan, Bombo Raymond?
So yun, yung magandang balita, Bombo Dennis, mas malaki na yung cut, ika nga yung share, na magiging 40% na. So malaki yan. Halimbawa, ang kita, well, depende pa rin naman doon sa LGU kung gaano ka-produktibo o gaano kalaki yung nakokolekta na buwis. Kung merong kinokolekta na halimbawa ay nasa 100 million, yung malaking syudad, sa kanila yung 40 million, 60 million naman doon sa national government. So mas malaking kita, mas malaking share, mas marami silang may tatayo ng mga development projects at magagamit ito sa pagpondo sa production, lalo na yung mga agri-products, Bombo Dennis. Maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, ganap tahong 13 minuto ang nakalipas ng alas 12 ng tanghali at antabayanan pa mga kabombo yung ating mga dagdag na balita. Kung medyo makulimlim ho yung lagay ng inyong panahon dyan sa inyong lugar, antabayanan ho mamaya yung mga development kaugnay ho dito sa binabantayan nating low pressure area. Sa dagdag pang mga balita, umaasa si Leyte Representative Martin Romualdez na bibigyang prioridad ng 19th Congress ang muling pagbuhay ng panukala para magtatag ng Center for Disease Control at imodernisa ang public health emergency preparedness at prevention ng bansa laban sa mga nakakahawang sakit. Sina Romualdez, Tingog Party List Representative Yeda Marie Romualdez at Jude Asidre ay naghain ng House Bill number 09 kung saan mapapasailalim na ng bubuing CDC ang ilan sa units at division ng Department of Health. Tulad yan ng Epidemiology Bureau, Research Institute for Tropical Medicine, Sexually Transmitted Disease, Acquired Immune Deficiency Syndrome at Cooperative Central Laboratory. Ilan sa mandato ng International Health Surveillance Division ng Bureau of Quarantine at Technical and Standard Setting Functions ng Disease Prevention and Control Bureau. Partikular ang Mental Health Division, Cancer Division and Oral Health Division. Iminungkahi din ito ang paglatag ng modernization program para sa pagpapabuti ng public health emergency response ng bansa na ipapatupad sa loob ng 5 taon. Bibigyan din ng pahintulot ang CDC na mag-solicit, negotiate at tumanggap ng public o private, domestic o foreign donations, grants at iba pang real o personal properties na exempted sa donor's tax bilang bahagi yan ng General Fund at mapapasailalim sa pagbabantay ng Department of Finance. Kuha tayo ng ulat mga kabombo tungkol naman doon sa hakbang ng Department of Health dahil muli ho itong nagbabala sa publiko laban doon sa mga waterborne diseases. Ngayon ho ay medyo maulan yung lagay ng panahon sa nakalipas ho ng mga linggo. Ganito na rin. May mga lumalabas, mga lumilitaw na uri ho ng sakit sa ganitong panahon. Alamin natin ang ulat mula kay Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Dennis, Bombo Jane, muli ngang nagbabala ang Department of Health sa taong bayan laban nga doon sa mga sakit na talamak ngayong panahon ng tag-ulan o yan nga yung mga sinasabi mo na waterborne infectious diseases. Sa isinagawang media briefing ng kagawaran ngayong araw ay muling nagpaalala sa publiko si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere kasabay ng kanyang babala na kahit na sino nga ay maaaring madapuan ng mga sakit na ito tulad ng influenza, leptospirosis, dengue at marami pang iba. Sa naturang briefing ay ibinahagi ng opisyal ang iba't ibang health and safety reminders na makakatulong sa atin para maiwasan ang mga nasabing sakit. Kabilang na nga dyan yung pag-iwas sa magtapon ng mga basura kung saan-saan, maiwasang lumusong sa mga baha o magsuot ng bota kung sakaling hindi maiwasang lumusong sa baha. At gayon din yung hindi basta-bastang pag-inom ng mga kontaminadong tubig at kung hindi ka naman sigurado na malinis yung tubig na iyong iinumin, pinayuhan ng Undersecretary na pakuluan muna ito sa loob ng 3 minuto bago inumin. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin mula mismo kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere yung iba pang health and safety reminders ngayong tag-ulan. Mabuting alalahanin din po ang 4S dengue strategies na search and destroy possible breeding grounds by maintaining our surroundings clean, secure self-protection by wearing skilled
by applying skin repellent and wearing clothes that covers the skin. Seek early consultation if sick, and please support spraying and fogging, especially in our hotspot areas. Para rin naman po sa ating mga kababayan na binabaha ang kanilang lugar, lagi po niyong ihanda ang inyong mga go bags na may mga damit na maaring pamprotekta sa lamok sakaling kailanganing lumikas. At kung posible, magpabakuna na rin po tayo laban po sa trangkaso or flu. Iba na po ang maagap, sama-sama po nating pigilan ng wild diseases, and let's enjoy the rainy season ng ligtas at malusog. Naging pahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Jane, bukod nga dito ay ibinahagi rin ni Vergere na sa ngayon ay nag-oobserba sila ng National Disaster Resilience Month sa bansa. Ito nga yung mga paghahanda na ginagawa nila ng DOH, katuwang yung iba't iba pang ahensya ng gobyerno, pang LGU sa buong Pilipinas, laban naman doon sa baha, landslide at iba pang mga natural disaster na maaaring makaapekto naman sa ating komunidad. At live mula dito sa lungsod ng Pasay, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Hinimok naman ni Senator Lito Lapid ang Bureau of Internal Revenue o BIR na maipatupad ang Republic Act No. 9999 o ang Free Legal Assistance Act of 2010 na nagbibigay ng mga pagbabawas ng buwis sa mga abogado na nagbibigay ng mga serbisyo sa mga mahihirap na kliyente. Nagpadala ng sulat si Senator Lapid kay BIR Commissioner Lilia Guillermo kung saan hiniling nito na unahin ng ahensya ang RA 999 na nilagdaan bilang batas noong administrasyon ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Ang RA 9999 ay naglalayong hikayatin ang mga abogado at professional firms na magbigay ng aktwal na libreng serbisyong legal sa mga mahihirap upang makatulong na mabawasan naman ang trabaho ng Public Attorney's Office o PAO. Ito ay nagsisiguro na ang bawat tao na hindi kayang bayaran ang mga serbisyo ng isang abogado ay binibigyan ng isang karampatang at independenteng tagapayo na mas mabuti sa kanyang sariling pagpipilian. Nakasad sa batas na mga aktwal na libreng serbisyong legal ay dapat na hindi kasama sa pinakamababang 60 hours na mandatoryong serbisyo ng legal na tulong na ibinigay sa mga mahihirap na litigants. Upang mapakinabangan ang mga bawas na buwis, maaaring mag-apply ang mga abogado at kumpanya para yan sa certification mula sa Supreme Court, Department of Justice at maaari rin sa PAO. Ang certification ay nagsasaad ito ng mga libreng serbisyong ibibigay ay nasa loob ng mga legal services gaya ng tinukoy ng Supreme Court at ng DOJ at PAO ay hindi maaaring magbigay ng mga serbisyong ibibigay ng pribadong abogado. Dito naman tayo mga kabombo sa oil price rollback na pinairal ay hindi pa raw ito sapat para sa ilang grupo. Yung presyo ng diesel dapat daw ibaba pa hanggang 50 pesos kada litro. Alamin ho natin kung anong mga grupo ay nagsusulong ng malakihang rollback pa. May ulat si Bombo Annalise Soberano. Inihihirit ng Gabriela Party List na hindi sapat ang oil price rollback, dapat ibaba sa 50 pesos kada litro ang presyo ng diesel. Ayon kay Gabriela Party List Representative Arlene Brosas, higit pa sa 6 pesos and 10 centavos kada litro ang dapat na maging rollback sa presyo ng diesel dahil sa sunod-sunod na taas ng presyo ng langis mula pa noong January. Sinabi ni Representative Brosas dapat na ibaba sa 50 pesos kada litro ang presyo ng diesel at 63 pesos naman ang litro ng ang presyo. 63 pesos liters ang presyo ng gasolina dahil ito ang antas ng presyo ng langis sa pagsisimula ng taon. Giit pa ng magbabatas na makatwiran anya ang mas malaking rollback dahil humuthot ng super tubo ang malalaking kumpanya ng langis mula sa serye ng oil price hikes. Sa unang quarter ng taon halimbawa, mahigit triple ang paglobo ng net income ng isang kumpanya na mula 1.02 billion, tumaas ito ng 3.53 billion pesos. Giit pa ni Brosas, dapat ding gawing prioridad ang pagbasura sa excise tax at 12% VAT sa langis
sa pamamagitan ng pag-aproba ng Kamara sa House Bill 400 na inihain ng Gabriela Party List. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Arlene Brosas. File ng mga mahahalaga na bills nung nakaraan pa, nung June 30 pa lang ng hapon, nagkaroon na po ng pag-file or opening ng mga filing ng mga top legislative measures na meron tayo. So far po, ang nating na-file ay yung unang-una, yung lowering of oil prices sa pamamagitan po ng pag-scrap ng VAT and train excise tax on oil. Yan po yung House Bill 400. Yan si Representative Arlene Brosas. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 23 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Dagpang mga balita sa oras na ito, ang mga apektado ng malakas na pag-ulan, pinag-iingat ng NDRRMC sa mga pagbaha at pagguho ng lupa. May pagulat si Bombo Gerald Ulep. Bombo Jane, Bombo Dennis, nandito tayo ngayon sa flood control pumping at Bombo Gerald. Yes. Yeah. Sige, please proceed. Okay. Yes. Okay, nandito tayo sa flood control pumping station dito sa May Pasay City. Ito rin yung binabantayan ng mga otoridad at ito yung isa sa mga nagko-control nga dito sa pagbaha or malaking tubig dito sa bahagi ng Pasay kapag malakas ang ulan. At kaugnay niyan ay muling nagpaalala nga ang National Disaster Risk Reduction and Management Council sa publiko na mag-ingat at manatiling handa dahil pa rin na tumataas yung peligro ng pagbaha at pagguho ng lupa. Dulot na rin ito ng tuloy-tuloy na pag-ulan, dala ng habagat at iba pang mga umiiral na weather system. Ayon kay NDRRMC spokesperson Mark Timbala, patuloy yung kanilang pagkikipag-ugnayan sa kanilang regional counterparts at lokal na pamahalaan hinggil pa rin sa mga paghahanda at mga aksyon gaya ng pagsasagawa ng evacuation, itong pag-preposition ng family food packs, pagpapadalas ng abiso sa mga apektadong lugar at iba pa. Paghihikayat ni Timbala sa publiko maging updated sila sa lagay ng panahon at sumunod sa mga otoridad sa mga babala. Tiniyak naman ito yung tulong ng pamahalaan para sa mga apektado ng kalamidad lalo't naranasan ngayon yung laging pag-ulan dito sa Pilipinas. Kaugnay niyan, pakinggan natin si NDRRMC spokesperson Mark Timbal. But naging mabilis po ang pagkilos ng ating LGU responders at saka ng mga kasamahan po natin sa Disaster Management Office dyan sa Abukay na i-retrieve po kaagad itong kababayan po natin. Unfortunately, wala na po siyang buhay during that time. Ito pong area po na ito ay kasalukuyang kini-clear out at na asikaso ng ating LGU, ito pong affected na kababayan po natin. So yan itong si NDRRMC spokesperson Mark Timbal. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Weather Update! Kaugnay pa rin ho ng ating binabantayang low pressure area na mataan ho ng Pag-asa DOST ang sentro ng naturang namumungsama ng panahon sa layong 275 kilometro sa silangan ng Baler, Aurora. Ang naturang weather disturbance formation ay malit pa rin naman ang tsansa na maging ganap na bagyo sa susunod na 48 oras. Ganun pa man ay magkakaroon ito ng mga paghatak dito sa southwest monsoon o hanging habagat na siya namang nakakaapekto sa western section ng ating bansa kasama ng Metro Manila at mga karatig na lugar. Magkakaroon din ng mga pag-ulan sa bahagi ng Bicol Region, Palawan, Occidental Mindoro, Antique, Aklan, Capiz, Iloilo, Guimaras, Bataan, Zambales, Quezon Province, Aurora at Isabela. Ang mga lugar na yan ay pinaghahanda dahil sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa kung magtutuloy-tuloy ang mga pag-ulan hanggang sa mga darating na araw, kaugnay pa rin ng umiiral na sama ng panahon.
Sa iba pang mga balita naman, umapila si Senator Chis Escudero sa Department of Finance na huwag munang magpataw ng mga bagong buwis o magtaas ng tax rates para makakuha ng mas mataas na revenue ang pamalaan. Ginawa ni Escudero ang apila matapos ang pahayag ni Finance Secretary Benjamin Diokno na kinukonsidera ng Marcos administration na buwisan ang single-use plastics at ang mga online purchases, kabilang ang Netflix. Depensa pa nito na makakadagdag lang sa pasakit ng mga Pilipino ang nasabing hakbang. Kaugnay nito, dapat anyang gawin ng Finance Secretary ay ang palakasin ng kasalukuyang sistema sa pangongkolekta ng buwis, tugunan ang mga loopholes at paigtingin ang laban kontra korupsyon sa Bureau of Internal Revenue at sa Bureau of Customs. Mga kabombo, kuha pa tayo ng balita. Ito ho, naging mainit na paksa ito ng usap-usapan kahit sa mga tabing daan. Dahil ho doon sa pangamba ng ilan na baka hindi natanggapin yung pera. Nagkaroon ho kasi ng baluktot doon sa klase ng pera. Ito ho yung bagong klase ng salapi na nilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Pero may paglilinaw ho dyan ang Bangko Sentral ng Pilipinas. At alamin natin ang iba pang nakapaloob na issue dito. May ulat at panayam ang Bombo Radio Iloilo. Inabisuhan ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang mga tindahan at mga bangko na dapat nilang tanggapin ang mga nakatuping pera, papel man o polymer. Ginawa ng BSP ang abiso kasunod ng lumabas na ulat na isang mall umano ang tumangging tanggapin ang ibinayad na 1,000 peso polymer bill dahil itinupi ito. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Dr. Greg Bacay, Acting Bank Officer 5 ng BSP Visayas Regional Office, sinabi ito na maaari pa rin maggamit ang papel o polymer bilang pambayad kahit nakatupi ito. Anya, maaring tanggapin ang polymer bills basta hindi ito mutilated gaya ng pagkakaroon ng punit dahil sa pag-alis ng staple wire. Naglabas na umano ang BSP ng panuntunan kung papaano iingatan ang bagong polymer banknotes, kabilang ditong paglalagay ng pera sa wallet na tama ang laki para ito magkasa at panatilihing malinis. Ayon kay Bakay, para din sa pag-iingat ng paper banknotes ang paalala. Same pa rin yung treatment niya sa pera natin papel. Yung point lang ng Bangko Sentral kung bakit meron kaming mga do's and don'ts kasi we just remind the public to be mindful of the preservation of the promotion of currency integrity. Si Dr. Greg Bakay. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Lumad ba sa kanon mula naman sa Cebu, panalo sa isang festival doon sa South Korea? May detalye ang Star FM Iloilo. Panalong Pilipinas sa 2022 Colorful Daegu Festival sa Daegu, South Korea. Nakuha ng Lumad Basakano ng Cebu ang gold medal sa international category. Nakuha naman ng Mongolia ang silver at special award ang nasungkit ng Indonesia. Ang Daegu Festival ay mituturing na biggest parade sa buong Asia. Ang Colorful Daegu Festival nagpapakita ng iba't ibang street performances na kinagiliwan ng mga manunood. Ito'y taunang festival sa Daegu ngunit natigil dahil sa pandemya. Makalipas ang 3 taon, ito ay bumalik at sinamahan ng mga residente ng Daegu at maraming mga turista. Narito ang pahayag ni International Correspondent Roniel Bolusan, 3 taon ng OFW sa South Korea at nakasaksi mismo sa performance ng Lumad Basakanon. Dati po siyang colorful Daegu Festival, ma'am. Ngayon po binago na po siya, ma'am. Mas pinalawak na po siya, ma'am. Bali, naging powerful Daegu Festival na po siya. Kasi, ma'am, hindi na po siya basta-basta po, ma'am. Dito lang, ma'am. Kumbaga, international po siya, ma'am. Mga dancer po ng iba't ibang lugar, ma'am, sa buong bansa, ma'am. Siguro, ma'am, masasabi ko lang, ma'am, is yung cultural, ma'am. Na-perform po nila ng maayos yung sa cultural, ma'am. Mula sa 99.5 Star FM Iloilo, ito po si Star DJ Terry nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! At yan ang Bombo Network News Noontime Edition. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Pabalik mga kaberan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto.
34 minutos na nakaligad sa tag ng alas 12. Bago lang nyo nabatian ang Bumbo Center para sa ito nga Bumbo Network News. Sa ito nga pagbalik Banwa, maging kaupo natin si Councilor Al Victor Espino, ang committee chairman sa Committee on Education. Kuha natin siya sa pahayag. May kantanan sa pagbukas sa klase sa Agosto 22. No? Agosto 22 na. Bago lang nagsira ang klase, mabukas na sa Agosto 22. Kag mag-end ini sa July of 2023. Ano ka preparado ng aton nga sunod sa Bacolod, ang Department of Education? Kag ano ang mga plano karon? Ano sang aton nga local school board? Bilang kabahin abi sa nagahatag man sang dugang nga ayuda abi sa Department of Education. May mga local school board nga nagabulig no, sa Department of Education. So ibalo nato na karon dugay-dugay. By the way, nagka-contact nako sa tagreklamo dira sa may Purukubay, Barangay Talok, Bago City. No, may na-contact na kita nga sa NIA pero karon pa dugay-dugay na lang no, kung hindi nato mahingagaw karon nga makuha sa statement base buwas no, i-follow up nato nini. Kaya may program of work na galito ang tamburong natong mention ngina. Pero galing kang pamangkota, basi hasta lang ta sa program of work. Saan ito pa ni Ubrahon? Inang kakangay sa inang hurubaton nga anon pa ang damo kung patay ng kabayo mo na. Sige, ibalo naton sa niya, no? Kung hindi man nato matihingagaw subong basi pabuwasan ta. Kag ginatry ko man nga makontak liwat si General Manager Munadia Hardin, no? Kag sang Basiwa, tatanaw nato karon kung makakuha makita siya nga statement. May kantan sining complaint sang isa ka pumuli sa may Barangay Georgina. Oy kagina may kuan pa diyo, may comment sa comment section, may mensahe pa di Banwa. Siya good noon Bumbo Daniel trying to liog ko kung sino ang may authority tuhoy sa quality sa mga produkto. Ilabi na gid sa puspuro kay damo papalito pero hindi na magsiga. Ay tuod na no, puspuro mayo kay na mention mo ning puspuro. Tuod na. Galing kay hindi na makarelate ng kalabanan subong kay wala naman gagamit sa puspuro, nagagamit ng lighter. Pero may instances gidyang nagagamit kita isang puspuro. Kaya ako yung personally sa nagligad, nagpangita ko puspuro mo. Ang puspuro subong isa ka pack isa ka box na nga puspuro, kundi damo na palito. Kapila mo lang ka gamit sang palito niya. Pudpud nang iyang nang ginabagiran blas ang palito, Bumbo Harold. Pudpud na siya amo na ginasubong katapok sa mga produkto. Daw kuan nagiblado ay nagidya pulos bala nga daw usi ka lang si mo kwarta sagad bakal sang produkto nga hindi mo ma-maximize ang paggamit. Daw nagapangabuhi kita subong sa panahon nga inabalang daw ay panaton na master ang pag-ubra sa mga kinalanon tabda. Imbes nga na panami na naton ka na maximize naton ang produkto, ginpagiliil naton ang quality, ang kalidad niya sa nga produkto. Imagine mo na nga pulo lang guro ka palito, mas hindi mo na mapuslan ang yang ano tawag sina asugi. Basta do inang ginabag-idan blas ang sa kilid sa puspuro, tais na, no? Siya to naging ka fake. Uso naging subong abi ang mga piki ng mga produkto mo. Kalabanan made in kwa na. Ayo Banwa. Sige lang kuano to na sa daso na. No? Malabutan ta gina. Sa ato na pagbalik Banwa, maging kaupo na natin si Councilor Al Victor Espino. Istorya natin ang opening sang klase sa mabut nga bulan sa Agosto. Pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon Pabalik mga kabayanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa udto 8 minutos ang nabilin ka magadangan kita sa tag na galauna. By the way, naka-communicate na sa akon diri, no, ipahibalo ko lang sa kay Marivic Kabawatan, naka-communicate na diri si Basiwa General Manager Munadia Hardin, daw kay nagpangayo sa imong cellphone number, no? Para nga siya na lang kuno mag-contact si mo sa paghatag sang update. Sabay sa sining tubo nga naga-leak, ang tubig nagagawa sa tubo da sa tunga sandalan sa tubang si Mubalay. Pero siling ko mas mayo pagid nga may tingog gintang mabatian gikan sa kay Ma'am Munadia Hardin. Pero sa sining mga tinon banwa, may bisita kita pagi sa telepono si Ma'am Cristina Surongon, ang aton na Bombo International Correspondent dito mga kabayanan sa Sri Lanka. Kung madumduman sa aton mga tagpalamati ang Sri Lanka, nangin sentro ini karon sa balita sa bilog nga kalibutan matapos nga nag-ibwal ang mga pumuluyo. Na bankrupt ang Sri Lanka, puno sa kautangan. Tigin na nag-alsa ang mga pumuluyo para nga pahalinon ang ilang nga presidente kag ang ilang nga prime minister. Ang ilang presidente nga si Gotabaya Rajapaksa, no? Kag ilang sini nga prime minister. Pero sa pinaka-latest nga report karon daw may kuan na to daw bali July 20 daw may aran na i-proklamar nga bag-o nga presidente, posible dito sa Sri Lanka. So sa piya kalinya mangin kaupo naton si Cristina Surongon, taga tumandok ni siya sang Talibong Grande, Mina, Iloilo. Ma'am, mayong hapon. Hello Ma'am Cristina. Ma'am Cristina, live ka karon nga mabatian na diri sa Bumbo Radio Bacolod kag worldwide pagi sa aton nga Facebook Live. Ang upod mo di subong sa piya kalinya si Bumbo Daniel. Mayong hapon Ma'am. Mayong hapon man sa tanan dyan sa sa Bacolod kay sa Pilipinas. Okay. Ma'am, matagalog tanay kadali, no? Kay may mga taga Manila nga naga-monitor, okay. Pero balik lang ta karon na Inilonggo kay nabigid mag-istoryanay kita sa Ilonggo. Ma'am, kumusta po ang sitwasyon diyan ngayon? So far ang sitwasyon ngayon dito ay talagang lumalala dahil sa sa crisis, fuel, food at saka yung transportasyon. Ganon. Okay. At saka mga kababayan natin ay nahihirapan na din dahil sa nangyayari dito. Okay. At saka yung presidente daw magre-resign na sa sa 13 pero hindi pa naman confirm. Yun talagang inaano nila na baka magba-back out pa siya o ganun o pa siya na hindi siya mag-resign. Yun ang mga yung mga consider ng mga tao dito. Kaya magkaka-protest pa din. Okay. So bali hanggang sa ngayon hindi pa sigurado, no, ang mga mamamayan sa Sri Lanka kung matuloy talaga ang pag-resign. By the way, mga anong oras yan ngayon, Ma'am? Ngayong oras ngayon ay alas 10:25. 10:25 ng umaga? Oo, umaga. 10:25 ng umaga. At mga ilang taon ka na diyan, Ma'am, sa Sri Lanka? 22 years na po. 22 years. Bali diyan ka nagtrabaho or nakapag-asawa ka taga Sri Lanka? Nakapag-asawa po ng local Sri Lankan dito. Okay, sige. So sa ngayon, Ma'am, ang pinaka-latest na information na natanggap namin dito is by July 20 daw para may maiproklama na bagong presidente diyan sa Sri Lanka. Yun yung mga sinasabi nila pero hindi pa naman din sure dahil may mga opposition leader din nagsasabi na ganyan, ganito. So hindi pa rin talaga proclaim na yung news na yan na totoo o nagka-meeting-meeting pa yung mga dito, mga politika ng mga tao. So sa assessment mo, Ma'am, gaano kalala ang sitwasyon ngayon compare sa unang yung pag-alsa ng mga tao diyan, i-compare ngayon, mas dumami ba yung mga protesters? Sa ngayon medyo kalmado sila dahil nga 'di ba napasok na nila yung presidential office at saka yung mga hinihiling nila na nasasabi na rin nila
yun siguro magkakalma na rin sila, pero as long as hindi siya bababa talaga ng posisyon, hindi magre-resign, so yun hindi pa rin sila talaga nagsa-stop na mga protesta nila. Aha, pero sa ngayon na yung mga trabaho diyan sa mga pribadong mga mamamayan, yung mga may trabaho at mga may negosyo, kumusta naman po diyan ngayon? Talagang hindi ka may transportation pa rin naman din. Kaso nga lang ang hirap-hirap talagang siksikan. Meron namang namamatay minsan dahil hindi na makahinga, siksikan yung mga transport, yung mga train station, nakikita sa 'di ba, sa media na yung mga train na sa taas na sila nakasakay, tapos walang talagang yung transportation na komportable, ganyan. So hindi talaga makapagtrabaho. Yung mga office nga dito close, mga online na lang sila, yung mga talagang DFA, Philippine Consulate, mga ganyan, mga private na mga 2 times a week, 3 times a week, yun lang. Okay, balik kita sa Pag-Ilonggo, ma'am, kay okay na to, Sige. sob na tong taga Manila. Anyway, sa Subong kumusta ang ang Filipino community? Ano kadamo dra Subong sa Sri Lanka, ma'am? Subong mga mga 1,000 ang mga Pilipino. Oo. Siguro majority ang manakapangasawa sa mga local. Mga ganyan. So madami talaga. So nagpasalamat kami sa PLA at sa AFSPRIL ang grupo ng mga Pilipino para nakabulig man sila sa mga kababayan nila. Pero sa Subong, ma'am, sa din ang concentration sang mga pag-protest action, dra lang gid man niya sa presidential place? Sa iba-ibang party kang Sri Lanka may mga protesters, mga farmers, wala sila mga fertilizer, tapos mga medical staff, especially sa mga bulong, nag-shortage sa mga bulong, anesthesia, mga importante nga mga baga, mga gamit sa ospital. Kamo, ma'am, ang inyong location Subong, ang inyong ginapulian, ano kalayo sa ginapatigayon ang protest action? 45 kilometers sa lugar namon, mga 1.5 hour, pero wala man kami ga-join mga mga local, stay at home lang para safe. So bali sa inyong lugar, bali medyo malayo na siya. So bali daw normal naman lang ang adlaw-adlaw nga ginahimo Subong kung may mga trabaho makagwa man kag makatrabaho. Hindi pag for example magtrabaho, mga trabaho close sa mga opisina dahil wala fuel para ma-save nila ang gasolina. So close, online lang, pero mga bangko, mga 2 times a week, amo lang na. Pero kung gusto mo mag-bus ka, kung public transport, kailangan maaga ka pa, mga alas, kaagawon ka pa 60 Hindi ka talaga ligid. Mahirap. Okay. So bali isang sano lang gid ni nagsugod, ma'am, nga naglala ang sitwasyon, nga nag-angkon kamo sang fuel shortage kag lakip naman ang food shortage. Oo, actually siguro pagtapos ng pandemic, mga 2000 maybe 6 months ago lang siguro naglala Start gid sa 2022. Food shortage. Oo. 2020. Pag 2020, no, daw diri na nag-umpisa tanan. 2020 nagmedyo amo na ang sitwasyon, pero hindi man gid. Tapos sa 2022 nagit siguro umpisa ang grabe na gid ang sitwasyon. Ikaw, ma'am, kag ang imo pamilya dira, considering nakapamana ka sa locals dira sa Sri Lanka, kumusta man yang sitwasyon nyo Subong? Ano ang inyong may sufficient pa man kamo nga food supply sa inyo panimalay? Actually ang bana ko wala na siya obra sang pagtapos ng pandemic. Ang obra tourist guide siya. Tapos syempre pag pandemic ang tourism medyo nagbaba. Wala man sobra, okay lang man kahit na papaano, pero mahirap, mabudlay gid. Wala sa mga halimbawa sa mga nawadaan sang trabaho, wala sa mga ayuda gikan sa mga local sa inyo nga local government? May ayuda man magamay, hindi man gid kasarang sa sa pangadlaw-adlaw nga kinahanglan.
na sila. Wala man sila nagbigay, naghatag sang ayuda kung ano pa man kinahanglan sa mga mga mamamayan. Kag isa pa, hindi man siguro makatag sang sufficiente nga ayuda considering na migado na gani ang gobyerno. Pero ang food supply, halimbawa wala man sang ginasiling abi nga nagapila sa balaliyaan para lang makabakal sang inyo nga pagkaon. Super wala pa man sa mga siguro sa mga barato lang ang mga tindahan like sa para may promotion sa mga tao pila-pila para makakuha sang baratuhon lang. Pero kung sa iban man nga mga malls o shopping malls okay lang man pero mahal-mahal ang mga baraklon siguro mga 5 times na ang pagkamahal. Pati mga sa gas at saka sa gasolina kailangan magpila-pila 4 days, may Grabe, no? namatay na gani sa pagpila. Oo. Oo, grabe. Diri sa Pilipinas, nagmahal man ang gasolina kay ang krudo, no? Diri subong ang gasolina premium naghamboy na sa 81 pesos. Masyado gid kalayo ikumparar sa 22 years ago nga ari ka pa diri siguro sa Pilipinas nga pwede pagkabrato sa gasolina. Pero ay maging maglabot sa punto nga nagapila. Ang inyo da nga presyo sa gasolina kung ikumparar sa Pilipinas ay i-convert abi sa piso, tagpila ang litro, ma'am? Litro siguro 200 o 300 muna. Kung i-convert na sa peso? Oo. Sus, grabe gali ka mahal ni kung magamuniguro ang presyo sa gasolina di sa Pilipinas. Hindi na gilang ta siguro maggamit ini sa salakyan. Anyway, ano ang staple foods nyo dira? Ano ang mga pagkaon nyo gidya nga kung sa Pilipinas bugas or kanon sa inyo nagatigang man kamuda? Damo man pareho man gid. Oo, bugas, kanon, tinapay, mga muna noodles, pero kanon lang gid pareho man sa aton sa Pilipinas. Kanon ka may sudan man. Oo, kanon. Okay, sige. Ang bugas yun ma'am, diri sa amon ang bugas ang primera klase galabot sa tag 50 pesos ang kilo, may man tag 45, tag 43, manami na siya. Sa inyo dira kung ang presyo abi sa nga bugas, kung i-convert na abi sa peso, pila man ang kilo? Siguro isa ka kilo 300. Mga siguro isa ka kilo na 24 mga 200 na 200 isa ka kilo. Perti ka mahal ba? Pero sa una sa way pa mag-crisis dira mga pila lang ang presyo sang bugas. Sa kwarta nila dire lang 40 60 sa kwarta nila. Bali sa aton man 30 mga muna. 40 mga pare-pareho. So grabe gid amo na silimo nga do 5 times gid ang ginsaka sang presyo sa mga balaklon da subong. Oo. Sa gatas 400 grams lang mag 1,800 na sa kwarta nila. Na sa aton siguro mga 200, 300 pesos. So ano ang sitwasyon na sa mga dalanon subong kay ti sala siling mo na perti kamal sang gasolina kag damo na way na nagagamit sang salakyan. So ano ang sitwasyon sa mga mayor nga dalanon dira nagtawhay ang dalan? Tawhay gid wala na gasolina mo maski masalakyan ka di mo na magamit kung wala kag diesel o petrol di mo na hindi ka man dayon makakuha dahil magpila-pila ka pa 5 days galinaway pa. Okay. Ano na sitwasyon sa buong. By the way, Ma'am Christina, ano gid nga particular nga lugar ka sa Sri Lanka? Sa Dihobita, bali from my place 1.5 hours pa kadto sa Colombo. Ang anong capital city sa Sri Lanka? Colombo. Oo, Colombo. Okay. Kag ang inyo yang lugar ano ganito do kabudlay i-pronounce ako? Dihobita. Dihobita. Okay. Ano na siya daw makonsider nga banwa na siya or city? Ano lang siya daw town. District, kung sa ato nabi, banwa lang, no? Oo. Banwa lang, oo. Banwa lang siya, oo. So, bali, tiyan mo na gani, siling mo tugina daw mga sobra man 1 hour ang biyahe ka makalabot ka to sa city. Oo, 1.5. 1.5 hour. Okay. Sige.
So ang sentro gid sa demonstration dito sa city. Oo, sa Calambo. Tapos may ano sila nga law asosasyon sa Gol. Medyo malayo, 100 kilometers sa place namon. Kaya ang mga mga estudyante na nag-ano mga grupo-grupo para sa protesta man. Oo, tapos sa iban man nga sulok ang Sri Lanka, sa tanan man gid nga sulok, may mga rally man. Halos tanan na dahil tungod sa sa grabe na gid ang pag-antos sa mga tawo. Aha. So sa sini nga sitwasyon dira sa Sri Lanka, way ka plano magbalik anay sa Pilipinas? Tigina ginahulat namon ang may program ko ng ang gobyerno sa repatriation sa mga Pilipino sa sa Sri Lanka. Ginahulat-hulat pag namon ano man ko gani maupod man ko. Kaso lang kadamo abis ang sang mga requirements, mga tawag dyan, kailangan mo i-report ang mga bata mo para makuhaan mo Philippine passport. Magasto ka man dako man nga kantidad sa crisis subong damo man ka back out dahil nahirapan nga magproseso. Tapos ang sa travel document man kinahanglan magbayad ka pa 12,000 rupees dito. Yung mga 3 bata mo din mapipangitao ng kwarta kay kadamo sa proseso. Damo nga ginapangita ang nga proseso. Amo na gani mga kadamo na di ga gambal nga kung may chance tani nga nga makalabot sa gobyerno namon nga amo na nga buligan tani sila mga dito mga Pilipino nga makapuli na lang. At least i-free ang travel document, mga mandabalaw, may mga bata pangadala, wala man mga obra. Okay. Amo na panawagan nila. By the way, ma'am, mga pinakabilog na kabataan mo subong? Ako 3 kabilog. Dalon ko ang 2. Bali ang panganay Mandi college na siya. Hindi ko man pwede siguro matransfer sa dalon ko na lang 2 ka bata ang gamay nga 3 ka tuig kag tunga kag ang babae nga 15 anyos para diyan na lang maeskwela. Wala na di klase. Subali kung magbalik ka anay diri sa Pilipinas, ang bana mo gali bilin da kag ang isa mo ka bata ang subang. Oo, bilin lang siya. Bilin lang sila. Okay, sige. Kag mabalik ka mo kung daw mag-stable na ang Sri Lanka? Oo, siguro dugay pa man siguro mas stable pero syempre mabalik man syempre di rin pamilya. Sa subong ma'am, way pasang hinuring-huring kung sino ang posible nga igabulos sa inyo dira nga presidente? Wala pa man sila ga-mention kung sino. Dahil may mga opposition, may mga mag-meeting na siguro sila kung itanawon sa 13 kung ma-resign o para maplano ang gobyerno. Lumayo man kay ang mga television kag mga radyo nyo dira daw ay man siguro sa silingabi nga daw ginapunggan ang pagpagwa sa mga balita about sa kung ano nagkakatabo da subong. Wala man, may freedom naman sa komunikasyon, sa media. Wala man, okay man. Sa karon pero duway man sa resistance sa bakin sang mga militar abi nga loyal sa presidente nga posible magpugong sa mga protesters. Sang July 9 may isa ka television nga channel nga popular man nga sira sa nga nila nga ginbugbog ang journalist. Sa amo to gani subong may mga kaso man amo na ang freedom of speech kailangan amo na hambal nila nga dapat hindi pag ng media stop para sa coverage sa mga importante nga kalatabo dire. Pero way man sang insidente dira nga daw nag-clash ang soldado kag ang mga protesters. May ginaano man sila, may report man nga ang police nga ginabugbog ang mga protesters pero hindi man nila mapunggan nga kadamo man sa mga protesters pero may mga may napilasan man pag na hospital man nga mga protesters, mga estudyante, mga university nga mga minor, mga bata. Ang ganyan ba nila nga dapat hindi nila pag-amuan sina. Okay. Ma'am, sa inyo dira sa Sri Lanka, silimutugin na daw mga more than 1,000 kamudra kabilog subong. Sugod nga nag-ibwal ang ining kinagamo dira. May pagkakataon nga nag-meeting ka mo or para nga maistoryahan kung ano ang mga maayo nga himuon? So far hindi kami
kami meeting dem iba layo man may ano kami may sa Facebook group man kami amo na ang ang way nga mag-communicate ang mga Pilipino sa sa Sri Lanka o para ma-reach out ang mga iba sa mga malayong lugar sa mga probinsya amo na so dira ka lang kami may grupo man kami para matulungan ng iban nga grabe na gid ang pagkapigaduhon so amot-amot para mahatagan sang bulig. Okay, sige. Ang Sri Lanka, ma'am, kung ikumpara sa Pilipinas, daw similar lang din? Daw pari-pariho lang? Oo, daw. O, pari-pariho man. Okay man mga tao, okay man sila. Mabuot man, mga Pilipino man. Okay man sila. Okay, daw makita ko sa mga litrato, kung may mga tricycle din, daw may ara man doon nga mga... Daw, anong tawag sinada sa inyong tricycle, ma'am? Three wheel. Pero sa local nga dialect nila anong tawag nila? Three wheel man na ano nila. Basta three wheel lang. Three wheel. Three wheel lang. Anyway, sa inyong group chat, mga kadamo ang mga kababayan naton dira ang do nagpahayag nabi nga mapuli na lang anay diri sa Pilipinas? Nagkadto di ang ang taga Dhaka sang last month ata. Ginkuha ng mga listahan pero may nag-back out dahil tungod nga sa sa mga proseso nga kinahanglan nga wala man sa kwarta magproseso para magpuli. Gusto man niya tala magpuli. Tapos ang mga iba nga concern pagpuli nila syempre may madala nga mga bata tapos wala man sila obra tapos buligan sila sa gobyerno nga mag-start o doon mo na bala na gusto nila nga kalaruhon kung may mga financial aid ba sila nga matanggap kung madala sila nga minors sa mga bata tapos ang mga pag-eskwela sa mga bata nila kung may assistance ba sila nga nga at makapag-start uli dahil mga asawa nila syempre wala mga trabaho majority mga mapuli o mga Sri Lankan asawa nila so wala agad sila maanan sang financial nila makuhaan amo na mga concern nila. Okay, sa litrato lang nga gina-flash namon subong diri sa Facebook Live makita ang mga Sri Lankans nga nagapila sa gasoline stations may mga bitbit pinang mga galunan may mga lagko may mga gagmay. Ano gining ilang nga baklo ni gasolina or gas or crudo? Gasolina, diesel kag petrolyo pero ginahambal nila hindi ko na magbitbit sa mga galon. May mga may mga gas sa pagluto. Muda ginagawa man sila gapila-pila man sila. Subong hindi na pwede nga magbitbit ka sa mga containers kailangan dalon mo lang sa lakyan mo amo nambal sa gobyerno. Okay, kay may kadamo ba lang nagapila, may mga babae, may bitbit sa mga galunan. Sri ko basi gas ini kag basi may nagagamit pala sang stove nga tughong blang kerosene. Kalan kerosene May ara pala gyapon. Mga iban nga wala hindi ka afford baka sang gas kung wala man sila kahoy, amo na lang na ginagamit nila. Sa mga ibang okay, lugar. sige. So grabe kalawig sa mga pilas. Tas subong mo ni nagakatabo da, ma'am? Oo, sa subong mga tagli isa kasi mga ng pagpila nila amo na mga bata kisa nga ba nilang magutman dahil hindi sila kaluto amo na mga ginamba nila. Okay, sige. Ma'am, salamat gid sa ibong nga oras kag salamat gid sa information nga gin-share mo di sa amon basi makakontak kami daliwat. Sa pagkuha sang update kung ano ang mga nagakalanabo, no? Pinaka-latest abi nga mga nagakalanabo dira sa inyong lugar. Ma'am, salamat gid. Basi petalamyawon kag sa imong pamilya diri sa Iloilo. Sige, sa pamilya ko sa sa Mina Talibong mga Surungon family. Mayong adlaw lang sa inyo tanan. Siguro basi parinti mong si Dr. Chris Surungon di sa Bacolod ay. Di ba si parente ka mga ko bulig siya. Kaya doon tag-Iloilo ni si Doc Surungon nga doon na din nag-transfer sa Bacolod. Siguro. Sige ma'am, salamat gid sa imong oras manawag kami daliwat. Salamat tani salamat mapahiwatig ko ang sa pamahalaan ng ginahiling ka mga tao di Sri Lanka, mga Pilipino. Sige ma'am. Sige, salamat. Okay, salamat din. Si Christina Surungon, no? Tubong Mina, Iloilo. Nato na subong sa Sri Lanka kay nakapamana sang Sri Lankan. Plano man nga magabalik na diri sa Pilipinas. For the meantime nga daw
hindi pa gid stable ang sitwasyon sa Sri Lanka. Medyo nagkakaangkon sila sang food shortage kag sumuman fuel kay nagka-problema ang Sri Lanka kay hindi na makabangon kay tungod sang dako nga kautangan. Tikon ang Pilipinas magisigi-sigi man pangutang kag wala na sa inugbayad. Magkala purdoy kita ti mo na madangtanta pari man sa Sri Lanka. Kabay pa nga hindi lang magkaangay sina sa Sri Lanka. Daw damo pamanta pundo yang kwarta uldo nga dako-dako gid subong aton yang utang. 18 minutos na nakaligad sa tag ng alauna diri sa aton pagpangalagad sa palatuntunan bumbuanay sa udto. Magabalik kita mga kabayanan pagkaligid lamang sa pinakamaimportante nga mga panumdum. Standby. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man Pagkabi na sa ito ng pagpangalaga diri sa Platuntunan na Bombo Hanay Saudto. 25 minutos na kiligan sa tagna ng alauna. Hingagawon ko lang ni Anay ang Senior Water Facilities Technician sa National Irrigation Administration, si Mr. Mark Yulo, sa piyak nga linya. No? Kaya para may baluan nato na yun kung ano ni ang update sa sining problema sa mga pumuluyo sa may Purukubay, Barangay Taluk, Bago City. Sa Piakalinya, sa Piakalinya si Mr. Mark Yulo. Sir, mayong hapon. Hapon, sir. Si Bumbo Daniel sir sa Piakalinya. Mayong hapon na, sir Daniel. Sir, ano ni ang update sa sining may nagkanto diri kagina nga padangat siya nga concern nga ang tamburong balaning nga sa ilat to sa may Purukubay, sa may Barangay Taluk, Bago, daw masyado siya kagamay nga gaawas ang tubig sa niya kag gusto nila nga maislantan sa dako-dako nga tamburong. Ano ni may ara naging mani plano nga islan, sir? Yes, sir. Bali, ang regarding sa nga structure, sir, proposing structure na namon, may ara na kami na kay nagkadto na di sa amon ang tao gin-investigate na sa ngamon nga sa taga-planning and design namon ginubrahan na sang plans. So, subong waiting kami sa approved plan salin sa regional office para ma-implement namon, pagbaripera namon ang gatangay ng gahon ng struktura, sir. Oo. Okay, sir. Yes, sir. Oo, so bali may, ang regional office wala pa sang approval? Yes, sir. Waiting kami sa approved plans nga i-forward ibalik sa amon para nga matrabaho na namon ang ina nga structure, sir. Pero sa sanulan ni sir gin forward sa regional office? Actually, sir, last month ni namon gin-investigate niya na isang design namon kay ginubrahan man sa plans. Oo. O gin-endorse na namon as of last month sa regional office. So gawin kami isang approved plans para nga ma-schedule namon nga mapaobra dayon immediate dayon, sir. Mm-hmm. Okay. So butsing anon nga tiinsakto gid man ang assessment sa mga pumuluyo dira nga daw medyo gamay-gamay gid man ang tamburo nga existing subong. Actually, sir, ang ina nga structure sang liter naman na nag-clank up kay due na pag-completing sa downstream side na yun may access road na going to para. Oo.
kung sinada sir, during construction, daguro, nalusod na ang tamburong na namon yung original. Ang pinisdan sang kontraktor, guro sang dalan, sang gamay nga tamburong, that's why nag-clog up na. So, yung mga previous years na, wala naman na nag-clog up. That's why nga nagayat, nagkasamon sa migad sa RC5, wala kami nag-provide yun, higit pa panaugan na namon sang designer namon to investigate kung ano nga agakaangay na dimension sang pipe na ibutang namon, sir. Okay. So naghambal ang complainant diri nga sa nagligad kuno do may ara na gani mag-donate na lang sang tamburong para mapadasig ang pagtrabaho kag mabayanihan sila o galing daw ginpunggan kuno sang niya tuod gid man ni sir. Hindi sir, kay actually sir, ang ila to nag-advise na kami nga wait sila kung ano nga approve nga kuan kay kun ibutang na ila tamburong karon nga hindi ka kaangay man nagyapon di say man gyapon ang effect sina sir. Oo. So, amo to nga kinahanglan gid ang approve plan. Yes, sir. Oo. Kay ang ilaya basta makabutang sila sa dako nga tamburong mo. No? Pero kung ma-aprobahan ang o kung maghatag na ang regional office ang approve plan, dasig man lang ni kag marilisan sang pundo para maobra na dayon, sir. Actually, sir, may immediate na kami na, sir, nga kuan man. Kaya pag-assess namon, kung may immediate, kaya na mahimo sila nga emergency repairing na. Itigay yun na namon, nga mapaograma na akong dahil sa amon nga schedule di. Kaya subsubong nga schedule kami, sir, sa amon water delivery. So, gawpod mga kami sa schedule sang cut-off, pag magtrabaho sang inang struktura. Ikaling kayo subong sa artikululan, bis ka hindi schedule sang tubig sa inang area. Nako, gid kay ang tanan nga run-off nga halin sa babaw. Da ginatanan mo kadto. Oo. Pagid subong nga daw ka baskog sang ulan. Ti wala labot sang tubig nga existing na kadaan sa irigasyon, sa irrigation canal. Ti pumagsaka ang tubig sang suba nga mo na ginakuan man sa tubig. Taas man ang buslog sang tubig. Yes, sir. Okay, sige. So, ang panawagan lang nato na sir sa mga pumulyo dra nga assurance sabi kay do nagalalaing isla kino ka dugay bla kuno. Ti ko madugayan dako ang damage pa nga pagatugahon sa ila pananom kag sa ila man mismo nga nagasuffer dra, sir. Yes, sir. Gina-assure namon ang pumuluyo sa nga area na as soon as magabutan nga mo na plan igaan na namon din sa immediate action ang inada nga area, sir. Okay, sige sir. Salamat gid sir sa oras kag may hapon sa liwat. Sige sir, mayong hapon man sa liwat. Si Mr. Mark Yulo, siya rin ang Senior Water Facilities Technician sa National Irrigation Administration. So sa taga Purok, Kubay, Barangay Talok, Bago City. Sige lang, i-follow up nato ni sa regional office ang niya. Kay ang diri sa probinsya, ang iladri ang niya Negros Occidental, ti wala man sing mahimo kung wala pa approve plan gikan sa regional office. Kay may ara na sila may ara sang nagakigong ang pundo para sa pagkayo sa sini nga tamburong. Ang ato na gilang siguro nga kutihon dason, ang ato na lang tawgan sa dason sa mga pumulyo da sa Barangay Talok, Bago City nga makontak ang ilang regional director. Kaya nga aton punto mo ni kung mahimo man naton nga mapadasig ang trabaho nga ini naton ni paghimuon kung maobra ta subong nga pabawasan ta paman kung maobra ta subong nga dason si banda pa obrahon ta nga subong kung pwede ba lang maobra kay nagasuffer ang mga pumuluyo may lang tani kung wala sa may nagakalitan dira nga mga pananom ang mga binhi to ginatag sa probinsya sa mga mangunguman nabutan lang to sa kapuslanan kay wash out lang to sang tubig nagikan sa niya. Kung isabi ang sobra-sobra, malain man mo. Dapat insaktuhan lang. Ang sobra nga tubig, malain man. Ang wala tubig, malain man. Tangkilalan, tama-tama lang. Speaking of tubig, mga kabayan, bago lang natin italakay ang tubig yang sa irigasyon. Subong balikan natin itong tubig nga nagikan sa buho sang tubo kabasiwa nga malawig na nga nagatubod nagalik dira mga kaibigan sa Villa Georgina
Ti ang aton sini ipadangat ta sa basiwa kag kinalan at tagan dayon sa atensyon ang ining tubo nga nagalik kay ayawat pa man sa bilog sa 24 hours nga tubod sinadra. May na lang gani kay 24 hours ang tubod. Kung 24 hours pa ginang tubod, pilayan ka drums ang tubig ang mausik sa basiwa. Tiari na sa piyak kalinya ang General Manager sa Bacolod City Water District tinguan gidaton makontak banwa kay siya man nagpayag sa nagligan nga kung may mga problema sa mga konsumidor o kadtuan lang siya kay para nga matindar dayon. So ari na no, may problema si Ma'am Kabawatan nga sa diin ang tubig nga leak gikan sa tubo, kapila na kantuan ko sa kontraktor katiga Prime Water, may marka na gani mo. Nga yilo, may araw, nakabutang tong araw, kay balikan ko ng last, nasubong wala mabalikan. Lawig na ni, pila na ni kabulan, nga sigil na tubod ng tubig. Sabi ka niya si Ma'am Munadia Hardin, ang General Manager sa Bacolod City Water District. Ma'am, ngayong hapon. Hapon, Bombo Daniel. Ngayong hapon sa tanan nga tagapamati sa inyong programa. Ma'am, ti amo lang ni ipalabot lang namon ang concern ni Mrs. Kabawatan sa tubang sa iya balay to sa Villa Georgina sa tunga sandalan sa Barangay Mandalagan. Do pila na ni ka bulan nga nagatinubod lang ang tubig sa tubo nga daw arab lang sa sidalom sang nasiminto nga dalan pero nagalusot gyapon ang tubig. Naginalumutan na ganitong dalan nila may damo na nagakadalinas na mag-agi. Kapila naman ginkantuan na dira kag gin-check sa taga Prime Water kay sa kontraktor kag naghambal man nga balikan ti kada balik check naman liwat tapos balik naman liwat way man gyapon mabungkal to kag makayo ang tubo nga nagalik. So kung basi mapadangat ni si imo subong igtalupangod kag mapadasig ang pag-repair sa nasambit nga tubo, ma'am. Sige, oo, na gina-appreciate tag di na Bombo Daniel, no? Aton ginadayon nga ipadangat kinaka problema sa aton nga partner sa kay Prime Water, although magapangayo lang gid ako, favor nga kung pwede matagaan ako sa ngalan kag address ni ma'am. At kung may contact number siya, kung pwede lang mahatag sa akon after sa sininga interview, kay ipaasap sa gidayon, ipaubra sa gidayon, ipadangat sa gidayon sa tulupangod sa Prime Water sa maintenance team para makatuan gid sila yon. Bali kita na gid mismo ang mag-follow up din na Bombo Daniel. Okay, sige, mayo gid no. At least nabatian karon sa pumuluyo dira sa Villa Georgina. Kag nabatian ang imo nga commitment bilang General Manager sa Bacolod City Water District. Ma'am, salamat gid sa imo nga oras. Oo, inang mangayo lang gid ako sang iya nga ngalan, address kag cellphone number Bombo Daniel ha kay subong gid mismo ipadangat ko gid ina sa maintenance team sang aton nga Prime Water. Okay, sige ma'am, salamat gid no, salamat gid sa imong oras. Okay, sige, salamat man. Sige. Si Ma'am Munadia Hardin no sa Bacolod ang General Manager sa Bacolod City Water District. Ato na no sa kay Mrs. Kabawatan, sa kay Ma'am Kabawatan, napadangat na nato ng imo man nga concern ba o di do kanami malang do ang tanan naton nga gina-contact subong do ara man lang no. Daw available man lang kundi daw ka ayos man lang ina ba lang pwede ba lang nato mahimo subong nga pabuwasan ta pa kag padasunan ta pa nga mga inadlaw. 36 minutos sa banwa ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bomboanay sa Udto, balikan nato na report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Ang ining power watch no, may pila ka mga information no nga ipadangat ni sa ato ang ining kaso ngin pasakan nila sa mga opisyalis sa Central Negros Electric Cooperative. Ining mga natungdan nga mga opisyalis na gipasakaan sang kaso daw na kwan gid daw na dutlan gid. Kung nato nabi ang detalye sini no pud kay Bombo Gracelyn Lubaton ag ining sabahin mga kabiyanan sa kaso nga ginapasaka sa power watch
sa mga mga board of directors sang Central Negros Electric Cooperative. Bumbo Gracelyn Lumaton, please come in. Bombodan, finally, pagkatapos sang isa ka tuig kag apat ka adlaw, Bombodan, nagdesisyon na ang nabahin no sa siningin file bala nga case o administrative case nga again file sang or sa before sa National Electrification Administration on July 7, 2021. Bombodan no nga ini nga kaso ang batok sa anom ka mga board of directors sang Sereco. Bombodan. So ang mga kaso nga iniwamadalo ng i-recall, no? Grave misconduct, gross neglect, dishonesty, gross insubordination, conduct prejudicial to the interests of the EC and MCO, and willful violation, non-compliance to NEA, issuance memorandum, kag other rules and regulation. Bombodan. So sa May 30, 2022, ang decision render by the NEA Board of Administrators upon the recommendation sa NEA Administrative Committee, Bombodan. So, aton nga pangalanan ang mga Board of Directors nga na ano na Bombodan? Na decision na no nga filean ng case. Kag amo si Georgette Yap, si Robert Havillana, Martha Joyce Cuenca, Ernie Larida, Antonio Panique, Eugene Velasco, and then NEA Project Supervisor, Acting General Manager, Bombodan, si Attorney Danny Pondevilla. So, amo na, they're hereby found guilty of simple neglect of duty. Bombodan, kag may ari na sila penalty nga suspension for 30 days. So, this decision, Bombodan, immediately take effect na today, Bombodan. Okay. Kag ini nga manifesto of victory, Bombodan, no? Iyagi niya Kasuneko consumer. So, hindi pa ni pulido, hindi pa kompleto, gid bala nga victory, but panugod na ini according kay Mr. Winnie Sancho, no? Ara man ni siya sa Power Watch Negros Advocates and Advocate man Bombodan. Kag at the same time ang Secretary General sa gawa, no? Kag si Bombodan madamo pa ni sang sundan pa, no? Kaya mo pala ning panugod ang decision to the administrative case nga gin-file sa ila. Kag sila tawon tani kay 30 days nga gin-suspend sila ano ang mahimo direct kay Ipapil pa man na sila guro? So, Bombodan, according kanina, no, sa kay Mr. Sancho, wala na sang appeal pa upon filing of motion for reconsideration. Bombodan. So, ako na Balasoy, no? Yes. 30 dias man na, pero sa history sa Siniko, na pagkita ibong ngalan nga napapanawagan ka sang 30 dias nga suspension? 30 days nga suspension, mga isa ka bulan, abi Bombodan, dako na nga simulaso sa imo as board of director. Kag dako ning chance nga posible masundan pa ni nga malaso no, kung ni Bombodan, magtuloy-tuloy bala ang pagduso man o pagbato man no, sang aton sining Power Watch Negros para sa mga consumers kita ng taranta dire sa Bacolod City, consumidores, no? Bombodan. Kag ang ila sining advocacy mayara sang two pillars, Bombodan, no? Amo ni siya ang reliability of power supply and the just and reasonable rate of electricity. So, wala duman ta nadugang sila pila to ka megawatt, basta nadugang, Bombodan. Kag hindi lang niya tani basta-basta nga dugangan na kanay proseso ina mo. So, amo na ang mga kaso gintang atubang sang ining mga persona gintang lawag sa kagati na suspend na sila Bombodan and 30 days na suspension. Bombodan, pamatian ta pahayag ni Mr. Winnie Sancho. Our advocacy is anchored on the two pillars that hold us together through thick and thin.
reliability of power supply and a just and reasonable rate of electricity strongly founded on the principle that Sinico belongs to the people. This is only the beginning of our fight, and we have proven that Power Watch Negros, on behalf of the consumer, can achieve victory even against overwhelming odds. Long live the Sinico consumers. Actually, ang desisyon May 30 pa rin, no? Pero kahapon lang siya nakuha. But let me read a portion of the decision which is crucial to the consumers. Dili nila pakita na ang hinimo nila na pag-extend sa 20 megawatt. Hindi ganyan sakto, no? In securing the interim power supply contract in lieu of the expiring one should have been done with foresight on the part of the respondent. It was done without due consideration with the prevailing rules, notwithstanding the evidence provided by the prices in wholesale electricity spot market. Therefore, the term or duration of power supply contract cannot simply be renewed or extended by mere agreement between electric cooperative and its supplier. So, klaro, no? Hindi pwede nga i-extend mo na nga yan. Pinangalan may ginatawag na proseso. So, sa nambang ko na, sa pagkabilugan, kadalagan, ini sa mga konsumidor, no? Ang siguro daw, ay man isang may nag-sustainer, no? Ngunit siya site, higing sustainer ang pag-fight sa kaso sa NAIA. Now, in fairness naman sa mga, mga respondent, no? This should serve as a wake-up call. No? Dapat warning na sila na hindi na nila pagliwaton ng ilang inhimo kay may nagabantay. Ang mga konsumidor, nagtugtaw na. Kabalo na sila kung ano nila yung no? The next time around, kung may arak pagid na mga kamalamahan, we will not hesitate and we shall not hesitate to file charges again. So, salamat ako sa inyong patience man, nung nagulat ka mo. Sa sining na po makasiling kita nga ang atong nga expectation hindi man ma-met, no? Kasi nang bago na ang kadalaganta, hindi pa ni lubos, no? Hindi pa ni kumplito. But at any rate, nandaog ang kausa sa mga konsumidor. Okay. Sige, Bombo Grace. Yes, pamatan ang mo nga desisyon, no? Victory man sang 210,861 consumers na pan-size area sang Seneco. Pamatan. Aha. Pamadan ang unang report nga nagikan sa patrol ini si Bombo Grace Lynn Lubaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Grace Lynn Lubaton, no? Amo ni ang kadalagan sa Power Watch kay sa mga konsumidor ang pagpapanaog na karon sa conviction sa sinigin na pasakan kaso sa mga opisyalis sa Central Negros Electric Cooperative. 46 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa, Banwa. Hingagaw ko na report ni Bumbuan Sindol Sorilla kay nag-meeting ko dito nagsapol ang DPWH kag ang City Engineer's Office way nakatapusan nga meeting ni parte sa problema sa baha. Problema sa baha, hindi pagpaulanon para nga wala sa baha. Kaya wala sa ulan, wala sa baha. Ano ang ginmitingan? Ano kuno ang problema nga ang nagabaha sa Bacolod? Ang drainage system nagasuyop man sang tubig. Tigaling kay gamay-gamay lang kuno suyop niya kaysa volume sa tubig. Sige, sabi ka linya ko ano to report Bumbuan. Please come in. Bombodan nagsapol ang City Engineer's Office kag ang sabahin iya sang
DPWH diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Agod sigilanunan ining problema sang pagbaha naton diriya sa may syudad, no? Kay dugay naman nga problema, although gani subong kun magbaha bombodan subside man, pero suno sa pagpahayag ni Mayor Albi Benitez, no, ang alkalde iya sang syudad sa Bacolod nga nagsugod ng ila sining meeting kahapon iya nga adlaw, no, sa tunga iya sang DPWH kag sang syudad sang Bacolod agud sugilanunan ini iya nga problema kag kundi naibaruan bombodan may ara sang ginatawag nga Bacolod Drainage Master Plan bala. So kun updated pa ina or kinahanglanon pag iya Bombo Daniel sa mga bag-o nga idea, so amo nang gina-update nila with the City Engineer's Office kag sang DPWH, no, kaya importante ini suno sa iya nga masigilanunan gid agud nga ma-address kay man sa mga lugar diri sa Bacolod, Lacson, no, kag pila ka mga lugar diri Cory still sa gihapon iya, no, may mga pagbaha nga ma-eksperyensyahan, no, kag subong man bombodan magluwas dira, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ining problema iya sa pagbaha, although hamba niya ti basi bla kinanglan pareho na bla kung magsalod kita sang tubig sa lababo kundi mesh strainer basi kinanglan sa drainage ta may amuman sina, so kinahanglan ang mga bag-o iya nga mga idea pamatian naton si Mayor Albi Benitez. Okay, sige Abi. Pamatian naton si Mayor Albi Benitez sa iyang pahayag Abi. No, sa bahin sa sining pagbinha sa mga syudad sa Bacolod. Basi kinalano na siguro ang dugang pag-abri sa ang usually ginihimo sila do ginaabrihan ng manhole mo kung magdamo ang tubig, dapat alerto lang ang taga City Engineer's Office. Ari na ang pahayag ni Mayor Albi Benitez. Wala to rin Soriano together. First meeting between City Engineering sa Bacolod and DPWH to harmonize ang flood control program nila on how it should be. Sige man to Soriano, they will exchange notes that doon tagit kung ang plano sa DPWH is synchronized or in sync with the plano sa City Engineering, and if wala gid major differences, agree kami kitanan, then we will move forward for its implementation. Mayor, under previous administration, may sila may ipandang drainage master plan. Amo na ang storya nila between the DPWH and City Engineers. Yeah, and you know, siling ko gani, the first thing to do is to identify the problem correctly. When I say correctly, daw gintun-an gid with technical experts nga gambal amo ni ang problema. Okay, if we don't identify the problem correctly, most likely ang solution natin is also incorrect. So that's what they're doing right now to ensure we have identified the problem correctly and we will give the appropriate solution. No, siling nila may mga technical discussion kami nga ginambal kanina. So I suggest validate it and then we will implement it out. So siling ko galing sa ila, let's have innovation. No, when we design our drainage master plan, may kita mga bago nga mga ideas nga ipasulod so that moving forward we do not meet this kind of problem. So siling ko galing sa mga lababo bala magkabri ka sang tubig, may daw strainer na nga ginabutang para ang higko hapos kwaon, hindi bala magsulod sa mga pipes kag magpabili na to kabudlay na kwaon. So we may have that kind of concept. We may put those strainer sa mga strategic waterways or outlets. So dito lang ta maintain, dito ta limpyo kung puno na. Kinalan every day, every hour, kwaon na, then we take it out. No? But it doesn't go wherever. So I said to incorporate mga bagong ideas on how to solve our problems. And I think that's what they're doing right now. About ang spaghetti wine, na-identify na itong mga areas. Yes. Okay, bumbuan. Ang telco Pamatian naton.
nabatihan naton Bobodan no si Mayor Albi Benitez no nahanungod sining problema. Isama ni sa problema, luwas sa problema sa traffic, problema sa mga vendors nga nagabalik, problema sa pagbaha no amo maning mga problema halin pa yasang tinalikdan Bobodan. So amo naman ni ang balyat bago naman nga approach tanawon ta kung anong pwede ta mahimo no ma-meeting agud nga masolusyonan ining isa man sa problema naton sa Bacolod basta sige-sige ang pag-ulan masaka gidya iya ang tubig no. So pero ano to siya nga butakan pagid sang salaan? Oo, ang banyati amo na bala Bobodan so kundi may may ano kita drainage subong magbaha kay kun hindi mo pagablihan kay ang iyala na nga buo na sa iyang manhole. Hindi masyado makahigop sang madamo nga tubig ano pa nagataas ang tubig ginablihan para dako ang buslog. Oo. So, amo nang ginatunaan nila kung ano nang pwede na himuon sang city engineer sa DPWH para hindi sila magbungguanay. Actually, bala ang drainage master plan nga ni Bobodan, ang national kag local roads, local nga drainages, ang national kag local, dapat ga interconnect gid ni siya. Amo gid na That's why nga master plan gid niya nga ginatawag Bobodan. So, butang balon, dapat may coordination gid niya ang Bumbuan. city. Yes. Hindi ba sa nagligad ng administration no may master plan na naging ubra? Correct. Wala lang siya Bobodan. Sige pa ni, they conducted a study, no? Kay Congreg Pamanigani Bobodan. Kasi malipatan naman tong nagligad tong master plan, may panibago naman, yung may mga panibago naman innovation. Oo, kay Congressman Greg Manigani Bobodan ang drainage master plan, no? May study to lang ginpatigayon sang tinalikdan, no? Sa ligmat to, ang master plan ni, di ba? Master plan yan ni Congressman Gil Gasataya. Tinga magsagad pa mo sa master plan kay may-ari naman master plan ginimo. Hindi ni siya maghimo subong Bobodan. Amo ni nga sa istoryahan nila sa DPWH kasi city engineers agud tun-an ining existing bala nga drainage master plan. Oo. Para nga kung ano dra pwede nila mahimo dugang dira Bobodan sa drainage master plan kay naka-conduct naman sa study, no? Tapos na ni obra master plan mo? Yes, correct na, no? So ang importante lang na ang na lang gid ang full implementation na gid lang sa master plan. Ang full implementation sang project Bobodan. Amo naman na importante hindi na nila kinahanglan. Implementar na sabtang wala pa nangin fully implemented ang project santo sa master plan. Hindi kita makasiling nga hindi maayo ang master plan kay way pa man mahumantanan. Yes, no, that is why nga amo na bla series of meetings man sila ang DPWH kag city engineers. Kay again Bobodan no sang tilikdan nga si Manati may mga lugar gasaka pero Bobodan sa na-notice naton unlike gijaya before nga way back bla nga way pa kayo mga drainages gadugay gijang tubig no pero subong nga dasig man lang no dasig naman lang mag-subside. Amo gani siling ko nga kun ang tubig dasig man lang naga-subside way ite sa problema da kay ang problema lang kun inadlaw na nakaligad nga nag-ulan sige gyapon ang tubig daw wala sang pagbago kay nagapakita nga barado gidya ang aton nga drainage canal. Yes, insakto na Bobodan. Anyway, Bombo Daniel amo ning update report nato ni madulong para sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Salamat gid Bombo Ansindol Sorilia. Di humana ng master plan for implementation na partially may mga implementation na gani mo. Daw nga napatigayon pero hindi pa gid siling abi nga 100% na tuman na to ang santo sa master plan. Ti karon way pagani mapatuman 100% na master plan tapos kuha naman kita maminsar kita sa innovation sa master plan. Ti way pagani magluwas lang siguro kung na fully implemented na ang master plan. Fully implemented na ang project santo sa master plan kag wala gyapon mag-workout ara gyapon problema sa baha then that is the time siguro nga masing kita nga estudyohan ta ano pa gid ang kulang kay may ginimo na nga master plan gin id ang pagtuon sini nga ang amo lang gyapon way masulbar ang problema basi kinahanglan gid sang innovation pero wala pa gani ipatuman ta na kay karon basi hindi ta makaubos aton nga sinamo.
Nablang way kapag tapos ang kuha sang gingalo mo nga kanon, nagkagsudan, naggalo ka naman nga naggalo, nga nagdamo ng pagkaon si mo pinggan, basi, amo na ginasli sa mga tigulangan, basi, tuto, hindi ka makaubos ang imo nga sinamo. Oh. Tapuson tanay, ipa-implementa ang master plan. Hasta sa dinan ni Nayo na, pinaka-percent, di, pamagutan tabi bumbuan ang DPWH. Si Congressman Griga Sataya, pila naka-percent ding nahuman sa aton nga drainage project, drainage system project. Santo sa kung anong gin-specify dira sa master plan nga usikan sang chimpo ini sa mga eksperto para nga tun-an ang flow sang tubig baha diri sa Bacolod. Kay kung magsiling abi nga basi mga 40% pa malang ang na-implementar na, ti masyado pa ka premature, no? Masyado ka premature nga magsiling kita nga okay ma-implementar kita sang innovation sa sining master plan kay way mag-work out nagabaha lang gyapon. Ti of course nagabaha lang gyapon kay way pa isang 100% implementation mo. 2 minutos ang nabiling kamaragat kita stag ng alas 2 ginakulabos kita banwa sang oras diri sa ato pangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay Sodto. Obda na naman kita buwas upod sa inyo Anchorman. Ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts
benefits. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki. Iyara na kamo dira mga kabombo. Sa aton sini nga mga suki dira nagapamati, nagapaurok-urok. Sa aton sini iya nga mga tagsa ka mga radyo, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Sa ilan sini tagsa ka mga panimalay, yara na, naga-plastar na. Doon na picture out ni Miss Jazz ang senaryo sang tagsa ka mga puloyan nga nagapinamati. Sulusandig, nagapulopahuway, samtang nagapamati diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa aton sila nga mga dear listeners dira hoa, nga malabutan sa aton si pagwaragwag sa 630 kHz. So sa 630 sa lilusoan sa inyo si tagsa ka mga radyo. Ara na kamo dira, no? Sa tanan nga mga nagapamati dira karon 630 kHz. Sa hindi malabutan sa aton si pagwaragwag, hello and good afternoon. Kay sa gihapon gina-enjoy kita pinaagi sa aton siniiyang pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the number 1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan.
Again, www.bomboradio.com. Pinaagi sa aton sa iyang official website. Dira tanan inyo makitaan ang madalalagko nga mga balita. Pwede ka mo da kapamati sa aton sa live audio streaming. Pinaagi man sa pag log on sa aton sa local website at the same time. Aton sa local website www.bomboradio.com/bacolod. Sa mga nagapamati sa aton sa Facebook, lantaw sa aton si Facebook Live. Hello! Kaway-kaway kag sa aton siniiya nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Salamat kid. Kag mayong hapon, welcome. Abi-abi ka mo ni Miss Jazz, no? Diri sa aton sininga palatuntunan kahapon lamang. Sa aton si Masuki, sa aton sini mga kabombo. So, sit back, relax. Samtang nga nagapulo pamati ka naga-enjoy lantaw diri sa aton siniiya nga mga palagyan. Wala labot sa aton sini nagasigabo nga radyo 6:30 mga kabombo, no? Ang radyo nga normal nga pwede maliso kag wala nakalansang sa isa lamang ka AM station. Wala labot sina may arapay kita sa aton sini nga cellphone. No, kinanglan ng cellphone tani gamay lang ni pro kon aton iniiya nga mausar mga kabombo kinanglan ang cellphone ta well equipped, kompleto. Okay? So kinanglan ara da embedded ang Bombo mobile app. Sa mga wala pa naka-download sa ila siniiya nga cellphone sang Bombo mobile app, download din na ninyo. Agod mga kabombo, kompleto si Ricardo sa inyo sini na cellphone, no, well equipped sa nasiling ko na. Embedded ang Bombo mobile app. Kamusta ang aton siniiya nga pagpangabuhi diri man ang aton siniiya nga pag kung sa ano pa ang iloy ko sa una gambal gina. Kamusta ang imo sini nga pagpangisay-kisay? Pangisay-kisay. Ang imo sini siguro nga pagpangabuhi, no? Sa adlaw-adlaw nga tanan mga kabombo. Di kamusta ka mo dira man? How's life is going with you? By the way, may ara kita gali isang iga-share sa inyo. True to life story man ini. Kind of sort of wake-up call mga kabombo sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki kay ang isa sa aton sini nga mga avid listener gid si Ma'am Grace, no? Hello Ma'am Gracie, my office mate siya nga grabe mo yara siya sa sulod sang salakyan sa front seat. Of course sa front seat ka ikaw ginadang pinakakilid kay ikaw man lang isa. Pagkatapos ang driver, of course, ang jeep. Tigi na bulubit-bit niya sa iya sininga lap, Bombo Chem, ang iya sininga bag, no? Ang iya sininga bag or knapsack, no? Ang arab lang laptop bag. Inabulubit-bit niya sa tubangan niya. Galakat ang jeep. Siguro daw inay lang. Gulpi lang may nagtupong nga motor na kabombo, no? This is a true to life story. I-share ko lang kahit sang June 30 pa ininatabo. Gulpi lang may nagtupong nga motor sa kilid niya. So, i-picture out jeep nga nagalakat. Gulpi lang may nagtupad sa front seat sang jeep. Motor, duha ang nakasakay. Pagkatapos, gulpi lang gidya, no? It's just a wink of an eye. Snatch ang iya siniiya nga laptop nga bag mga kabombo. Gulpi lang gid, no? Di naglalain, nakibot lang gid, as in nakibot. Ang driver sang jeep, kung tani, lagas, no? Sa nasabit nga motorcycle,
riding in tandem in broad daylight, mga kabombo. Do lapit na to mga ano mo, medyo nagaslusan na, pamanggamay, pero ano pa sanag pa ang palibot. So, gin-snatch ang iya siniyang knapsack nga laptop bag, mga kabombo. Samtang nagapungko siya sa may jeep. Kag ang jeep nagabiyahe to Fortune Town, no? Ahay. Dira ayon sa may Mabini, sa unhan lang sang Seneco, mga kabombo. Natabo ang snatching. Ang nasabit nga knapsack laptop bag, mga kabombo, nagaduag ini sang dark gray or black. Kag sa sulod, ara syempre ang laptop. Iya pa to ka-office niya. Ang iya sini nga wallet, kag iban pagid, mga kabombo, no? Sa wallet niya may cash, sobra 3,000 pesos. Kag pila niya sini ka mga IDs. Di nakuha to tanan, no? After sang natabo, syempre gin-pablotter, mga kabombo. No, gin-pablotter sa Bacolod Police Station 4. Iti dira natabo. So ti iyawan to may CCTV camera. Ti bangod kay blurred kag hindi masangan kung sino atong motor nga to. Nagulpi lang na naghablot sa iya sini iya nga ginakaptan nga backpack nga gray, no? Sa salakyan na sa jeep may nagtupong na sa iya kilid sa tuo. Syempre, left diyang aton sini iya nga mga driver seat mo. Isa left sa tuo ara da ang biktima. Ang office mate ni Ma'am Gracie, no? Nga nagapakilala lamang sa kay Tunet. Si Tunet nga pakilala lamang sa kay Tunet, 23 years old, sa Villa Angela. Galalain siya kay atuto ang laptop sa iya sini nga office. Pagkatapos ang iya sini nga wallet, pila ka mga accessories, mga kabombo, no? So iya sini nga wallet may 3,000 plus pesos nga cash, kag ang iya sini iya nga mga IDs. Fortunately, sang July 5, natabo na June 30, no? Gin-pablotter sa backup 4. Sang July 5, mga kabombo, may nanawag, may nag-chat, kag naghambal nga ti ang imo sini nga mga IDs gintungtong sa amon sini nga salakyan. Isa ka ti amo nang ginatawag balang nakakita lang. Kag tutuod gid nga nakakita. Agin tungtong lang ang iya sini nga mga IDs sa likod sa ila sini nga salakyan. Isa ka envelope, mga kabombo, no? Idra dampi agin pa-claim sa iya sa Ramos. Kay may sa iya, may message sa iya, may nag-chat. Naging tungtong kuno sa ila sini nga salakyan, iya sini mga IDs, and because of that, gin contact siya. Kay ti ara dang iya sini iya nga mga informations, no? So gapasalamat siya kay nauli ang iya sini mga IDs. Although kulang sanduwa niya ka mga vaccination IDs, no? Importante to tani. Kay ti original to vaccination ID siya ang siniga kompleto nga vaccination card for the 2 vaccination, and then siniga booster card nga ID, no? So kulang wala gin, although nga ti sa amo nga pag-uli sa mga IDs sang Good Samaritan. O pasalamat siya kay ti may nag-uli kay gimbutang sa ila sini nga salakyan. May iban nga IDs nga nakasimpon. Botchilingon, nagsala to ang mga riding in tandem suspekto, kag may iban nga sila nga na biktima. Ang iban nga mga IDs nagsimpon siya mga IDs. Again, butang sa likod sa salakyan nga ang tag-iya, amo nag-uli man sang tag-iya sa mismo mga IDs, no? Grabe, no? Arab lang, kung idumdumon mo lang, ara ka na sa jeep, no? Masanag pang palibot. You thought all the while, kiti ara ka sa jeep. Ano ka?
Ara ka pa sa front seat, tupad mo ang driver sa jeep. Abi mo, safe ka. Pero gulpi lang may nagtupong sa iya. Nga riding in tandem, ginhablot, ginkuha, ginsnatch aya sini nga bag. Aya sini nga, knapsack sa tong June 30. Mga kabombo, dira ayon sa may mabini sa unhan lamang sang Seneco. Amakon mo na, no? Hindi nagkikita safe na dumduman ko ang akong sini nga sister. Ang sister ko ara man sa salakyan, sa jeep, nag-commute. Ang sister ko, dala-dala niya man ang bag niya. May cash, tanan-tanan. Gulpi lang ang atubang niya, nga daw bataon pa to sa tubangan niya sa jeep. Ginhablot man niya sini nga bag. Siguro ato na naiya balang instinct nga hindi tayo pagbuyan ang bag ta. So ang akong sini nga sister, ginpungga niya nga makuha niya sini nga bag. Ang biktima. So nag-upod siya padalom, gindalasdas siya, samtang ginakapta niyang bag niya sa kakibot niya, hasta na lang nga nahulog man sa jeep, no? Unfortunately, ang sister ko nadulaan gid sang iya sini iya nga wisyo, no? Daw nalipungan siya gamay for a split seconds or maybe minute, mga kabombo. Kagulpi siya nakabugtaw. Anong natabo sa akon? Nadumduman niya dayon. But because of some of the Samaritans na nagasunod man, gimbuligan ang sister ko, ginpa-blotter Manila sa station 2 or sa station 1. Okay, dra man dampi sa Lacson Street or sa Araneta Street na, mga kabombo, no? Tinatabo to. Amakon mo na, ara ka sa jeep, habluton ang bag mo. So, wake up call para sa aton tanan-tanan, mga kabombo, no? Magmangin vigilante kita. Kita nga naga-commute every day, no? Hindi naton pagpulo-pabayan ang aton sila nga bags. Kaya any moment, mga kabombo, no? May mahablot na dira. Atong nagkuha sang bag sang sister ko nga may cash. Abi ninyo, mga kabombo. Atong hubinon, sa unhan to, may tricycle nga nagahulat. Nagsakay, kagin paburhot. Ginlaga sa isa ka nakasunod nga salakyan, no, ang Good Samaritan nga mag-iloy, Lagson Manila kung tani. Galing wala sang plate number. Lagson nila o galing kay may mga kabataan. Wala sila nagpadayon kay base bala may armas. Di amo na ang ka-riit sa aton sa panahon. So please be careful, mga kabombo, no? Kay true to life story ina, no? So sa nagpadala diri sa iya sini nga concern, ya Miss Jess, hindi naman na naguro makita na akong sini nga laptop. Akong sini nga kwarta, importante ang IDs ko lang, pero kulang kay ang akong sini vaccination IDs. Wala niya dala, no? Akong sini Miss Jess, gusto ko lang nga makuhaan sang leksyon ang natabo sa iya abi, no, ni Elias Tunet, 23 years old, sa Villa Angela, dili syudad sa Bacolod. Ahay, yati anhon ko na karon kay amo na natabo, i-share ko lang, Miss Jazz, nga we should be very careful, no? Vigilant kita kunara kita sa jeep, lao-lao kita wala tuo we should take good care of our bags, no? Although nga kung kaisa inuplite mo man lang dayang unod kag wallet mo nga mga IDs, pero kung ang mga IDs mo, no, madula ang wallet mo, kwaon pa nila dala ang wallet, ang mga IDs mo madula kundi libog naman sa imo kiti ma-process ka naman magkuha sa mga bagong IDs, no? So careful kita, mga kabombo, no? Sa kay Ma'am Gracie sa iya sining office mate, salamat gid, no? Sila Miss Jess hindi na makita, I'm sure ang laptop importante nga ma-share ko dira kag makuan sang lessons, no? Wake up call para sa aton. Kabisan sa jeep, kita nga mga naga-commute, no? Nga nagasakay sa jeep every day, careful gid kita. Kay gulpi lang may mga mahablot sa aton sining nga bag, mga kabombo, no? Hindi lang gid kita magpasayang-sayang. Ang yato nga jeep Fortune Town to, yamakon mo na. Dark gray or black laptop bag. May unod nga laptop sa iya pa sini nga office.
ginatrabahoan ahay. Naka-entrende man Naka-entrende ang iya siniyang opisina kati di aman to gusto. So careful lang kita mga kabombo, no? Bugtaw ni Miss Jazz diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Matudtod nga natabo sa isa ka 23 anyos nga huben nga working lady. Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. By the way, ari-anay aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagplamati sa aton si Masuki. Ang bahanon, no batteries required. Produkto sang Bombo Music Festival 2016, mga kabombo. Ginapabugal tagi dinhi kay this past few days ang ginataga naton sa tribute. Gina-share naton nga mabatian kag malantaw sa Facebook Live ang aton sing mga local talents, no? Kahapon si Justice Marie Canoy nga among aton siniya nga composer nga taga Barangay Mansilingan, Bacolod City. Subong naman si Sir Edgardo, Mr. Ed Miraflor Jr. Amo siniya nag-compose, gin-interpret some beautiful lady with a beautiful voice, Kimberly De Leon. No, amo ini ang produkto sang Bombo Music Festival 2016 nga sadto Ilonggo Music Festival pa. Yari makabombo, katahom gid sa ambahanon, no? No batteries required ni Sir Ed Miraflor Jr. Ato lang tawon during that grand performance night sa Bombo Music Festival 2016. Ang pag-interpret ni Mr. Kim or Miss Kimberly De Leon, no batteries required. I was watching a movie about robots and machines. Dito ko nakita, na-realize while I was watching, doon na-inspired kung siling ko, even as human beings, we're like robots, but we are special kinds of robots. Bis ano pa ka-advance ang technology, hindi nila ma-replicate ng human beings because kita may ginatawag nga feelings. The song No Batteries Required is dedicated sa tanan nga mga taong sensitive or tanan nga mga tao could easily get hurt. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign. Fragile without warranty. Caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. It's in the way they put my parts, installed me my recycled heart, my recycled heart. Assembled my dismantled soul. I guess I'm brittle to the core. I'm brittle to the core. Please handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare.
with no batteries required. I wish that my emotions had some buttons that you can turn it off or turn it on. Just flick the switch and the hurt is It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just flies with no batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. Philippine Standard Time, 35 minutos na nakalipas sa tak na ang alas 2 sa hapon, mga kabombo. Amoy itong aton singa pabugalged. Produkto sang Bombo Music Festival, Ilonggo Music Festival 2016. Tahom-tahom, no? Taga Bacolod malang na ang nag-compose. Hello, good afternoon dira sa kay Sir Ed Miraflor Jr., no? Sir Ed, kamusta? Ano naman ang aton siniyang mangin ambahan doon nga iga paambit mo sa Madason nga Bombo Music Festival. Although wala pa man mga kabombo, pero sa nasiling na naton, just be ready. Pero si Sir Ed ni daw, pwede na ni siya mabutang sa Hall of Fame. Kadamo na gino. Kanami man sa tingog ni Miss Kimberly De Leon, mga kabombo, no? Kanami isang mensahe niya ngagyan paambit ni Sir Ed Miraflor Jr. It's all about us, no? Ang robot, pwede na yan, may mga spare parts ang robot. Pero kita although nga nakabig man kita nga angot-angot ang aton siniya nga lawas, ang mga cells na sa sulod sang aton siniya nga creator, our God. Kung ano ang aton siniya nga pagkatawo, ang aton siniya nga personalidad. Hindi tiya pwede ugali nga mailisan. Hindi ka nga isang robot, no? Nga pwede mailisan. Kitaya may feelings and emotions, no? It's in the way that I'm wired. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign. Fragile without warranty. Caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's much tension I can make. It's a flaw. Gayuhom si Kim, Miss Jazz, hindi mo malabot. Oo nga. Oh, it's a flaw in my design. And it's the circuits in my eyes. It's automatic, it's just rise with no
batteries required. Kita wala kita battery. Ang life sa isa ka machine, battery, or ang electricity, no? Pero kita wala kita sang battery. That is why ang life tayo isa lang ni. That is why we should take good care of this. We should take good care of ourselves, mga kabombo. Kaisa lang ni. Pagkatapos kung madula kita diri sa kalibutan, wala na. Pero sa piyak ka kabuhi, magapadayon kita. Amo lang pinaka-importante sa tanan, no? Sa nasiling ko natin, we are all pilgrims here, umalagi lamang kita diri. So we'll make the most of it samtang kita nga nagalabay diri sa kalibutan, no? For our good, for the good of others, our fellow men, and for the glory of our Maker, our Creator, our God, no? Hindi man kitaya perfect, no? Umalagi kita diri ang obra maestra sa Dios nga tuman ka precious sa siya tubangan, gibutangan niya sang free will. That is why nga ti pwede kitaya makahimo sa kung ano man ang aton si gusto diri sa kalibutan. Pero bangod kay ti wala kita sa may mahimo diri sa kalibutan kung wala ang Dios sa aton, mga kabombo, no? Ibutang kag itugyan naton sa iyang tanan-tanan. Samtang ati nagahimo kita sa aton sini iyang part no? Sa pagpasanyog sa aton sa pangabuhi diri sa kalibutan. Pero at the end of the day, ara na tanan sa Dios. Ara na tanan sa sini iyang nahuman na, no? Nga perfect will, nahuman na ang tagsa-tagsa sa aton, no? Nahuman ang iya sini iyang mga handom para sa aton. So itugyan naton sa iyang tanan-tanan samtang nga nagaagi kita diri sa kalibutan nga ni sa makaisa ka best gid lamang. Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Amoy adto mga kabombong aton siniiya nga pambukas nga mahanon, no batteries required. Composer Sir Ed Miraflor Jr., interpreter Kimberly De Leon. Katahom, no? So antes makita magbuya sa pila ka mga panumdo mga kabombo, yari anay ho, ang aton siniiya nga kahapon lamang Today in History. Ang aton sini kahapon lamang Today in History, mga kabombo, isa ka Philippine history, no? Maragtas sa istorya sa aton sini nga pungsod Pilipinas. Labinagid sa kabuhi sa mga tumuluo sang Romano Katoliko, no? Sa mga Roman Catholics. Sa kaangay nga petsa subong adlaw mga kabombo, Hulyo 12, no? It was also July 12 sa tong 1859. July 12 of 1859. Mga 163 katuig na nakaligad sa aton sini nga maragtas sa kalibutan. Sang ang mga Jesuits, mga kabombo, nagbalik diri sa Pilipinas. Sa pinakauna naman nga kaygaynan, matapos nga nagbiya sila diri sa tong Abril 2 sang 1767. Ining mga Jesuits nga ini nga mga miyembro sa Society of Jesus nga isa ka male religious congregation sa Rima o kung sang simbahan Romano Katoliko. Mga kabombo, no? Naghalin diri sila sa una, ari na di sila, no? Paambit sa maayong balita. Pero sang April 2, 1767, nagbiya diri sila sa isla. 1767, nagbiya sila diri, nagbalik lamang sila sang 1859. Dugay, no? So that was July 12 of 1859, 163 years ago, sang ang mga Jesuits nga ni nagbalik sa Pilipinas sa ikaduha ng kakayaynan, no? Matapos na nagbiya sila diri sa tong April 2 of 1767.
Sa nasilinglan naton ang Jesuits nga mga miyembro ini sa Society of Jesus ay sa male religious congregation sa simbahan Romano Katoliko kag si Saint Ignatius of Loyola among ila sini nga founder, no? Sa nagbalik sa isla ang mga Jesuits nga ni mga kabombo, ila gilayon ginsakop ang isa ka municipal school diri. Ang sadto gintawag nga Eskwela Pia. Asang ulihi amo na karon ang Ateneo de Manila, mga kabombo, no? Ang Ateneo de Manila University o kung ang ATMU, isa ka eskwelahan nga ginapadalagan mismo sa mga Jesuits o mga Hiswita. Tub-tub na karon, no? Ang Ateneo de Manila University o kung ang ATMU ang naga-supervise din mga kabombo, mga Jesuits, no? Sa nasiling na naton, ang Jesuits o kung the Society of Jesus ini mga kabombo, no? SJ or Societas Lesu. Isa ini ka religious order sa Catholic Church na naka-headquarter, no? Ang iya siniiya nga origin dito sa Roma, Italia. Ginpundar ini, gintukod ini ni Ignatius of Loyola, ang siya ni anom ka mga companions sa pag-approve, no, sa pagpanugot sa nagapungko sadto nga si Pope Paul III sang 1540. So ang iniiyang religious order tuma na gid kadugay, no? Nagsugod ini kag gin-approve sang 1540 mga kabombo. Ang ini nga society ang nag-engage sa bahin sang evangelization, no? Ang pagpalapnag sang maayong balita kag subong man apostolic ministry sa 112 tanan ka mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan. Ang mga Jesuits wala labot nga naga-evangelize sila mga kabombo, no? Nagatrabaho man ini sila sa bahin sang sa patag sa edukasyon, sa research, ka mga cultural pursuits, no? Sila nagahatag man ni sila kag nagapanguna ini sila sa mga ginahimo nga mga retreats, pag-minister sa sulod sa mga bulungan kaangay sang hospitals, ka mga parishes, naga-sponsor ini sila sang direct social ministries, kag naga-promote sang ecumenical dialogue. The Society of Jesus is consecrated under the patronage of Madonna de la Strada, nga mo ang title sang Blessed Virgin Mary, ang ginapamunuan sa isa ka Superior General, no? Ang headquarters na sila naton sang ini nga society, ang Society of Jesus, so kung naning mga miyembro diri ginatawag mga Jesuits. Yara ini sa General Curia, no? General Curia sa Roma, Italia, mga kabombo. Ang historic Curia sa Ignatius, amo na ini karon ang bahin sang Colegio del Jesu nga nakaatas sa Church of the Jesu, ang Jesuit Mother Church, mga kabombo. Members of the Society of Jesus or the Jesuits are expected to accept orders to go anywhere in the world. Amo nang iya siniila sini nga papel, no? Where they might be required to live in extreme conditions bisan sa mga slum areas, no, ginasulod na nila mga kabombo just to evangelize, just to touch other people's lives, no, sa palapnag sa maayong balita. Kay ang founder sini nga si Ignatius of Loyola, no, ang leading founder sini, isa man sadto ka nobleman, no, nga mayara ini siya sang military background. So gindeklarar nga ang pagtukod sang Society of Jesus, mga kabombo, kung sa Ingles nga pulong pa
It was founded for whoever desires to serve as a soldier of God. Soldados ng Diyos. To strive especially for the defense and propagation of the faith and for the progress of souls in Christian life and doctrine. So, ang mga Jesuits or ang mga miyembro ng Society of Jesus, kung kaisa gina-refer ini sila colloquially, no? As God's soldiers, no? Mga soldados ng Diyos, God's Marines or the company. Ini sila nag-participate man sa Counter-Reformation and later sa pag-implementar sa Second Vatican Council, mga kabombo, dito sa Roma, Italia. So that was July 12 of 1859, mga kabombo, sang nagbalik liwat ang mga Hiswita, ang mga Jesuits, ang mga miyembro sa Society of Jesus 163 years ago. That was July 12 of 1859. Philippine Standard Time, 49 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom. Magabalik nga aton sa palatuntunan kahapon lamang. Pagkatapos, gid lamang sini. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic
organic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic. Standard Time, 51 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 sa hapon, mga kabombo. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kag sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Miss Jazz. Kamusta? Aton sa niya nga mga tagpalamati ulo enjoy no samtang nga lantaw nagapamati diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kadamo gid sang when nagbensahay diri nga nalamian gid sila sa ambahanon ni Sir Ed Miraflor Jr. na no batteries required. Was another pagid nga ambahanon ni Sir Ed ipabati ta ang 2 mga kabombo. Duet ini, no? 2, duha, dalawa, buwas diri sa aton palatuntunan kahapon lamang, no? Kay ginapabugal ta gid ang aton si mga local artists. Sarisway nga ti may panahon gid diri nga ginapasunod naton sila, no mga kabombo. Ning aton sini nga mga local artists, Justice Marie Canoy and Sir Ed Miraflor Jr. alunsay mga produkto sang Bombo Music Festival ang ila siningin pang compose nga mamatahom nga ambahanon nga bag-una nato nabatian sa aton siniya nga pambukas nga bahaton. No batteries required. Siya man na nag-compose sang Someday When I Am King and 2 ang 2 buwas sa aton man ina nga lantawon kapamatian diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. By the way, si Ma'am Tita Darl, kung nagapamati ikaw dira, no? Ang matahom namon nga neighbor sang una, sang ara kami dira nagarent sang husband ko sa may barangay Takuling, no? Si Tita Darl Castro, mga kabombo, no? Tita Darl, ara subong si Tita Darl sa Cadiz, no? Tita Darl, palihog contact diri sa akon, abi? Hindi ka ni kay Sir Densa. O, diri man sa akon sa Bombo Radyo, no? We've been looking for you. Kabay pa nga makakilitanay na makita Tita Darl, no? May importante lang gid nga pamangkot, no? Si Miss Jazz, no? Isa ini siya ka matahom, no? A beautiful lady nga nangin suod namon nga neighbor dira sa may barangay Takuling, no? So medyo na-miss namon ang iya sini nga contact number sa amon, no? Tita Darl, how are you? Pwede ka ka-contact sa ako, no? Wala man sang emergency, kundi we wanna say hi, kag may pamangkuton lang kami, Sir Den, sa imo, especially ang party sa kay Manang Helen, no? Kaya daw, na ano na mo na yan sila nga number, Tita Darl. Basi pa lang, ang number ni Nang Helen, Tita Darling Castro. Sige. Ara siya kuno sa Cadiz. Why naman kita? Why after namon nga nag-pull out dira sa may barangay Takuling, si Tita Darl nakat manggali. Dumduman ko ni nagasing along pa kami dira sa sining a beautiful refreshment sa may barangay Takuling, no? Tita Darling, good afternoon lang gid sa imo kag sa mga taga syudad sang Cadiz dira. Yari na kita makabombo sa aton siniya nga main menu ang inyong sininga mga kasaysayan, no? Aton sininga letter sender nagapakilala lamang sa kay Wella o kung si Luella, no? Si Luella, aka Wella for short, 23 years old, sang syudad sang Bago. Ang kasaysayan ni Wella, simple gid lamang, pero big deal para sa iya. Ang kasaysayan ni Wella,
angon siya sini nga nobyo nga nagapakilala lamang sakay or tawgon ta lamang sa ngalan sakay June, no? Ang kasaysayan ni Inday Wella or ni Luella aton iya ginsuguran pinagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo, Miss Jazz, sa matag palamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Luella. Wella for short. I am 23 years old, sang Bago City. Miss Jazz, nagsulat gid ako sa akon si kasaysayan. Gusto ko man nga pangayuan sa imo sang advice ang akon sini karon nga problema. Miss Jazz, hubin pa kami, temprano pa kami iya. Sa akong si boyfriend nga si June, nga nag-entra sa ginatawag nga sa patag sang relasyon, no? Sa patag sang pagigugma. Nangyan, boyfriend ko, ining si June, sang 4th year high school pa lamang kami. Ari kami diri sa Bago, Miss Jazz, sa isa ka eskwelahan sa Bago, nangin boyfriend ko na siya. Subot silingon, we were 4th year high schoolers, sanggin sabat ko, akong sila nga boyfriend nga si June. Tuman gid sa amon ka in love sa isa kag isa. To the point nga bisan ang amon sini pag-eskwela, dira sa may syudad sang Bacolod, isa lamang kami ka kolehiyo. Dira sa tubangan sang Bacolod City Public Plaza. Sa LCC, dira kami, Miss Jazz, nag-eskwela sa akong sa boyfriend. Do ka inseparable kamo, Miss Jazz, kami, Miss Jazz, sa akong sa boyfriend. Kaya ka very understanding man sa amon si maginikanan. Ang akon siniiya nga iloy kagamay ka very cool. Amula na ugali nga kay ti ang akon maginikanan nagahambal, ikaw ya ang responsibilidad mo ang imo sa ikaw galingon. So kung ano matabo sa imo na iya palamongol. Subot silingon, Miss Jazz, ang trust ang ginhatag sa akon sa maginikanan sa akon. Isan pa sa pagdesisyon nga makaangkon ako sa boyfriend as early as 4th year high school ako. So gitindugan ko man, Miss Jazz, and I really took good care sang high school pa kami sang akon siniiya nga sang trust sa ginhatag sa akon sa maginikanan. So pag gusto kami, importante lang, hindi kami magabihan. Sang time nga ari na kami diri sa may Bacolod, nag-eskwela sa amon siniiya nga college education. Ito paray man lang ang amon siniiya nga ginatiniran ng amon sini nga boarding house sang ako si boyfriend nga si June. So bangod sini, Miss Jazz, kampante ang akon si maginikanan. Nabisan gabi na kung kaisa matapos ang akon sini nga last period. May ara si June nga nagahulat, nga nagadulong sa akon kay lapitay malang amon siniiya nga ginatiniran. Although lain-lain kami boarding house. So, bot silingon, Miss Jazz, nangin very close kami ni June. Isa lamang kabagay nga wala namon ginahimo. Kay para sa amon niya ti sagrado. Kag para sa amon niya ti agod nga hindi kami matentar o pahilayo kami sa temptasyon. Kag agod nga hindi namon pagubon ang ginahatag nga trust sa amon si maginikanan sa amon. Nangin maayong amon siniiya, Miss Jazz, ni June nga relasyon. O galing, Miss Jazz, samtang nagadugay kami ni June. Isubong, I am now 23 years old.
Nabtan kami sa ginatawag nga COVID. Ari man diri si June. Iti isa man lang kami kalugar. Diri kami iabi Miss Jazz sa may syudad sang Bago. Halos adlaw-adlaw nagakita-nay kami. Pwede ako ay makakadto sa ila sinibalay nga wala sang problema. From time to time nagabisita man sa balay si June kag welcome gid siya sa amon sini nga puloy-an. So kung latawon Miss Jazz, amon sini relasyon ni June wala gid sang problema. Apang sining karon lang Miss Jazz sa nagtahaw-tahaw ng aton sini nga sitwasyon bangod sa COVID-19. Bakasyon ako sa Baguio City. Upod sa akon sini nga mga barkada sadtong una pa. Kay nagatrabaho naman ako Miss Jazz mo. Si June amuman. So ginhagad ko man si June nga upod sa akon sini nga pagbakasyon. Sining karon lang Miss Jazz. Upod man sa amon sini nga mga barkada. Si June may mga barkada man na siya. Ako mayara man. Mga common friends man lang. Pero ang akon si mga barkada sa akon sini abigid nga side. Na-compose na sang 3 ka mga babayi, 4 kami tanan. Kag 3 man ka mga lalaki. Di Miss Jocelyn sa una, maisa ako da kabarkada nga nagapulo pangaluyag man sa akon. O galing kay si June ang akon sinaluyagan. Pero abi mo Miss Jazz sa nagpa-Baguio kami, ang akon sining problema kay nag-pour out gid ining akon si barkada. Hindi niya nagid mapungga niya sining feelings nga dugay na niya yang ginasuppress sa iya sa kagalingon ara lang da. Although tinaybaluan ko nga gahambal giniyang mga upod ko nga type ako sa amo si isa ka barkada nga lalaki. O galing kay ang nangaluyag sa ako niya si June, siya ang akon sini nga tipo nga naging boyfriend ko. Abi mo Miss Jazz sa nabatian ko ining akon sini iya barkada, do medyo nakilig ako. Nakilig in the sense nga para sa akon daw lain naman bala. Of course, kampante ako sa boyfriend ko nga si June, pero daw may ara sang kinaiya ining akon si barkada, hindi ko lang paghambalya sining ngalan nga wala kay June, and that is the so-called sense of humor. Abi mo Miss Jazz sa sulod sang malapit 2 ka semana nga nagbakasyon kami dito sa Baguio. Of course, adlaw-adlaw naga-communicate man kami sa akon si boyfriend nga si June nga nabilin diri sa may Bago. Pero Miss Jazz, bangod man siguro kay ti kanami sang palibot. Kag dito siya yaya nag-pour out kasi siya feeling sa akon. Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, I am still affected. Ara ba Miss Jazz daw nagasulod na siya sa akon sa niya panghuna-huna kada gabi. Kasi nasiling ko na may kilig nga nabatsagan ako Miss Jazz. Sa sulod sa 2 ka simbana nga dito kami sa may Baguio. Ablang daw ginalaw na namon ang amon kaugalingon. Bangod ba siguro sa nga katugnaw sang panahon, kanami isang lugar. Bisa na mga barkada ko nagasunlog sa amon. Kaya kaangay nga kami, Miss Jazz, anangin magnobyo for 2 weeks dito sa Baguio. Hindi ko Miss Jazz magbutig. Sa prangka nga sugilano, nakabatsyag ako sang special feelings sa barkada ko nga ini nga panugid sa iya siniiya nga luyang nga dugay na niya nga nabatsyagan. Sadto kabalo ko crush ko ni isang barkada ko pero ginalangulango ko lang siya. Kasi may boyfriend ko Miss Jazz mo. And madly in love man ako sadto sa akong boyfriend nga si June. Pero siguro kay dugay na kami, di ara lang da siya ari man ako para sa iya bilang girlfriend. Kaya wala pa man kami plano nga magpakasal. Kaya sa edad namon karon Miss Jazz, ang ako si boyfriend nga si June, iti tubo-tubo man lang kami. Ang ako siya boyfriend nga si June, Miss Jazz, yati isa man lang katuig na magulangan niya sa akon. He is now 24 years old.
So pagbalik namon Miss Jazz diri sa Negros, diri na nagsugod. As sa subong samtang ginasulat ko ini, may mga sleepless nights na ako Miss Jazz. Kag akuon ko, may special feeling ako nga nabatsagan sa akon siniiyang barkada nga nagtuad, nagprangka sa akon sa siniiyang special feelings para sa akon. Mas just amo ini karon na akon sa problema kay wala gid ako nanugid sa akon sini nga boyfriend nga si June. Kag kung kaisa hindi pa kami makakita-nay balakay sa ako man siya sa sini trabaho ay ti nagapa-impress man kay bag-o lang kami Mas Jazz nakapangita sa amon sini nga trabaho diri man sa Negros. Mas Jazz ano akon sini nga buhaton man hindi magkuluyag yang nga amon sini nga relasyon nga natukod ni June for how many years na. Although nga ti wala pa man kami plano nga magpakasal, hindi ko gusto nga maguba. Pero honest lang ako, Miss Jazz, sa sining special feelings ko nga nabatsagan sa akong sa barkada. Kag sumugod nga nakapauli kami diri sa Negros, Miss Jazz, dahuya-huya na kami. Kagbisa nga akong siniiyang nga mga barkada nga 3 ka mababayi, nagasaway na sa akon. Ops, hindi pwede. May boyfriend ka. Barkada tana. Mas just ano ako si buhato na huya man ako mga isang laygay sa akon si mga friends kay I'm sure kigan gid ko nila kag sunlugon ako. Paliuga hatagi ako sa laygay Mas Jazz ang tagpadala si Luella. Wella for short, 23 years old, sang Bago City. Wella, since we're running out of time, ang mahambal ko lang sa imo, parang kahon ko na lang ikaw. Stop. Stop in the name of love before it breaks your heart. Sakto na. Wala, siguro nadalala ka mo sa may Baguio, no? Di ba lang Baguio is our summer capital of our country, the Philippines. It's because nga kanami sang kabugnawon, sang lugar, gabakasyon ka mo dito, no? Free ka mo, maghimo, naga-relax, etc. etc. Di nadugangan pa nga amo na lang ang pagtuad pa yan ni sa imo si barkada nga lalaki nga naluyag na siya sa imo, dugay na. Kag sa palibot wala si June nga boyfriend mo. But silinggon mahambal ko sa imo inang Inday Wella. No medyo nalipatan mo si June for 2 weeks. Kag daw kamo ang magnobyo dito ni sa imo si barkada sa Baguio for 2 weeks. Pero since nga ari na ikaw diri subong nakabalik na at tubangon mo ang realidad, no? And kindly check your heart, no? Abi i-check that. Check yourself, check your heart. Nga nakabatsyag na ikaw yasang nagsaylo gamay ang imo sining special feeling sa imo barkada, no? Supposedly para lang na kay June. Kay before suno pa sa imo madly in love ikaw. Siguro is because sa kadugayon na ninyo, no? Since 4th year high school, as sa mag-college, as sa subong, tinobyo mo siya. Although wala pa man kamo sang plano, yes, very good. Kay ti bata pa man kamo, 23, 24, take your time. Siguro bangod sina nga daw, wala na bala sang, nagapatunga bala nga daw, ti nagakilig-kilig ka mo, kay ti dugay na kamo nga mag-boyfriend mo, no? So, diri, daw, na-inspire ka. Mahambal naton nga daw, na-in love ka, slight, sa imo si barkada, na nagtuad sa iya sin iya nga, madugay na nga feeling sa imo, no? Plus, mga daan, kati mayuhay ka mo, magbarkadahay ka mo, no? Pero, sa nasiling ko na, cut it off. No, erase, stop, no? Kay isa lang ina ka pagtilaw sa kung ano ang imo siniya nga pagpalangga sa imo siniya boyfriend. Sa ngalan nga may boyfriend ikaw, kag wala ka man plano nga gubon ini. So, better stop, no? Hindi na ina pag i-entertain bisan sa sleepless nights mo subong.
kabudlay no. Pila ka adlaw basi nga ang gamay na nga problema nimo, mga sulo sleepless nights lang na. Pagkatapos daw ano lang na no, mga kilig-kilig o basi pila ka adlaw magkurinot ng imo sini nga agtang kay problema do na kay nga naluyag ka na sa imo sini iya nga barkada. Kag there will come a time nga mahambal kinaya you are torn between two lovers and feeling like a fool. Hindi ko na lang pagkanta do hindi ako ya ka ano ni ka labot subong sang high pitch no. Nubuon ko lang no. Torn between two lovers, feeling like a fool, loving both of you is breaking all the rules, no? Stop! Although wala pa man kamuya ng sagrado nga pag-commit sa isa kay isa kay boyfriend mo pa man lang siya, pero that is already commitment, no? Kag para nga antes pa man ikaw nga madalman, no? Wala, stop. Hindi na pag-entertain. Your barkada knows kati may boyfriend ka, dugay na. So that's it. Pero kung may plano, kaya nga isla ng boyfriend mo si June, so harap man na sa imo, no? One at a time lang wala, okay? Pero lang tawuntang ang imo sining boyfriend, dugay na kamo, grabe na ang invest ninyo sa feelings, I'm sure sa emotions, I'm sure sa money, no? Being your boyfriend for so long, stop. Okay? Well, salamat kin sa imo si matahom nga kasaysayan, no? Kung kamo biyara man sa kasaysayan kaangay sini mga kabombo, ipadala, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Mga samong-samong lang na laan. And please don't forget to pray. Iti tawo man lang kita, no? Para nga ipahilayo ikaw sa temptation. Wala kita sa panahon mga kabombo, but before that, arihan nga aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of 1 Timothy chapter 6 verses 7 to 8. Dala nagahambal, nagasiling sa Ingles nga pulong. For we brought nothing into the world, and we can take nothing out of it. But if we have food and clothing, we will be content with that. It is all about balakon adiri sa kalibutan wala kita diri sang may ginpundar, no? Ang Dios sa mo nagpundar diri. So kung ano man lang ang aton diri iya nga napundar, hindi na naton madala sa piyak nga kinabuhi. So botchilingon, may ara tao nga grabe gid jaya ang handom sa kabuhi mo, no? Grabe ang pagpanikasog to the point nga tinagakalapakan na niya siniya nga isig ka pareho, to the point nga illegal na iya sini nga pamaagi to reach out sa iya sini nga mga handom sa kabuhi. Kag tubtob nga to the point kati magmangin milyonaryo ikaw. Pero you know what? Ang mga millionaires, kaangay man sa aton nga wala kwarta, magabiya kita diri sa kalibutan nga wala sang dalon sa pihak nga kinabuhi, no? So, for we brought nothing into the world, and we cannot, or we can take nothing out of it. But if we have food and clothing, we will be content with that, mga kabombo, no? Do not love the world or anything in the world. If anyone loves the world, love for the Father is not in them. 1 John chapter 2, verse 15. Luke 12:15, then he said to them, watch out, be on your guard against all kinds of greed. Life does not consist in abundance of possessions. Umalagi lamang kita diri sa kalibutan, no? Strive more lang kita sa pagpangabuhi, or not to the point that will do against the law na, no, sa pagpasanyog sa aton sa kabuhi, especially material nga bagay. Ang importante, makakaon lang kita sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Wala sang asala nga maghandom, no? Kag maalibanta ng aton si pagpangabuhi diri sa kalibutan,
basta sa insakto lang, mga kabombo. Pero kung sobra-sobra na, no, ara na ang greed, all kinds of greed, no? Gahama na kita sa kwarta, hindi na manami. Ay kung magabiya kita diri sa kalibutan, mapatay kita diri by the wink of an eye, wala na kita diri, hindi man aton madala ang aton sininga manggad diri sa kalibutan. Sort of a wake-up call, mga kabombo. Umalagi lamang kita diri, no? Aton dumdumon ang aton siniya nga kabuhi sa pihak nga kinabuhi. But by God's grace, biya kita diri sa kalibutan nga may panibag-o naman, eternal life, no, with God. Rakita sa panahon, mga kabombo, is bye-bye time na. Inisigapon ninyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo?
Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic,
mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabombo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
Plus. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa
nga paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang Paradyo Bombo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Oray. Ano ang natabo? Nagadulo bang panulo ko? Daw sa matumba ako. Ay, ti. Nga nagwa ka na. Wala na ko dugo. Uli na ko Ay nga, aman tuling. Siling mo, wala sang babae nga makasarang sang imo? Ay, alampuan man to siya gali. Ote, nagaano si Chacha? Daw mapatay man siya sang kakapoy? Nagabasa lang siya comics. Mapuli na ko. Hindi na ko magliwat. Wala ko makasalapo like this. No, sa malipong ko. Uy, ato na siya ho? Nagaduyog-duyog siya. Daw hubog pa siya sa ido. Ay, sugid-sugid lang ining si tuling mo. Kay Chacha, wala siya makasugid. Next! Ay, abaw, next. Oy, Chacha! Wala na sang masunod. Wa na da. Kay hatagan mo na ako sang porsyento. Kag dako subong ang ihatag mo sa akon. Kay ti, perti kadamo sang akon kahon nga nahimo.
Mamati naman ko radyo Basi may matahom na subong nga balita. Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo. Nga may LED light, flashlight, sticker sang bumbo radyo. Kag wala malansang sa isa lang ka istasyon. Kag samtang nagaon ang akon nga radyo, i-on ko man ang akon cellphone para makakita man ko sa FB Live. Kag sa wala pa kita makapadayon sa ato matawang nga drama, ari-ari isa ka flash report. Ari sa ato mapisan kag gwapuhon nga field reporter sa Encantadong Bugoy. Bugoy, come in! Roger Base! Location! Police Headquarters! Oh, ara na si Encantadong Bugoy. Amo na siya nakita ko sa FB Live nga nag-coverage sang basketball. Ano naman ang balita nila, Bugoy? Ay, Base! Ari ako diri para na mag-interview sa isa ka nadakpan nga drug pusher. Uy, may nadakpan nga drug pusher? Stay sir! Matuod lang drug pusher ka? Oh. Hindi. Oh. Butig pa na! Nadakpan kagad lang may shabu sa balay mo! Planted lang to ya. Oh. Anong tsura sang sabaw? Oh. Wala pa gani ko makakita sang sabaw. Tapos pasibangtan ko nga nagaduso sang sabaw. Isa ini kapag tapak sang akon kinamatarong. Abaw, may kinamatarong pa sa nga nalalaman ba? Hindi na lang pala magputi? Oo? Nanagaw nga gilong mo ha? Inugay na. Kamu nga taga-media. Ginahatagan gid lang kamo sang payula, bro. Ulo! Ano? Hoy, wala ko yung nagabaton sang payulalin sa drug pusher ya. Ilawabi nga magatag sa akon kung batonon ko. Oh, proga hungag ang man ang yailong. Breaker! Ato na. Instruction na rin sa base. Balik na rin sa studio, Bugoy. Roger Base, Encantado Bugoy, over and down. Wala sa kapasundayag sa iya pagkakurbata. Oh, hala. Ara naman si Pare Kaloy, malikaw ko Pare Samson, dali di blanay. Nakita ay ako. Nakita gid niya ako ba? Mapalapit na lang ako. Oh, Pare Samson! Long time no see! But now, see now! Kabalakon nga amo pa lang ako makapamasyal diri, Pare Samson. Nga man, Pare Kaloyaw? Basta ako sa akong bago nga negosyo. Ano nga negosyo mo? Gas mask! Gas mask? Ano nga gas mask man? Ay, Pare Samson! Wala ka gali makabati sa balita. Nakaibalo ka lagi karon nga ang inaway. Ginapagi na sa bioterrorism. Bot silingon, Pare Samson, kagaw na subong ang ginagamit nga armas para nga mapatay ang imong mga kaaway nga wala nagagamit sang armas nga nagalupok. Kag ining kagaw nga ini, Pare Samson, amo ang masulod sa ginhawa sang tawo. Kag amo ining haliran agod nga mapatay ang isa ka tawo pareho sang COVID balahaw. Amo gali? Oo, Pare Samson. Kag para nga makalikaw ang mga tao sa kagaw,
kinahanglan nga mga gamit sila sang mask. Kag amoy na ang ginabaligya ko. Kag perti ka bakal pari Samson mo. Kung gusto ka pari Samson, mag-upod ka sa akon. Butang ka man sang imo kapital. Kay dali ka na magbilyonaryo. Wala ko gani nung bakal tinis. Ay, sobra ka naman pare Samson. Malapit na matapos ang kalibutan, pero inugbaka sang sapatos, wala ka. Ginauna mo pa abi ang whiskey mo. Pero kung sa bagay pare Samson, diri sa Pilipinas, may tao pa nga hindi makakaon sang 3 ka beses sa isa kadlaw. May ara gani nga nagakapatay na lang sa gutom eh. Diri sa Pilipinas, hindi na dapat gamitan sang bioterrorism para nga mapatay ang isa ka tawo. Mapatay na lang sila diri sang gutom. Therefore, Migo Kaloy, samtang may panahon pa, kalitan na naton nga mga lipay. Mainom kita, kag ikaw magbayad. Kay sa langit, wala sang beer. May adlaw ka kay Pas. Mayong adlaw man, Pedrito. Maano ka, ma-challenge? Ati, hugid lang Ang ako niya muto nga daan, no retreat, no surrender. Bueno, ako liwat ang mamangkot kay halin sang nagligad. Halin pa sang una nga pamangkutanay, wala ka makasabat. Kamati, halimbawa, nagsakay ako sa barko. Nalunod ang barko, kag nasampay ako sa isa ka isla. Dason ang among isla, pulos babaye ang ato didto, kag pulos pagwapa. Dason, ako lang ang lalaki didto. Pero sa baylo nga malipay ako, nasubuan ako. Karon ang pamangkot amo ini. Nga nasubuan ako kay ti medyo manyakon man ako. Ay ti, ambot si imo ay. Sakton mo gani ang akon pamangkot. Ati, tamaran ka guro? Ano nga tamaran man? Pisan kuya sa butang nga ina? Ote, nga hindi kami magpangalipay upon sa mga babae nga to dito. Ampo na? Ate, sige ampo na ko Te, ano sabat? Kay man, Pedrito, ako gali si Sharon Cunita. Oh! Ano? Nga nag-Sharon Cunita ka na how? Amo gani na sa akong damgo. Ako kuno isa man kababae, kundi si Sharon Cunita. Ay, te, nagapinagusto ka rin imo ya kakaypas ya. Ang silingon gidya, nubo gidyang IQ mo. Hindi ka dayon makaabot sa akon buot silingon. Ote, perde ka naman. Halin na, kay mabayo pa ko sang humay. Malakat na lang gani ko Adios, Pedrito. Ay, panulay. Nagapinagusto lang siya sa pamangkot sa akon. Anong labot kuya kung ano si Esdam kuya?
Pero hindi pwede Maisahan ko gid ikaw nga bakiro ka. Maisahan ko gid ikaw sa pila ka adlaw. Mayong agad, Alvin ha? Huling? Uy, Murat! Ikaw gali? Ari ka man? Dapat tani ato kasi eskwelahan. Wala man kami klase. Nga Basta ang chok. Amo na, nga diri na lang anay ako mapamulya sa inyo, Tianggi, Chay Albina. Mahiber ka ma? Aga pa gani, bir na? Wala bir. Bahal ya, Mera? Ang bahal, ginahimo namon ay ang alanggaw. Okay lang na, Chay Albina. Hindi man kuya pislihan. Bisan lang gawya, okay lang na sakon. Ay, Murat, wala kami tuba, kag wala man sang bahal, wala man langgaw. Ate, wala man na lang ko ta 20 pesos eh. Kay baka ko na lang tutuba kay Chaiska. Si Alvina, ara man gihapon si Murat ho. Nagapalipod siya sa may poste. Hindi siya magpati nga wala kita tuba mo. Nagahulat siya nga mapadulong dire ang tubiro sang tuba. Uy, sino inahuling ho? Oh, hala. Ari na si Margot nga harapon. Harapon? Uti, nga nagalakat pa siya? Si Alvina, harapon man lang mo. Medyo makakita pa siya kun adlaw. Pero kun gabi, hindi na gid siya makakita. Oy, oy, makaluluoy man. Tiyang gini. Ay, hoo, Margot. Tiyanggi ko na ini. Chalbina. Ay, nga naghibi ka, Margot. Naglayas na ko sa amon, Chay. Kay man, masami ako nga ginapabatian sa akon ginikanan. Nga wala ko na ako sang pulos. Kag pasagod lang ko na ako. Ay, ahoy. Makabatas man sila magpalayas sa imo, Margot? Hindi ako makaibalo ko na nung buhaton ko, Chay Albina. Hindi mo na sala ya, Margot, ya. Huling! Tagai, na isang soft drink si Margot. Kagpandisan na lang dayon, Chay. Uy, abaw.
Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kag ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa atong panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, gindala ni Bentot si Premo sa isa ka ilimnan. Kag didto, nakilala niya si Marita. Kag nagpakilala man si Premo nga soltero ini. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Nga nagpauli ka dayo now. Wala pa ganing amo maurasi. Kwan mo, short time na mo. Short time lang kayo para nga barato Ay, amo gali na? Oo. Kung short time, barato? Oo eh. So wala pa bentilador o init. Hindi ko gwanta, ginot na niya.
Amo gali? Oo, muna diyan, muna. Kung gusto mong bugnaw, kung dito ka sa may ventilador nga kwarto. Kung galing ti mabayad ka dugang Madugang ka pulo ka pisos para sa kurinti, blaw. Ay, amo gali? Oo, kas. Kinot ang tanay pagdating haplitin para makapulit na dayon. Para hindi ta matamaan sang gasto. Kamahal nga dali limnon di. Ate Mayo, tandaan ko gid ang tip mo ay nakas. Oo, O titi, anong natabo sa inyo ni Marita? Pero katahom siya, Gwapa. Oo man, katahom kay Marita. Galing medyo mahal siya guro. Ti, gwapa mo. Tiyo Dos hindi ako makatulog Si Marita ang nagasulod sa akong pinsar. Kagwapa sa iya. Kung magyom siya, nagagwa gid ang iya dimple. Katahom sa iya tulokon. Ay, buisit. Daw sa gusto ko na nga mag-aga na gid Kung makita ko si Liwat. Kung makita ko siya, malipayo na ako. Marita, good evening. Uy, Primo, Bentot, temprano pa ka mo ba? Kabalo ka rit. Dali ning pakaisa ko nga makita ka mo. Matuod? Oo. Mangkotabla siya. Ay, ugali rit, din si Rosita man. May na-entertain siyang suki sa ibabaw. Amo gali. Na, man. Ate, pwede nga patigayunan mo ko na sang iban ret? Pwede man. May isa dito ka babae nga bakante. Si Rosario ngalan niya. Kag barato man ina siya manukot. Uti, ang balasa nga gusto ko siya. Siyang akon nga huliron. Ara siya sa kwarto numero 2. Numero 2? Gusto. Natultulan ko na. Ate, sige na lakat na. Kay wala to tawo. Ate, okay Amo na ko Kas, makagwa na Kas. Sige Kas. Ato nang imo upod. Kaasab sa iya ba? Lalaki abi mo. Uti, ikaw ya. Nga wala ka magsunod sa iya haw. Sa nasiling ko na ret, lain ko ya sa mga lalaki nga iban. Ay, mamangkot gali ko sa imo. Pwede? Ano inahaw? Nga nakasulod ka sa amo sini nga trabaho haw. Kalaba nga istorya, Primo. Ate, amo ginaya. Ang prosesyon ko bisan ano kalaba, mabalik ginaya sa simbahan. Primo, lain ka gidya bala matuod sa iban. Salamat, Ret. Pero nga matuod nga nag-ubra ka diri haw. Mahimo ka man magtrabaho sa office o kung sa iban dira nga ulubrahan? Wala kuya sang natapos mo. Man, pigado lang kami. Kag subong sini ang akon iloy, nagamasakit pa. Amo ina nga bisan paano, nagtrabaho ako diri para nga mapabulong ko siya. Ay ahay, makaluluoy man siya gali. Ikaw galing nagasagod sa imo pamilya? Oo. Apang wala ako sang mahimo. Kung mapatay si nanay, mauntat na ako diri. Mapauli na ako. Kag mangita ako yung lain nga trabaho.
Wala ka blas ang boyfriend nga mapangayuan sang bulig? Wala no. Kag isa pa, hindi ako maluyag ka mag-boyfriend. Bangod ka damo pa sang akon sa laguro ni. Kayo gali sa imo nga klase sang anak ba? Salamat kid primo. Ay oo gali. Ikaw, anong status mo sa kabuhi? Siguro, may asawa ka na mo. Nagabutig ka lang. Ba wala ah. Wala ko yan nagabutig sa imo yarit. Sana siling ko na sa imo sang nagligad. Wala ko yan sang asawa. Kaya man, wala ko pa makitang babae nga gusto ko mo. Uy, mapisli ka man gali. Nagapaniguro lang ako nga kung makigrelasyon man ako sa iya. Sa isabla ka babae, piyoon ko ini nga ginahigugma giniya ako. Pag ginahigugma ko man siya. Amo man sinang akon rason primo mo. Hindi ko ya maluyag sang padaso-daso nga gugmaya. Pareho galing aton pananawan sa pangabuhi, no? Ote, ano yung paborito mo nga pagkaon? Litson. Wow! Pareho man ang aton nga huyog. Makiglitson man ako eh. Amo gali. Uti, sino yung paborito mong artista? Nanamian ko ya sa mga Koreanong artista. Ano? Maluyagon ka sa Koreanong artista? Ay, abaw ah. Amo man bala inang paborito ko. Aba? Ay, oo gali rin. May palagwaon gali karon nga pelikula sa sinyan. Gusto mo matanaw kita? Hala, wala ko isang kwarta. Natural nga akong nangagad, kundi ako man ang mabayad eh. Galing, nahuya ko sa imo. Kaya nga mahuya ka. Palariho man ang aton nga mga likes, hindi bala? Nalipay ako nga nakakita sang babae nga pareho sa imo, Marita. Amo man ako primo. Kabuot ka diya sa imo, no? Kag hindi ka papalikero. Amo, gid. Nagbalik liwat si Primo sa ilimnan. Kagsang didto na, nag-istoryahanay sila ni Marita, kaginpapati niya ini nga sultiro gid siya. Kaginhagad niya si Marita nga maglantaw sila sang sini. Sa pagpadayon ko pagid. Puti, Kas. Ano na, malantaw ka mo sini ni Marita? Oo, Kas. Naisahan ko siya. Maupod siya sa akon sa sinihan. Grabe ba? Anong ginihimo mo, ha? Ginbulati ko siya, anay eh. Kundi nagpasugot siya. Tingnan kinanglan pa nga bulatikon mo sa Kas. Ginhanos mo na sa dingding, kundi tapos na dahil ng problema mo. Kas, napapati ko siya nga lain ko ya sa iban nga lalaki mo. Ginsiling ko sa iya nga may delikadisa ko ya nga lalaki. Kaya nagpati gid siya. Kagas, kagwapa matuod kay Marit, no? Palarihol na sila gyapon tanan, Kas. Masulod bala na sa diri kon wala pa siya makatilaw. Siguro ginsugiran kaniya nga virgin pa siya, no? Amo gani, Kas, nga i-date ko siya para nga makaibalo kung virgin siya kung hindi. Hindi na nasa Kas virgin. Gina-order man na siya sang iban labi na gid si Kagawad. Oo. Gina-order na siya 2 kadlaw ni Kagawad. Kag kung may kwarta ka man, Kas, mabuhat mo man, ha? Ay, sa ano ko abi mabuhat ina kay mga buso lang kita sa basnigan? Ang amo na gani. Ako bala tanaw ko. Ano abi kay ga ba as if ka ba abi nga virgin ka mo nga buot ka. Ako ya ka sulan ako ga pakuno-kuno. Pagdating haplitin na. Wala pa dako ga gasto. Man short time lang ipermi mo. Pero sige lang Kas, dragi na makadto Pero sa subong bulatikon ko lang sanay. Ati
Pagusto ka ko na nung gasulod sa ulo mo kas Pagusto ka na ko nung buhaton mo Primo, nanamian ka man bala sang pelikula nga ini? Oo nanamian gid kuya. Gwapa abi sa mga artista mo. Pareho ang dagway mo sa isa ka artista oh. Baw Amo na matuod jaret siya. Kagugali, wala ka bala ginagutom? Wala Ako ya ginagutom. Dali ba sa gwa? Makaon na kita? Sa diin? Sa hotel? Ano? Sa hotel? May kwarta ka bala nga ibayad sa hotel? Makaon man lang tayo sa hotel. Dasong mapauli man dayan kita ya. Abi ko anay kung ano nang ginaplano mo nga buhaton. Mabuhat ko bala ina si mo. Sana siling ko na. Lain ko ya sa ibang nga lalaki, Rit. O di ano? Dali na. Oo dali na. Ote, anong masiling mo sa aton panyaga? Maayo man bala? Aba, oo. Kanami sang ilang pagkaon diri. Nabusugig ko mo. Ako gani amuman Do sa hindi ako makahulag sa kabusog. Ano sa imo kung mapahuway anay kita dito sa ibabaw? Ha? Mapahuway kita sa ibabaw? Maano kita? Mapahuway gani. Sige na bala. Dali lang kita dito Ate sige Ikaw ang mahibalo. Sa hotel, no? Ati, hotel mo. Ati, sige. Mapahuway anay kita. Kay busugid kita. Mapatunaw-tunaw anay kita. Ang maayo pa. Maligo ko anay, Ati, mas maayo pagid. Magpaligo ka anay. Para nga mabugnawan ka. Kay mahulat lang ako diri sa imo, Ato na siya. Nagsulod na siya sa banyo. Masunod man ko siya. Tanawon ko lang kung mamalibad ka pa karon sa akon. Siya? Ay, Primo! Nagsulod ka dihaw! Wala pa ko makatapos! Naga-shower pa ko! Luguran ko ikaw. Nakaibalo ko nga hindi mo malambot ang imo likod Gani nga nagsulod ako dire. Wala ka na sang bayo. Mabasa ako kung hindi ko mag-ubay.
Wala ko nga daan sa dala nga biste dire. Be. Talikod, be. Hala, primo. Ano nga hala, primo man? Luguran ta ka. Pagkatapos, ikaw naman ang malugod sa akon. Pagkatapos, luguran mo naman ako. Ay, hala, naluguran mo na ako. Ay, abang. Primo, kanami gali mo maglugod. Ay, hindi ka maguntat. Kakalam. Ay. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa, sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong katuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry.
Nga I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, nagapreparar na siga sa iya paglakat, dala ang iya mga gamit. Kag ginapasalig giniya si Sid, nga tagaan niya ini, apang lain ang iya plano. Sa pagpadayon ko pagid, Hindi na ako mag-eskwela. Hindi na. Ginasakit ka man lagi hapon sa Christine nga to. Kunyaga hindi ka mag-eskwela? Nahatlo ko kay Christine. Mahimo ba lang nga hindi mo na lang siya pagpilito nga mag-eskwela aron? Pero wala sa rason nga hindi sa mag-eskwela. Kag hindi na magliwat ang pamatod ko. May eskwela siya. Apang wala si Gracie nga magbantay sa iya aron. Apang wala naman si Gracie. Gani, isahanan ka na lang maglakat sa eskwelahan. Ako gali, nagaplano gali ako nga palakton ka mga duwasang bata. Kinahanglan nga mahusayan anay ang gamungay ni. Kagusto ko nga makapalayo ka mo sa gamo. Nakabati ka ba lang nga may buhaton nga malain si Gas? Mahimo. Nagkagsimpon siya sa mga tao nga makatalagam tiri. Wala ako nadlok sa iya aron. Aton ang balay nga ini. Kag wala kita sang dapat nga kahadlukan dire. Sid, masaulog kita. Tugod na muna ining katapusan sang aton pag-upod. Madamo ako sang dala nga whiskey kag sumsuman. Masaulog kita hasta magaga. Kaga mo naman ining imo katapusan nga pagtinir sa duta. Amo na ini.
Ara. Imo na ina. Kag-ari man ang akon. Dali lang, gas. Mangihi anay ako. Okay. Ato na siya. Kada hubog na siya. Pero ako ya wala pa. Tungod ginabubo ko sa tanong mga akon ilimnon. Kagari, ang unod sa kupita nga ini. Ibubo ko liwat ini. Ara na. Kinanglan hindi ako mahubog eh. Para nga wala sang hasol ang akon plano para sa imusip. Gas. Ote. Di nagaling akong premyo. Ari anay, busay niyo. Imo ni. Wala ako malipat sina. Kagsid malipay kagid sang ihatag ko sa imo. Pero ikaw lang mabaligya sini ha. Hindi ko na mahimo tungod manuglakat na ako. Kagsid ang maayo pa sa pawn shop mo na lang inaibaligya. Sa sinang nga paagi, mabudlayan ka kag madakpan kung ano gid man. Anay ka, magulat ka lang sang makadali ha. Kay kwaong ko lang ang akon inughatag sa imo. Ari ang kwarto ko, buksan ko ini. Pasulod ako. Nan. Kagangakon pusil kwaon ko. Ari. Isulod ko ini sa akong bulsa. Kagaron daluon kong envelope nga dako nga ini. Nga sa diin, ginsulod ko ang akong regalo kay Sid. Sid, ari na ako. Gari, dala ko nang akong regalo sa imo, ari. Bah, ginpusdak mo sa akong sabak ang isa ka envelope? Boksi, agud makita mo kung anong ara sa sulod. Okay. Bah, ano ini? Bato ining unod sang envelope Anong buot silingon sini? Bah, may gintaya ka nga pusil sa akon? Anong buot silingon sini, gas? Wala ka sang kinamatarong agud makigparte sa akong kinabudlayan, Sid. Karon lakat. Maglakat ka pakadto sa kamalig nga ato sa likod. Kag makaangkon kagid karon sang tululugan nga mabugnaw. Kag nakapatod na ako nga hindi ka na makapanuntuliwat sa mga profesional. Lakat! Sige! Malapit na lang kita sa kamalig, Sid. Madalagan ako sa kilis ng balay. Bah, nagdalagan siya. Tiruan ko siya. Bah, wala siyang bala? Liwat lagit. Hindi. Wala siyang balang pusil ko. Hinkuhan ko inasang balagas. Nakita mo ini? Ini. Replay ini. Kag hindi ka maghulag, kung hindi ka maluyag nga mapatay. Ano? Likom sa ihibalo ni Gas nga nakapreparar man si Sid sang iya nga plano. Gani,
Amo na lang ang iya kakibot, sang tiroho niya si Sid, apang wala naglisang bala ang iya pusil. Sa pagpadayon ko pagid. Kung tali, gincheck mo anay ang pusel mo kung bala. Be, May bala o kung wala. animal. Hindi ka profesional para sa akon, gas. Kag-ibutang ang pusel ngay na. Oh, be, hindi. Ihaboy ko ni sa iya. Kagdungan sina, malumpat ako sa igad. Karoon na! Animal ka! Oh, gintirong ako sa tuhod! Hindi ka magulag. Tungod ang akon replay. Nagatumod sa ulo mo. Animal ka! Anong kinahanglan mo, ha? Ang tanan nga ara sa imo. Hindi mo na inak kinahanglan. Tungod sa imo kahimtangan subong. Bangon! Tapuso naton ini. Sa sulod sang kamalay. Pagbangon ko kayo na ako makaulan. Agoy, kasakit. Kasakit kayo sa akong tuhod. Ipakita sa akon na maayo ka. Kag maghulag ka lang sang mahinay, ha? Hindi man. Anak ka. Anak batakong ko nga akong pantalon. Nabata ko na nga akong pantalon. Aragay. Salamat. Nagatulo ang dugo. Abang napilasan lang ang panit. Hindi, mayo lang. Bagras lang kalinis sang igo sang bala. Wala sang kaso, ina, gas. Kag kung hindi ka maghulag, tiruhon ko ikaw sa tiyan. Magpili ka. Ang madasig nga kamatayon o kung mahinay kag masakit nga kamatayon. Animal. Amoy ni karon ang masubo. Sed. Hatagi abi ako sang kahoy. Oo, tagi ako sang kahoy parang makalakat ako. Agay. Okay. Ihatag ko sa imo ang payo nga guba sa kilid. Amo ining buhaton mo nga sungkod. Apang patasa sang jutay sa imo tuhod ang imo bayo. Kay kun hindi, tirohon ko ikaw. Ha? Hulag! Kasakit kayo sa akong tuhod. Agay. Animal ka. Dugangan ko pag ng pag-arte. Agay! Pang sige lang, kinanglan niya maagaw kong ripli niya. Kay kung hindi, tapos kita ko. Isa pa, makalambot kami sa sulod sang kamalig, tapos na ako. Ano na kami? Malapit na lang kami. Masulod na kami. Bahala na. Hanuton ko na lang sa sampayo ngayon niya. Amon ginhimo sa imo? Hindi gali ha? Ari ay? Hoy! Sumadason nga adlaw? Magdala ka na sang kwartang ihatag sa akon ha? Makabuhat ka na sina. Kay may bag-o ka na nga
Kag manggaranon pa? Ba, sipa mo ako? May dalagan ko. Ba, nagdalagan siya? Lagson naton siya! Ay, lagson naton siya! Malagyo ko. Hindi ako magpadakop sa ila. Kibashi balako na noto na Manila ko. Mapauli ako sa balay. Mapauli ako sa amon balay. Dito ko mapauli. Kaya to si mama ko lili. Hara na ang amon balay. Hara na gali oh. Hala, may nakita ako nga babae sa gwa. Hindi gali na si mami ko. Hindi nagali na amon balay. Lain nagaling nag-a-star dira. Hala, may salakyan nga nagadalagan pagkadto dito. Hala, amoy ng salakyan ni Sid. Ang amo ni tatay. Nagalin siya sa ila balay. Managwa ko dira. Kag magpakuno-kuno nga nag-eskwela ako. Ato, bukas siyang jutay ang puwerta siyang kamalig. Dira ako masulod. Ba? May nakita ako nga auto sa sulod siyang kamalig. Manago ako dira sa likod siyang auto. Ay! Hindi gali ako mahimo nga makita ni Sid. Mangita ako sa iban nga panaguan. Ay! Hala! Nakaibalo na ako kundi ako manago. Pero may ako nagakadto dito sang una. Kag nakaibalo ako nga may ara dira sa likod nga kwarto nga wala na ginagamit. Ay, husto! Dira ako makadto ah! Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kag ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Ano ba kay Vice sa presyo sa gatong nagulat man sa Fairmetrics para sa 11 pesos nga pamasahe. City Engineers Office kag DPWH Bacolod City Engineering District nagsapol agud istoryahan ang problema sa baha sa syudad. Executive order nga bagatukod liwat sa Negros Island Region ginalauman nga mapagwa subong nga tuig. Panay Guimaras Negros Bridge Project prioridad man sang Marcos administration. Former general manager kag mga miyembro sa board sang Seneco ginpamatbatan nga guilty kag simple simple neglect of duty. Mga residente sa Sri Lanka nagapanilag sa pakon dayunon na sang presidente ang i-announcement nga magaresign ini subong nga bulan bangod sa economic crisis. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 16 minutos sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon. Mga kabombo, ito na kita sa detalye sa mga balita
upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glorified El Shario. Kaga ko naman si Bombo Pon si Espino, nagalaw mga drivers sa public utility jeepneys sa Bacolod nga mangintayo na ang pagnubo sa presyo sang diesel kag gasolina subo agod nga makabawi man ang mga ini sa ilang gasto adlaw-adlaw. Kinasang aga nagnubo ang presyo sa gasolina sang 5 pesos puntos 30 centimos kada litro samtang 6 pesos puntos 10 centimos naman ang rollback sa kada litro sang diesel. Sa TV sang Bombo Radio kay Rolando Catalogo nga nagabiyahe sang POJ nga Bata Libertad, 300 pesos lamang ang income nga nadala niya pa uli tubtob kahapon bagon ba sobra sa 80 pesos ang presyo sang diesel. Sunod diri dako gawa ang 6 pesos punto 10 centimos nga rollback man kag dako man ang madugang sa ilang income. Sa karon wala pa sang taripa confirm metric sa katalogo agod nga makasukot sang 11 pesos nga pamasahe sa tanan nga mapasahero kasunod sang bando sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Suno kay katalogo may mga pasahero nagidman nga nagaplete sang 11 pesos apang ang iban ang nagabayad lamang sang 10 ka pesos. Kon 20 pesos na ang gindaho sa commuter kag mangita ini sang 10 ka pesos nga sensilyo kinahatag na lang ini ni katalogo agod nga wala na sang gamo. Nagligad to nga mga adlaw, so taas gid ang krudo, kag taas man ang mga skila sa mga driver karon. Medyo out gid man, makauli gid man, tama gid lang nga sa mga pananglano sa Panimalay. Kaysa ginapuli lamang 300, 400 na lang. Halin sa nga gasta sa kagabihon na. Ang kabay sa pagpahig sang PUG driver nga si Rolando Catalogo, nalipay naman ang nagabiyahe sa Mandalagat Libertad nga si Harleen Esparas bagod by rollback subong nga daw. Sunod diri maayo gid bagod may pagnubo apang mas maayo pa gid kung magbalik sang 60 pesos ang presyo sa kada litro sang diesel. Way man taripang isyo. Kon way nagitsinsilyo, kon way pesos sonte pulo kung mayara man nga gata gid ang pagnubo subong sang gasolina, sang crudo, hindi pa naman mabatyagan. Karon pa kami sa gabi makatugong, no? Pero sa kon lang mayo kung nagnubo, punta ni madugangan pagit ang pagnubo. Si Jarlene o kon Harleen Esparas ang nagabiyahe sa Mandalagan Libertad nga jeep. Nagsapol ang City Engineers Office kag DPWH Bacolod City Engineering District agod istoryahan ang problema sa baha sa syudad. So kay Bacolod City Mayor Alfredo Benitez, ang meeting ang ginpatigayon kahapon kag isa sa gina-update amo ang Bacolod Drainage Master Plan. Tinutuyo sa pagsinapol no kay Benitez nga ma-harmonize ang plano para marikawan ang pagbaha sa syudad. So diri ginalantaw sa mga tiglawas nagikan sa duha ka opisina kung nagasanto ang plano sang City Engineers Office kag DPWH. Nagpanindugan ng alkalde nga dapat gid nga i-identify ang ugat sang problema kung sa diin kinahanglan ang husto nga pagtuon sa pag-identify sang problema agud mahimo ang nagakaigo nga solusyon. Nagapati naman ini nga kinahanglan sang innovation agud may bag-o nga ideya kag hindi na masulit ang problema sa baha. Ini ang kaangay na nagid lamang sang pagbutang sang strainer sa lababo kung sa diin hindi na magbara ang higko sa mga pipes. May no strainer na nga ginabutang para ang higko hapos kwaon, hindi bala magsulod sa mga pipes kung magpabili na ito ang kabudlay na kwaon. So we may have that kind of concept, we may put those strainer sa mga strategic waterways or outlets. So dito lang ta maintain, dito ta limpyo kung puno na. Kinalan every day, every hour, kwaon na, then we take it out. Ang kabahin sang pahayag ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Magatukod ang kapitulo sa Project Management Team agud nga may magatutok sa proyekto sa Provincial Government sa Negros Occidental. Suno kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz magaporma sa Project Management Team agud magtutok sa big ticket projects kag ining ambog usan sa mga tiglawas nagikan sa nagkanayan nga departamento sa Kapitolyo. Suno kay Diaz suguran na ang big ticket project sa idalom sang Lacson Administration. Suno sa Provincial Administrator nagmando sa Governor Bong Lacson nga dapat tutukan sang isa ka team ang progress sa nasabit nga proyekto agon makomply ang time frame siniya. Iniagot nga mapanasig sang kontraktor ang trabaho kung matalupang dana nga mahinay ang dalagan siniya. Sulo kay Diaz, ang team ay iga-designate subong nga simana. Ang aton project management team is also going to be composed, no? I-designate na within this week. May ara kita project
management team sa kada dagko nga mga proyekto so that tutukan ang tanan-tanan nga kakagi. Si Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Samtang ginalauman nga mapagwa na subong nga tuig ang executive order sang presidente nga magatukod liwat sang Negros Island Region. Madumduman nga natukod na kontani ang NIR sang tuig 2015 apang ginbungkag ini ni former President Rodrigo Duterte sang tuig 2016 paagi sa isa man ka executive order. So kay Bacolod City Mayor Alfredo Benitez, nakaistorya ini kay DILG Secretary Benhur Abalos nga nagpasalig nga madayon ang resumption sang NIR Plus Siquijor. So kay Benitez, ginaplano nga updon ang Negros Island kag Siquijor sa isa ka rehiyon bangod mas malapit ang Siquijor sa Dumaguete City, Negros Oriental sang sa Cebu. Sa karon ng Siquijor ang kabahin sang Region 7 kaupod ang Cebu. So City Mayor expanded na ang proposal santo sa nakasugtan sa meeting sang Visayan Block. So kay Benitez, ginistoryahan na ang mechanics kag process kung paano igadihon ang executive order para sa pirma sang presidente. May resolusyon naman nagikan sa mga local officials nga kinahanglan ipadala kay Secretary Abalos agud madihon ang executive order. So sa alkalde ginalauman ang resumption sang NIR sa mas madali nga panahon gani target nga mapagwa ang EO subong nga tuig. Ginstoryahan na to ang mechanics kag ang process on how it will be drafted as an executive order for the signature of the president. So mayari kami nga kinahanglan ipadala nga resolution iatag sa ila, iatag kay Sec. Abalos, and hopefully we will see the resumption of the NIR soon. Well, ang target ko within the year, no? Si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Ginpasalig sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga padayon ang proposed Panay Guimaras Negros Bridge Project inalkip naman sa Build program sa administrasyon ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. Sunod kay Bacolod City Mayor Alfredo Benitez, commitment sa Marcos administration ang construction sang Taytaya. Sa inaugural speech ni Marcos ang Hunyo 30 gipaigman sining nga dayon ang mga proyekto nga nasuguran na kag indi niya luyag nga mag-ako sa kredito para diriya sang bulan sa Mayo. Nahitso naman ang 2.96 billion pesos nga loan agreement sa tunga sa gobyerno sa Pilipinas kag sa Korea para sa pre-construction work sang Panay Guimaras Negros Bridge sa project. Sa Department of Public Works and Highways, ang Korean government ang nag-extend sang loan sa Philippine government paagi sa Export-Import Bank of Korea para sa 32.5 km bridge sa project nga magaangot sang 3 ka isla nga may 7 ka mga probinsya. Ini gilakipan sa Antique, Aklan, Capiz, Guimaras, Iloilo kag Negros Occidental sa Western Visayas, Negros Oriental sa Central Visayas. Ang loan ang maga-finance o kung maga-finance ang engineering services, kalakip na ang preliminary design, detailed engineering design kag procurement assistance nga kinahanglan antes sa construction sang mga Taytaya. Suno sa Department of Finance, sa actual construction ang mahimo nga masuguran sa tuig 2025. Yes, the storyan man, and that has always been a topic ever since, no? And it's been a commitment sa Marcos administration nga padayunon ng Negros Panay Bridge. Si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Ginpamatbatan sang National Electrification Administration o niya nga guilty sa administrative case nga simple neglect of duty ang anay General Manager sang Seneco nga si Attorney Dan Padilla kag mga miyembro sang Board of Directors. Sila ang nalakipan ng Jodit Yap, Robert Havillana, Martha Joyce Cuenca, Father Ernie Larida, Antonio Panique, kag Eugene Velasco. Sa desisyon sang NIA, Sanday Pontevilla kag ang mga miyembro sang BOD ang suspended sang 30 ka adlaw nga wala sang sweldo. Ang nasambit nga kaso ang ginfile sang Secretary General sang Power Watch Negros nga si Wendy Sancho sang Hulyo 5, 2021. So kay Sancho, ang complaint ang ginalakipan sang grave misconduct, gross neglect, dishonesty, gross insubordination, conduct prejudicial to the interests of the electric cooperative and its member consumers, kag willful violation, non-compliance to NIA issuance, memoranda, and other rules and regulations.
Nagugat ini sa ginpirmahan sang Board of Directors nga 1-year extension sang Power Supply Agreement ukon PSA sa Power Distribution Utility nga KEPCO Salcon Power Corporation ukon KSPC. So diri ang kontrata sang Seneco sa KSPC ang nag-expire sang Mayo tuig 2021 apang ginpahanugutan ang 1-year extension sa reduced capacity nga 20 megawatts nagikan sa 40 megawatts contract sa nakaligad nga mananapulo ka tuig. So sa iya gindayon sang Seneco ang extension bisan pa nga ang Third Party Bids and Awards Committee o kon TPBAC ang nagpatigayon sang bidding sang April 12, 2021 kag may nakuha nga lowest price nga 3 pesos 0.2929 per kilowatt per hour o kon kilowatt hour o kon kWh sa 20 megawatts nga kinahanglanon na sang Seneco para sa napulo ka tuig halin 2021 tubtub 2031 apang ang imbakal nga power supply sang KSPC ang nagabalor sang 5 pesos 42 centavos per kilowatt hour. Suno kay Sancho, kadalagan na sa mga konsumidor ang desisyon sang niya. Sa karon hindi na si Pondevilla ang general manager sang Seneco, gani magabayad na lang ini sang multa nga 1 month salary. Ginayon nga ginpasalig sang General Manager sa Bacolod City Water District nga tagan sa pagtamod ang reklamo sa residente sa Villa Georgina, Barangay Mandalagan angot na sa nagalik nga linya sang tubig nga nagresulta sa pagbasa sa dalan sa tubang sang Iyabalaya. Una diri nga nagdangop sa Bombo Radio si Marivic Kabawatan. Agod nga magreklamo nga ginreport niya ang problema sa prime water sa Disyembre sa tilikdan nga tuig apang wala sa gihapon sa tikang tubtub subong. Suno kay Kabawatan, madamo na ang mga nagkadanlog sa tubang sang Iyabalaya bago na lumutan na ang masami nga ginailigan sang tubig. Pagkanto sa Ibalay ang linya sang tubig apang nagalik kag nagagwa sa sementado nga dalan. Sunod diri nagasugod ang pagsupit sa tubig alas 5 sang kagahon kag madamo nga tubig ang nagagwa sa sulod sa pila ka oras. Nagkadto naman ang kontraktor apang wala na nakabalik. Samtang ang inspector naman sa prime water nagbisita man apang wala gihapon nagkaayo. Kagabi mayra naman sang nakadanlog bangod indi kitaon ang lumot. Suno sa tagreklamo ginabrasyan na lang sang iyang kabata ang lumot agod nga hindi makadanlog ang nagalabay. Bago nagakangawa si Kabawatan sa mga nagalabay nga nagakadanlog sa dalan, nagalaw mining kakuntani makaayo na ang nagalik nga tubo. Ang inspector kaapat sa magbalik magtanda-tanda to sang dikwas sa subong wa gyapon. Sang kagabi may nakadanlog naman. Kay nagaulan hindi makita ang lumot. Okay. Ang hinimo sang bata ko, ginabrasyan niya ang simento ang dalan para nga safety na lang ang mga tao nga nag-agi. How many months na ang antos sa mga tao dahil nga nag-agi nga gablalistan sa tubang balay ko. Ang kagreklamo nga si Marivic Kabawatan sang Villa Georgina sa Barangay Mandalagan sa pagpayango sa Bombo Radio sa General Manager sa Basiwa nga si Mona Dia Hardin. Gina-present siya ang pagparabot sa problema kadungan sang pagsalig nga igapalabot niya idigilayon sa maintenance team sang Prime Water agod nga makayo. Aton ginadayon nga ipadangat problema sa aton nga partner sa kay Prime Water, although magapangayo lang gid ako, mangayo lang ako favor nga kung pwede matagaan ako sa ngalan kag address ni ma'am. At kung may contact number siya, kung pwede lang mahatag sa akon after sa sininga interview, kay ipaasap sa gidayon, ipaubra sa gidayon, kag ipadangat ko gidayon sa tulupangod sang Prime Water sa maintenance team para makatuan gid sila yon. Balik kita na gid mismo ang mag-follow up sina Bombo Daniel. Si Basiwa General Manager Mona Dia Hardin. Samtang nagalao ang mga residente sa Purok Kubay, Barangay Talok, Bago City nga makaayo gilayon ng National Irrigation Administration ang gamay nga tamburong agod nga indi na magbaha sa ila lugar kag hindi maanod ang ila sabog. Kainas ang udto nagpadulong diri sa Bombo Radio si Ray Menente agod magpalabot sa Negros Occidental Irrigation Management Office ang ila nga problema nga sa iya iniya ang nagakahinanglan sa solusyon sa mas madali nga panahon. Sa Hunyo 2 nagbisita si Menente sa opisina sa niya agod hingyon nga isla ng tamburong bangod undersize ini kag nagaawas ang tubig sa karsada kag mga pamalay. Pagkatapos magreklamo, nagkadto na sa site ang mga personnel sa niya apang tubtub subong wala sa gihapon sa tikang ang ahensya. Antes magtubod ang tubig sa kanal sa Hunyo 15, nagbayanihan kun tani Sanday Menente agod nga islan ang tamburong nga wala sa nagasto ang niya
Bangod mayara sang sponsor apang nag-abot ang personnel sang ahensya kag sila ang ginpunggan. Hunyo 15 nagtubod ang tubig sa kanal gani hindi na magtandog ang tamburong bangod puno ini sang tubig apang kanugo naman ang binhi nga ila ginsabog bangod nagbaha. So diri kuntani maislan na ang tamburong sa mas madali nga panahon bangod nagaanto sila sa baha kag hindi makasabog. Ang bakuri di na sir, nag-abot sir ang tao sang niya, i-report ko man na sila, nagambal ko sila, nga agin ipunggan nyo kami, makabiyan niya kami para malusolusyonan ang problema, mag-abot ang tubig, hindi na magbaha, pag ang niya sir, wala gasto, may mga sponsor mo. Ang problema, ipunggan kami sir, kaya hindi ko mo na kuno trabaho, at hindi, narespeto man mo kaya liman sa niya, may process na kuno sir, o nakaprogram, na may budget para dra, ang amo lang taniya sir ya, maaksyonan sa madali. Ang kabayan sang pahayag ni Ray Menendez ang Purok Kubay, Barangay Talok, Bago City. Sa pagpakig-angot sang Bombo Radio kay Mark Yulo, Senior Water Facilities Technician sang Negros Occidental Irrigation Management Office, na imbestigaran na sang design section kag nahimuan naman sang plano ang pag-ilis sang tamburong. So diri ang plano ang gin-forward sa regional office kag nagahulat na lang sa karon sang approved plan agod mapaubra ang tamburong. So kay Yulo mahimo nga na lusod ang tamburong sang ginubra ang dalan sa lugar gani ginislan sang contractor sang gamay. So diri mayara sang budget ang niya agud makaayo ini gidayon kung mag-abot ang approved plan naggikan sa regional office. Actually sir, may immediate na kami na sir nga kuan man kay pag-assess namon kung may immediate kay na inahimo sila nga emergency repairing na itigayon na namon nga mapaugdaman na akong dahil sa amon nga schedule di. Kaya subsubong nga schedule kami sa amon water delivery. So gawpod mga kami sa schedule sang cut-off kag magtrabaho sang inang struktura. Igaling kay subong sa tigululan. Si Mark Yulo, Senior Water Facilities Technician sang Negros Occidental Irrigation Management Office. Ginhatagan sang pasidungog ang pila ka makatapos ang 79 kag 94th Infantry Battalion sa Philippine Army kasunod sa mga accomplishment may kagtanan sa kampanya batok sa insurensiya. Sunod kay Captain Kim Apitong tagpamaba sa 3rd Infantry Division na sa Philippine Army ang pasidungog ang may kaangtanan sa nanging enkwentro batok sa makatapos ang New People sa Army sang Hulyo 6 kag sang DSNYB nga mga NPA members nga nagsungka sa Hulyo 2 kasubong sa Deputy Secretary sang NPA nga nagsungka sa 79th IB. Masobra sa biyente na ang nakatabong sa ako nakabaton sa Military Merit Medal sa 79th IB samtang 40 naman ang nahatagan sa Military Merit Medal sa Bronze Cross Medal sa 94th IB. Patag na pitong masami ginahimo ang pagkilala sa kabaganihan sa mga tropa sa gobyerno may kangtanan sa ilang kampanya batok sa insurensiya. Sunod diri hindi sila matakan sa ilang kampanya batok sa insurensiya. So duga pa sa didring hindi sila matakal sa paghatag pagkilala sa mga nagakadapat kilalahon nga makahatag sang dugang na inspirasyon sa pagbarayan sa serbisyo sa mga soldado para sa mga pumuliw sa Central Visayas. Military Merit Medal po yung natanggap ng tropa ng 79th IB. Sa 94th IB naman po sa Military Merit Medal at sa Bronze Cross Medal. More than 20 po yung sa 79th IB while 40 naman po sa 94th IB. Ganun po talaga yung laging ginagawa ng ating buting commander na galanin yung mga tropa personnel po sa kanila pong heroism at sa kanila pong effort. Pagdating po sa campaign natin against insurensiya. Ang kabayan sa pagpahag ni Captain Kim Apitong nagtagpamabas ang 3rd Infantry Division sang Philippine Army. Samtang sa balita international sa pungsod Sri Lanka, bisan amat-amat na nga nagkalma ang mga pumuluyo sang Sri Lanka nga nagpatigayon sang protesta kag nagsulod sa balay sang presidente, nagapaniglag sa gihapon ng mga ini kung tutuoron sa opisyal ang ila pahayag nga manaog na sa pwesto sa katapusan sang bulan. Nahibaluan nga nagka-eksperyensya sa karon ng Sri Lanka sa economic crisis kung sa diin kulang ang pagkaon kag fuel. So kay Bombo Correspondent Christina Sorongon, nagikan sa Naramkumbura, Dehovita, Sri Lanka, nga 45 kilometros so kung isa ka oras kag tunga nga biyahe nagikan sa protest area sa Colombo. Nagalala na gid ang sitwasyon bangod sa krisis kung sa diin kulang ang supply sang pagkaon kag fuel. Ang problema sang Sri Lanka ang nagugat sa dako nga kautangan sa iban nga pungsod kung sa diin naubos ang foreign reserves sang gobyerno nga ginagamit sa pagbayad sa utang kag
limitahan naman ang imports bangod wala sang dolyar. So kay Sorongon, nagwa ang balita nga mag-resign na si Sri Lanka President Gotabaya Rajapaksa sa Hulyo 30 apang nagaduda pa ang mga tao kung madayon ini o kung maga-back out sa iya plano. Sa karon sa iya halos kalmado na ang mga tao apang nagapanilag pa sa political situation. Si Sorongon ang 22 anyos na nga nagatiner sa Sri Lanka, bangod dito na ini nakapamana. So sa Pinay, mabudlay ang sitwasyon sa nasambit niya pungsod kung sa diin may pila na ka napatay samtang panagiluot sa transportasyon. Close naman ang mga opisina sa gobyerno kag work from home na lang ang mga residente agad nga makakinot sa gatong. Talagang hindi ka makapag-transpire. May transportation pa rin naman din. Kaso nga lang, ang hirap-hirap talaga. Talagang siksikan. Meron namang namamatay minsan dahil hindi na makahinga. Siksikan yung mga transport, yung mga train station. Nakikita sa diba? Sa media na yung mga train na sa taas na sila nakasakay. Tapos wala walang talagang yung transportation na komportable. Ganyan. So, hindi talaga makapagtrabaho. Yung mga office nga dito, close, mga online na lang sila. Si Bombo correspondent Cristina Sorongon, nagikan sa Naramkumbura, Diohovita, Sri Lanka. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 36 minutos sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon. Mga kabombo, ato na panambalikan ang mga headlines. Mga driver sa PUG sa Bacolod nagalaom nga mangintayo na ang pagdubo sa presyo sang gatong. Nagaulat man sa fare metrics para sa 11 pesos nga pamasahe. City Engineers Office kag DPWH Bacolod City Engineering District nagsapol agud isoryahan ang problema sa baha sa syudad. Executive order nga pagatukod liwat sa Negros sa Island Region ginalauman nga mapagwa subong nga tuig. Panay Guimaras Negros Bridge Project, prioridad man sang Marcos administration. Former General Manager kag mga miyembro sa board sang Seneco ginpamatbatan nga guilty sang simple neglect of duty. Mga residente sa Sri Lanka nagapanilag pa kun dayonon sang presidente ang i-announcement nga mag-resign ini subong nga bulan bangod sa economic crisis. Mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga daw sang Martes petsa 12 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Kag sa katapusan kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa popodo pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo. Kag standby na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa afternoon edition upon sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa aton nga Bombo News Analysis nga ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may titulo Hindi Mabatian. Ang pagkahipuson dapat isanto sa sitwasyon. May mga tinion yang imo tingog ang kinahanglanon. Ilabi na kung ikaw may ginauyatan nga posisyon. Sa pumuluyo, ikaw may mandato nga dapat obrahon. Ini ang nagareplika sa isa ka konsyal sa syudad. Nagpamatod nga magsulod sa politika kay kuno sa katawhan magapangalagad. Nagkapot sa sensitibo nga komitiba. Kalinong kakatawhayan sa syudad dapat may mahambal siya. Makapila na kabeses ngayon siya ang ginaayo sa media nga payag dapat siya ang makapagwa apang daw nagtupa lamang sa wala kapuslanan ang tanan nga pagtinguha agod sa radyo siya ang mabatian. Ikaw bala konsyal ang may ginasakuan agod nga ang invitasyon sa interview imo balibaran. Kung ikaw ang nagbalibad gidman basi sarang paman nga maintindihan ugaling wala kagid tinimok-timok sa pagpatunda sa natungdan. Makaluluoy naman liwat si Juan. Iyabuto na butang sa wala kabilinggan. Kaya ang ginbuto sa pagpati nga masaligan, wala kagali isang tingog nga mabatian. Ini ang pangunahuna ka pananawan ng ginpadala ni Virgilio Amante sa Barangay Andumanan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri,
Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum.
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi 8 minutos na nakaligid sa takna nga alas 5 sa hapon. Welcome kami na pagpalagad Chief Latuntunan Bombo Report sa afternoon edition na pang Martes edition Chief Latuntunan pizza 12 sa bulan niya sang Hulyo. Masako-sako na, magutok-utok naton nga mga merkado. Sini nga mga nagpuli na sa aton sini nga mga trabahante. Kaupo dyan tagsa diri kahapon, Bombo Dennis Rubica. No mga balita ang aton agaan pagtamod, sini nga hapon, sa aton sini mga nagpakunayang mga balita lokal sa ikaduwang adlaw sa gihapon naganagsa ang tahong o kung green shell dito iya sa may banwa sang San Enrique. Kuano sinako-sako na sa mga green shell na tigayon nga makakuha sa mga pumuluyo. Santay sa kay membro sang BIPAT arestado matapos nag-implementar ang search warrant dito iya sa may banwa sang Pontevedra. Sa balita sa palibot niya sang pungsod sa ikaduwang cabinet meeting sa mga membro sa cabinet ni Presidente Bongbong Marcos, gintalakay ang sabahin sa proposal nga 2023 national budget, ang Build program, subong man ang mga programa kag proyekto sa idalam niya sa Department of Transportation.
kag Maria Antonia Iolo Luizaga ginominar karon bilang mangin DENR Secretary. Sa balita nato niya sa lawasang pungsod, ang Iran mag-supply sa mga drone sa pungsod Russia para kuno magamit sa ilang giyera batok kaya sa Ukraine. Sa muna nga mga balita ang aton kabatamon, balita aton may mayon sila nga pong palagay si Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. This time na ito si Bombo correspondent naton na Paul Ortega dito sa may Banwa sa San Enrique, no, sa ikadwa ng adlaw. Terrible dagsa, no? Gabaha ang green shell kung tahong sa baybayon, especially sa may barangay poblasyon, no? Banwasang San Enrique, no? Since kapon until subong makabilang, hindi ka na ubog to sa lunang, hindi ka na kuot pa to sa lunang para magkuha sa green shell. Ara na ya sigad sing baybay mo, galutaw na lang nga, nagatapik na to sa mga puno kag sa mga gamot to sa bakawo, mga kabinan, gurati sa kadamuon dito salin sa tunga sang lawod, maanod sa bala pang sang taob, madala sa sigad, then pag bugtong sing taob, mabiling sa baybayon, mo terrible, no? May mga taga-Carlota ng kaiping ng mga banwa ang nagpadulong dito sa Pontevedra o sa San Enrique para mangwa sang tahong. Iba lang tabi si Bombo correspondent Paul Ortega, direkta mismo dito iya sa may baybayon sa barangay poblasyon Banwasang San Enrique. Bombo Paul, mayong hapon, kami kamusta na subong ang harbisanay sing tahong, Bombo Paul? Yes, Bombo Lingis, mayong hapon, no, kag sa mga tagpalamatisan Bombo Radyo Bacolod, ari kita diri Bombo Dennis sa may area gid sa igasang baybay kung sabihin ang tahong diri Bombo Dennis daw gabaha gid kag kulang ang tawo sa pagtuwa ng alinta sumugod sa hapon, pero inigid nga hapon mga alas 2 sa ina nagdagsa gid ang pagdamo sang tahong tungod kay kalapad sa ngunas bala Bombo Dennis diri sa may poblasyon, no, sakop gid sa Banwasang San Enrique. So makita diri nato ng mga tawo sa sinigid nga tinion ga tipon kag grupo-grupo man Bombo Dennis kay hindi man di halos tanan taga San Enrique may mga pangayaw, in fact nga nagapadulong sa diri sa pagpanguha sang sini nga tahong Bombo Dennis. Ang tahong dito sa samputan gid kay di daw mga siguro mga sobray 1 kilometer away pa sa highway. So diri sa namtangan nakon subong ang mga tawo gamatabat na patuli kag ginagid Bombo Dennis dagsagid ang uputuan ni kagina tingin pa mangkot ko siya taga Tampalon pa sa may kabangkalan bala Bombo Dennis. Grabe. So oo nagano pa din nagakadto pa para magpanguha iya sang tahong kay first time Bombo Dennis ang lalaki ang tatay niya nga nagadrive sang pick up bali siling niya sa iya bilog nga kabuhi mag-ogi din niya na saksihan ang pagdagsa iya sang tahong diri sa Banwasang San Enrique. So Bombo Paul, yes. Hindi ka na iya maglubog pa da iya magkuot sa luna ko tiara na gid sa galutaw na lang yung tahong no, Bombo Paul. Yes, Bombo Dennis, that's right, no. Kaya sa may Pontevedra actually Bombo Dennis nang amo na nadasya mo wala na bisang wala pa rin nagkuhang tahong. Halos tanan niya dahulir may pangwaon kinadreya sa may Pontevedra kahit maubog ka, that's what you have said Bombo Dennis, nga ano ka pa bla mausong ka pa sa may tubig dagti timingon gid anay nga maghunas kag hasta nga magpangwa ka si ginakalitan mo lang subong ni Bombo Dennis. Grabe gid jatod ma-amaze ka bla sang bugay sang kaitaasan kung paano ang Ginoo nagpadala no sang sining ano mai nga blessing no nga tahong kay tigda si Magdin subong bala Bombo Dennis pakadto pangadaan sa siling na off season di ang tao way non paluwansan. So dako gid nga bulig hindi lang sa mapumuluyo diri sa Banwasang San Enrique kundi sa mga nasakupan man diri sa Negros nga area bahin na Bombo Dennis. Bombo Paul, do ano kadalagko ni nga tahong abi ma-describe mo do kamalagko or do lagko or guro gagmay Bombo Paul? Bombo Dennis ang kamulagko naton dagko kada kadi Bombo Dennis subong mas okay sa suno sa istorya naton ang subong tahong nga tinadtuhaw sining hapon dito syempre ginbakya diri sang tanan nga balod pagtaob. So pag unas kitaon di tanan kag kalapad sa unas dagko subong Bombo Dennis kag muning rason kabangdanan
nga ang tanan na halos nga mga tao man diri nagakalipay sa pagkadto, no? May nagapuli, no? Buta ng ilang mga tricycle, tag 3 ka sako, tag 6 ka sako ang ilang kuha. Dason may nagainabot pagid dahil wala untat ang pagsulod. Di siguro karon bisan malatutuhan pa siguro ang iban karon na may mga balon siguro nga kanon kay damo tricycle nga dala. Kay dagko mo Dennis, dagko pa kanisa atong dagko bala. Wow. Ang ibang kaya gimang gagmay di man klariho pero halos damo subong dagko ang taho nga nagaluntad diri. So pala istorya mo daw Bombo Paul sa pila ka mga residente, sa mga tulot tigulang na sa mga baybayon, no? Anong ila pagtan-aw man daw mo ni nga nagdagsa gulpi ning mga green shell kung tahong? So wala pa ko po Dennis kagina, gani ginapangita ko gani ang mga tumandok diri bala. Para nga pamungkot naton, kaso lang daw halos diri pangayaw. Ibang nga taga San Enrique daw nasumura namang guro sa daw bala. No, sa duha na kadlaw nga tahong ti kagapon first time nila mga binilagro kagapon lang ti subong mas nagdamo pagid gani nang pag may pamakuton naton po Dennis. Ma'am, pwede na interview ma'am. Sige be. Sa Bombo Radio. Sige. Ma'am, si live kita sa Bombo Radio Bacolod online. The line si Bombo Dennis Rubica. Ma'am, taga diin ka? Taga Lakay Lota. So, taga Lakay Lota. Na pila ka mo diri nagkadto? Kami ni, mga 5 kami. Sino pangalan mo, ma'am? Si Lisa. Si Lisa. So, pila ano ka mo oras diri nagabot sa? Wala lang gidugay. Wala lang gidugay. So, nakita ko mga gapon sa Facebook ng amon ni. Subong lang kami nagkadto. So, na ano ka man no? Na curious ka man? Kami na-amazed. So, ati, ano ma'am ang inyong plano? Subong nga po sa magabihan ka mo, okay lang sa inyo? Okay lang. Magabihan ako mo sa Oo. Manguha mo sila? Oo. So, po Dennis, na muna, no? At yung ganito na pangalan ko? Lisa. Tagalakay Lota. Bombo Paul? Yes, makot ba kay Ma'am Lisa kung first time niya nga nakakita ka nga nga pagdagsa or pag baha sa patahong? Ma'am, first time rin, ma'am? Oo, first time lang po ni. First time niyo po Dennis. So, anong balagyagon mo ma'am kay munisipang sitwasyon kag first time mo? Di pa man kay blessing ni Lord si job ka ni. Oo, po Dennis. So, mo ginagalabanan no, isa mo pa tayo lang tao po Dennis. So, sinamita sila ka mo ma'am nagdagto sigong padulong. Ma'am, sila kayo po no. Sige ma'am, thank you ma'am. So, amo na po Dennis, nalipay din siya sa ila. Na sa bilog man nga kabuhi, amo man siya nakasak isang pagpunta diri. Pwede nga rin Bombo Dennis sa nakapangasawa dito sa may Tampalon ang lalaki tumandok diri. Siling niya sunod man sa iya Bombo Dennis grabe gid subong siniya gani niya gin grab ko na naging dala niya pick up kay ti sila sa iya sunod sa iya bati hindi na ni masulis sa dason. Hindi nga itabo Bombo Dennis. Sige, no? Ti iba na guro, dalon sila ito yung lugar kay Bulbligya man, iban ti konsumo man. Nagkidamo naglitaga pangayaw, gapanguwa sang tahong, no? Posible ba si buwas bla, madagsa pag ini, ekspektaron ta ba si buwas nga adlaw, ika-3 adlaw, ba si magdamo pag idang tao, mag-triple, mag-quadruple pag ida, Bombo Paul? Yes, Bombo Dennis. So amo na gani Bombo Dennis, ekspektaron gid kang halos tanan. Yang iban siguro sa Facebook, ano naman siya, no? Viral naman dito sa Negros. Amo na ang kutob na nakabalo, kay ngagaw gid. Kag ti Bombo Dennis, bisan magbalik ka pa, mga 3 days pag Bombo Dennis, kay kung hindi ni siya ano bala sang tubig nga fresh water, hindi ko siya mapatay mo. Correct. So, not unless, otherwise, kung ipanon mo siya bala, i-bas-on mo siya, kang kuan mapatay ni siya, pero kung tabang lang saya nga mala, so hindi kaya di dali. So may aramang gid Bombo Dennis nga nagakalamatay pero ti ang iba niya di pabayaan na lang kay damo magyapon ng mga bag-o bla sa diri sa ato ng tangan. So diri sila nagabitbit para panguha Bombo Dennis. Sige Bombo Paul, basi baka dalalo na rikat karon ko makapangita ba sa tumandok kidla para at least makanta payag kung sa ila pagbanta ano ining sistema daw mo ginagulpi lang nagbaha dira ang tahong Bombo Paul. Yes, Bombo Dennis, tinguhaan natin karon kag talambot natin dira sa station sa Bombo Radio para nga at least makuhaan man nato no matumandok diri sang ila experience kag kung hindi bala unusual para sa ila o kung ordinaryo lang hitabo kay para sa akon bilang yang nakasaktiman para sa akon Bombo Dennis unusual gid siya katama kay grabe gid subong niya ang pagdagsa actually ikaw na gid masumuran mo sa pangmudyo pala.
So ano na lang gid, tulo ka na lang kag ano ka gid amazed na ano ka gid mo na sa siniyang usual yang hitabo diri sa mga San Enrique sa pagdagsa ya sang tahong Bombo Dennis. Sige, Bombo Paul, salamat gid. Yes, Bombo Dennis, live diri direkta sa may banwa sang San Enrique, San Enrique Negros Occidental, ni si Bombo Volunteer Paul Ortega para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid aton ganing correspondent no, kay Bombo Paul Ortega. So live na kami na dito sa may banwa sa San Enrique. Ini kaduha ng adlaw ko nga pagbaha no sa tahong mga cabin. Sa tayo ko dugang mga public affairs program kasabay na ko sa aton news center sa aton sa Bombo Network News makadigad lamang pila ka importante nga mga pahanumdom. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe. Bombo Network News Evening Edition. Araw ngayon ng Martes, Hulyo 12, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. iminungkahi si Maria Antonia Tony Yulo Loizaga bilang kalihim po ng Department of Environment and Natural Resources. Si Pangulong Bongbong Marcos naman muling pinangunahan ng cabinet meeting at mga kalihim hiningan ng update hinggil sa mga nasimulang trabaho ng mga departamento. Ang Department of Health naman bukas na pag-aralan muli ang data hinggil pa rin dito sa kontrobersyal na Dengvaxia sa gitna ng pagtaas ng dengue cases dito sa Pilipinas. Mamaya abangan din, meron tayong detalye pahinggil doon sa pagguho ng pader doon sa Tagaytay kung saan nasa 6 na katao na ang naitalang patay. Ang paghihigpit sa mga border control sa Pilipinas hindi raw inirekomenda ng Department of Health sa kabila ng pagkakatuklas ng mas nakakahawang bagong Omicron subvariants sa ibang mga bansa. At sa international news naman, libo-libong mamamayan ng Japan nagbigay pugay sa huling sandali kasabay ng libing ngayong araw ni dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Samantalang death toll naman matapos ang Russian strike sa residential building sa Donetsk region, tumaas pa sa 34 na katao. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa retalye ng ating mga balita. Inaasahan na sa mga susunod na araw na pupulungin na rin ng Philippine National Police ang iba pang ahensya ng pamahalaan na magiging katuwang ng kanilang hanay sa pagtitiyak ng seguridad sa kauna-unahang State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sinabi po ni Police Colonel Jenny Tecson na kahapon unang nagpresenta ng security preparation itong NCRPO Regional Director kay DILG Secretary Benhur Abalos. Anya nitong mga nakaraang araw ay marami pa ring pulong at conference ang isinagawa ng Police Colonel Jenny Tecson. Marami na po tayong mga meetings at conferences po na kinontak po para na nga po dito sa ating paghahanda nga po sa kauna-unahang SONA po ng ating presidente. At kahapon nga po ay nag-present po ng kanilang security preparation
Plan po ang Regional Director po ng NCRPO before the SILG at inaasahan po natin in the coming days ay pati po yung mga allied agencies at iba po mga government agencies that will be tasked to coordinate and cooperate po dito sa ating paghahanda ay maisasama na po natin dito sa ating mga meetings and conferences po in preparation po sa darating po na zona ng ating Presidente. Sa iba pang balita, inanunsyo naman ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles ngayong araw ang nominasyon ni Maria Antonia Otoni Yulo Loizaga bilang kalihim ng Department of Environment and Natural Resources o DENR. Subalit ang nominasyon ni Yulo Loizaga ay subject pa rin sa pagkumpleto ng mga karampatang dokumento. Si Yulo Loizaga nga ay chairperson ng International Advisory Board ng Manila Observatory kung saan kanyang naging advokasya ang pagsusulong ng karagdagang scientific research sa climate at disaster resilience. Siya rin ang Manila Observatory Executive Director at Technical Advisor ng Philippine Disaster Resilience Foundation. Nagsisilbi din itong Senior Advisory Board ng AFP Command and General Staff College. Samantala, binati naman ni House Ways and Means Chair Joey Sarte Salceda at Albay 2nd District Representative si Secretary Rafael Popo Lotilla na inappoint nga po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos bilang kalihim po ng Department of Sinabi ni Salceda na ang appointment ni Lotilla ay isang strongest appointment na ginawa po ng Pangulong Marcos. Kumpiyansa si Salceda na magagampanan ni Lotilla ng maayos ang kanyang trabaho sa Department of Energy. Nagtrabaho sina Salceda at Lotilla sa ilalim po ng administrasyon ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Sinabi rin ni Salceda na kaalyado rin niya si Lotilla sa pagsusulong ng mga reforma dito sa ARVAT, partikular sa mga produktong petrolyo at itong excise tax ng petrolyo sa ilalim ng Republic Act 9337. Ayon sa mambabatas, malaki rin itong naging papel ni Lotilla sa pagkumpleto at pagpapatibay ng JPEPA o itong Japan-Philippines Economic Partnership Agreement. Anya, kailangan ng gobyerno ang kagaya ni Lotilla na magpapatupad ng reforma lalo na ngayon sa kasalukuyang energy situation dito sa bansa. Naniniwala po si Salceda, sigurado siyang magiging mahirap ang mga desisyon na gagawin ni Secretary Lotilla pero magiging tama ito. Si Pangulong Bongbong Marcos ay muling pinangunahan itong cabinet meeting at mayroon na raw siyang hininging update dito pa rin sa kanyang mga gabinete. At ma-report si Bombo Dennis Hamito. Nakikumusta ang Pangulong Bongbong Marcos Jr. doon sa kanyang mga miyembro ng gabinete dito sa kanilang cabinet meeting. Layunin kasi ng Pangulo na magkaroon ng mas madalasana ng mga pag-uusap kasama ang kanyang mga miyembro ng gabinete. Ibig sabihin, yung mga kalihim. Kung maaari pang araw, pati na yung mga undersecretaries at mga direktor ay makausap niya. Depende kung anong mga paksa ang kanilang tatalakayin, lalo na yung may urgency. Kumbaga, yung nangangailangan ng agarang tugon, kagaya na lamang kung may mga emergency situation, ito yung punto ngayon ng Pangulong Bongbong Marcos kahit siya ay nananatili sa quarantine facility o doon sa isolation facility ng Palasyo Malacanang. Ipinapakita natin sa pamamagitan ng ating ipinalalabas sa Facebook Live at YouTube Live ng Bombo Radio Philippines. Ito yung isinagawang cabinet meeting kung saan ay video conferencing ang nangyari dahil nga isolated pa rin ang Pangulo dahil sa pagpositibo niya sa COVID-19. Yung mga kalihim nagbigay ng kanya-kanyang report, lalo na yung mga pangunahing ahensya na nabigyan na ng assignment doon sa kanilang unang cabinet meeting at nakikumusta ang Pangulo kung ano ng status ng kanyang mga ipinagagawa upang matiyak na umuusad yung mga aktibidad ng kanyang administrasyon sa tulong ng naturang mga kalihim. Una nga rito ay sinabi ng Pangulo na may mga target sila at kailangan ma-accomplish sa pinakamabilis na paraan para sa kapakinabangan ng ating mga kababayan. Narito nga tagubilin ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. This will signal
to the rest of the economy that we are opening up. This will signal to the rest of the world that we are opening up for business. So yan ang ating plano sa ngayon. Ayaw ko lang mag-super spreader sa inyong lahat at marami tayong gagawing trabaho. Ganun nga ang naging bilin, hindi lamang ng Pangulo para dito sa mga kalihim, pati na sa iba pang opisyal ng gobyerno at hanggang sa lokal na level, ganun pa rin ang tagubilin ng Pangulo at huwag tayong papaapekto dito sa COVID-19 upang matiyak na tayo'y makakausad pa rin sa kabila ng kinakaharap nating pandemya. May movement, ika nga, kahit unti-unti ay nakikita at hudyat sa buong mundo na tayo ay unti-unti nang nagbubukas, tayo ay unti-unti nang bumabangon mula dito sa epekto ng COVID-19 pandemic at ang Pilipinas ay may oportunidad na nakalaan din para sa mga investor at ganun din doon sa iba pang mga nagnanais na maglaan ng panahon dito sa Pilipinas, kung yan man ay turista o kundi naman ay mangangalakal o mga negosyante na nais maglagat ng puhunan dito sa ating bansa. Bombo Gerald? Sino yung mga hiningan niya ng report, Bombo Dennis, na mga secretaries dito sa kanyang ipinatawag na pulong at may mga inilabas na rin pala siyang pangalan ng iba pang mamumuno sa iba't ibang ahensya, Bombo Dennis, no? Oo, may mga nadagdag na dito, Bombo Gerald. At yun nga lang ay under process pa yung para sa Department of Energy at ganun din yung para sa DENR. May mga bagay kasi na kinukonsidera dyan. Kung may malalabag na batas, ay kinakailangan ng ilang adjustment, Bombo Gerald, at kinakailangan ito'y may sa katuparan at huwag magkaroon ng suliranin. May malalabag na batas ay kinakailangan ng ilang adjustment, Bombo Gerald, at kinakailangan ito'y may sa katuparan at huwag magkaroon ng suliranin doon sa kanilang appointment. Well, ito naman ay dadaan pa sa makapangyarihang Commission on Appointments at magkakaroon pa ng mga proseso hinggil dyan. Kaya kinakailangan pa rin naman ng ilang pananaw at ganun din yung legal views ng ating Justice Secretary hinggil dun sa mga appointment. Halimbawa, dahil meron dito, bahagi pa sila ng mga pribadong ahensya at may patakaran na kinakailangang i-observe at least 2 years na hindi konektado sa malaking kumpanya para walang conflict of interest, Bombo Gerald. Lalo na kung inline dun sa kanilang magiging kapangyarihan ang dati nilang hinahawakang pwesto sa anumang ahensya, pribado man o pampubliko, Bombo Gerald. Bombo Dennis, matagal ba itong cabinet meeting ngayon at tapos na ba or ongoing pa rin, Bombo Dennis? Well, maikli lamang ito, Bombo Gerald, dahil payo nga ng doktor, dapat nagpapalakas itong si Pangulong Bongbong Marcos dahil nga nag-recover siya mula dito sa COVID-19 na nakaapekto sa kanya at kinakailangan magpahinga ng husto. Next week ay balik na talaga sa normal yung kanyang trabaho, yung kanyang aktibidad, balik na sa normal, Bombo Gerald. Ngayong week, may aasahan pa ba, Bombo Dennis, na cabinet meeting or isa-isa muna, Bombo Dennis? Well, ang target kasi mas madalas. Kaya lang dahil nga naka-isolate ang Pangulo, ay kinakailangan na i-observe yung isolation period. Tapusin muna and then maglalabas sila ng mga panibagong schedule. So bukas, may mga personalities na-invite na naman at magkakaroon ng pakikipagpulong kay Pangulong Bongbong Marcos. So yan naman yung susunod na abangan natin. Kahit hindi naman cabinet meeting, may mga meeting pa rin ng Pangulo kahit siya ay naka-isolate. So tuloy-tuloy, magbibigay pa tayo ng mga update hinggil dyan. Oo, Bong Madalis, hindi parang nakakapanibago, hindi na nibago itong kanyang gabinete dahil parang video conference lang yung ginawa, Bombo Dennis. Unlike nung unang cabinet meeting na nakaharap ang Pangulo dito sa kanyang mga gabinete, Bombo Dennis. Well, hindi naman lubos na nakakapagpanibago para sa mga miyembro ng gabinete. Dahil last time, doon sa pulong ng Pangulo sa mga local government executives, ganito na rin yung ginawa, Bombo Gerald. So na-observe din naman ng mga present na membro ng gabinete. So hindi na masyadong nakakapagtaka para sa kanila at hindi na siguro nanibago. Pero may iba na mas gusto nila ng makasama ng personal ng Pangulo. Yun nga lang ay ang health department ng umaawat. Huwag muna. Iiwas muna sa face-to-face. Lalo na kung may isang personalidad, kahit pa yan ay presidente, pagka
nagpositibo sa COVID-19 ay kinakailangan ma-isolate muna siya at manatili doon sa loob ng itinatakdang panahon. So yan, positive siya. So 7 days ang palugit dito ng Department of Health at susundin yan para ganun din ang gawin hanggang sa lower level kahit mga iba pang posisyon ng gobyerno hanggang sa mga pribadong individual. Pagka ikaw ay nagpositibo, kusa ka na mag-isolate para hindi ka na lubos na makaapekto o makahawa pa sa ibang tao. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bas Radio, Bombo! Bukas naman daw ang Department of Health na pag-aralan muli ang data hinggil dito sa kontrobersyal na dengue vaccine na Dengvaxia sa gitna na rin ng tumataas na kaso ng dinadapuan ng dengue dito sa ating bansa. Ito po ang inihayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere kasunod na rin ng naging pahayag ni infectious disease expert Dr. Rontgen Solante na napapanahon na para sa pamahalaan na busisihing muli itong data hinggil sa benepisyo ng Dengvaxia vaccine. Kung maalala, ayon kay Vergere na pinawalang bisa itong Certificate of Product Registration ng Dengvaxia noong 2018 kasunod ng naging anunsyo ng Vaccine Division ng isang French multinational pharmaceutical company na Sanofi Pasteur na ang Dengvaxia vaccine ay maaaring magdulot ng mas severe symptoms sa mga individual na hindi pa na-infect ng dengue bago mabakunahan ng naturang vaccine. Kung kaya't kailangan na mapag-aralan muna ng maigi at kailangan na magkaroon ng ebidensya na kaya nitong maprotektahan ang populasyon mula sa dengue. Gayunman, kailangan na makakuha raw ng mga inputs mula sa mga eksperto at manufacturer ay dapat na maging compliant sa ating regulasyon dito sa Pilipinas. Kung magugunita toong 2016 nang sinimulan itong dengue vaccination program, sa ilalim po yan ng termino noon ni dating Health Secretary Janet Garina at ipinatigil dahil sa ilang health concerns sa naturang bakuna. Sa kabila nito, nasa 800,000 na mga batang edad siyang pataas ang nakatanggap ng naturang bakuna. Nitong Lunes ay iniulat ng Department of Health na nakapagtala na ng 64,797 na dengue cases mula Enero 1 hanggang Hunyo 25 ngayong taon. Katumbas ng 90% po yan na pagtaas kumpara sa kaparehong period noong nakalipas na taon. Nasa 274 na katao na rin ang dinapuan ng dengue ang nasawi dito sa bansa at ngayon lamang o katumbas po yan ng 0.4% case fatality rate. Mamaya po abangan natin dahil makakausap po natin, makakapanayam itong dating Department of Health Secretary na si Iloilo 1st District Representative Janet Garina para malaman yung kanyang reaksyon dito pa rin sa sinabi nga po ng health expert na si Dr. Rontgen Solante na pag-aralan ng pamahalaan itong muling paggamit po ng Dengvaxia vaccine. Samantala naman sa karagdagang balita, 6 ang kumpirmadong nasawi sa gumuhong pader doon sa may Tagaytay City. Sa ngayon patuloy pa rin ang isinasagawang search and retrieval operation na isinasagawa ng mga otoridad. Kagabi raw nang ma-recover ang isang bangkay kasama sa mga nasawi ang project engineer ng construction site. Isa sa mga biktima ay dead on arrival na raw nang ito ay dumating sa ospital. Ang 4 naman na bangkay ay nakita na pero hirap pa daw itong iahon dahil malambot ang lupa. Sa 8 namang biktima sa isa pang mga unaccounted. Una rito ay nasa 8 construction workers ang sinasabing biktima ng pagguho ng pader doon sa lugar. Base naman sa ulat mula sa Tagaytay PNP, ang mga biktima ay nasa loob ng barracks noon na nasa construction company ng gumuho ang isang 6 na metrong taas na konkretong pader dahil sa lakas na rin ng ulan pasado hating gabihan kagabi. Sa iba pang mga balita, maglulunsad ng internal investigation ang Philippine Army sa naganap na sunog kagabi dito sa ammunition complex ng 4th Infantry Division
sa Camp Edilberto Evangelista sa Cagayan de Oro City upang maiwasan daw itong kahalintulad na insidente na pwedeng mangyari sa hinaharap. Ito ang sinabi po ni Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad kasabay ng pagtiyak na makikipag-cooperate ang Philippine Army sa Bureau of Fire Protection sa pagtukoy sa naging sanhi ng sunog. Sa ngayon, naghihintay lang anya ng cooling off period ang Explosive and Ordnance Disposal itong EOD experts ng Army bilang pag-iingat na rin sa residual explosion bago magsimula ang investigasyon. Siniguro din ni Colonel Trinidad ang tulong ng militar sa mga naapektuhang insidente. Walang sundalong napinsala sa insidente o na-aksidente, pero 3 sibilyan ang nagtamo ng shrapnel wounds sa pagsabog ng ammunition sa sunog. Habang 49 na pamilya na binubuo po ng 233 na individual na nakatira malapit sa ammunition complex ang pansamantalang inilikas sa Fort ID Gymnasium at ito ay matatagpuan sa barangay Patag Covered Court. Samantala, hindi naman pababayaan ng pamahalaan ang mga residenteng apektado ng pagguho ng lupa at pagbaha doon sa Cordillera, partikular na sa bahagi ng Ifugao, kasunod ng mga naranasang pag-ulan. Pagtitiyak ito ni NDRRMC spokesperson Mark Timbal sa gitna ng patuloy na pagtugon ng pamahalaan sa mga apektadong residente doon. Sinabi ng opisyal, nasa 2.4 million pesos na halaga na ng assistance ang naibigay ng pamahalaan sa mga apektadong pamilya. Kabilang na dito ang mga family food packs at iba pang mga items. Anya, nasa higit 1,000 pamilya na naapektuhan mula sa 10 mga barangay sa lugar. Isang evacuation center lamang ang ginamit at 2 pamilya lamang ang nananatili sa mga ito. Gayunpaman, kahapon ay una nang nagsiuwian ang ilan sa mga residente sa kanilang mga tahanan ang mga naisilikas. Samantala, itong face-to-face classes sa lahat ng mga pampubliko at pribadong paaralan, ano na kaya itong update pa rin mula sa Department of Education? At pa-report si Bombo Marlene Padiernos. Magiging mandatory na ang pagpapatupad ng face-to-face classes sa lahat ng mga pribado at pampublikong paaralan sa bansa simula November 2 ngayong taon ayon sa Department of Education. Ito ay bilang bahagi pa rin ng plano ng pamahalaan na pagpapatupad ng full resumption ng face-to-face classes sa buong Pilipinas. Sa ginanap na EduAksyon online press conference ng DepEd ngayong araw, sinabi ni Undersecretary Epimaco Densing na simula November 2, 2022 ay kinakailangan ng magsagawa ng in-person classes ang lahat ng mga paaralan sa bansa 5 araw kada 1 linggo. Ibig sabihin nito ay walang paaralan ang pahihintulutang magpatupad ng pure distance learning o blended learning maliban na lamang sa mga nagpapatupad ng alternative delivery modes alinsunod sa DepEd Order No. 21 Series of 2019 o ang Policy Guidelines on the K-12 Basic Education Program at Department Order 01A Series of 2022 o ang Revised Policy Guidelines on Homeschooling Program. Ngunit paglilinaw ni Undersecretary Densing, hindi ito magiging biglaan dahil magkakaroon muna ng 5 araw na transition period ng blended learning hanggang sa alisin ito mula August 22, 2022 hanggang October 31 taong kasalukuyan. Iniulat din ng opisyal na magpapatuloy ang pagpapatupad ng face-to-face classes sa bansa kahit anuman ang alert level status nito. Again, as pronounced in the department order, signed and issued by the Vice President and Secretary Sara Duterte, by November 2, all public and private schools are now mandated to have face-to-face classes 5 times a week. However, the full transition to full operations will be done in transition. Initially, we will be starting with what we call staggered and clustered attendance of students on a daily basis, where the students will be attending 2 to 3 hours face-to-face classes and the rest of the day in their going back to their homes, and where they will be given what we call soft learning modules as part of the whole program. But again, however, this is in transition, and we expect that all schools eventually will have full operational capacity within the school premises.
Samantala, kaugnay nito ay sinabi rin ni Dancing na magkakaroon ng dagdag na budget ang bawat regional office ng DepEd upang matiyak naman na magiging maayos ang pamamalakad ng mga paaralan. Habang ipinabayan naman na ng ahensya sa mga regional directors nito ang desisyon at paggawa ng mga paraan upang mapanatili naman ang pagpapatupad ng health and safety protocols sa lahat ng paaralan. Again, with respect to the question on congestion or possible congestions within the rooms, we have directed our regional directors to determine and to ensure there are social distancing within the classroom. I believe the rooms are dependent, the capacity of the rooms are really varies. There are rooms that has a 50 seat capacity, there are rooms that are 30s or 20s, and then we leave it to the determination of the regional directors just to ensure social distancing within the classroom. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Weather Update. Lalo pang lumawak ang mga lugar na apektado ng low pressure area o LPA at ng habagat. Ayon sa ulat ng Pag-asa, malaking bahagi na ng Luzon at ng Visayas ang nakapagtala ng mga pag-ulan nitong nakalipas na oras. Huli namang namataan ang namumuong sama ng panahon sa layong 180 kilometers sa silangan niya ng Kasiguran, Aurora. Habang ang southwest monsoon naman ay naghahatid din ng ulan sa western section ng Central at Southern Luzon maging sa Visayas. Inaalerto naman sa mga biglaang ulan ang bahagi po ng Metro Manila, kabilang ang Western Visayas, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Isabela, Quirino at maging sa Nueva Vizcaya. Sa kasalukuyan, mababa pa rin naman ang tsansa ng LPA upang maging ganap na bagyo. Sa mga sandaling ito po, makakasama na natin sa kabilang linya si Iloilo First District Representative at dating Department of Health Secretary Janet Garin. Magandang gabi po, Congressman. Live na po tayo dito sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Magandang gabi rin po sa inyo at magandang gabi sa inyo mga masugid na tagapakinig at tagapanood. Opo, dating DOH Secretary, mayroon pong panukala ngayon itong disease expert na si Dr. Ron Jen Solante na ipinanukala niya sa pamahalaan na puling pag-aralan nga yung paggamit ng Dengvaxia vaccine dahil na rin sa tumataas na kaso ng dengue dito sa Pilipinas. Ano po yung reaksyon niyo po dito, Representative Garin? Well, paulit-ulit nga natin sinasabi na yung pananakot sa dengue vaccine ay produkto ng away ng mga kumukontra at yun namang nagsusuporta sa bakuna. Ibig sabihin, naging biktima po ang dengue vaccination program ng, of course, nire-respeto natin yon, pero ang katotohanan yan po ang nangyari. Naging biktima siya ng movement ng mga anti-vaxxers, so much so na nagkaroon ng scare, nagkaroon ng pagkatakot, at yung public pressure na wala po ang siyensya, napilitan yung ating Food and Drug Authority na tanggalan ng Certificate of Product Registration o kung lisensya yung dengue vaccine. Ito naman medyo nakakalungkot sa harang ng siyensya. So sa panawagan na ito, dahil sinabi na ng WHO na ito ay mangyayari at mangyayari dahil ang pagbabakuna ay isang proteksyon na kailangan ng Pilipinas, lalo't lalo na ang Pilipinas ay naging sanhi, tayo ang pinagmulan ng dengue at ikinalat natin ito sa more than 100 countries. Sa kasalukuyan, we have more than 23 countries using the vaccine. Wala pong nagtanggal ng permiso, Pilipinas lang po. Paulit-ulit na sinasabi, hindi totoong may namatay dahil sa bakuna at paulit-ulit na sinasabi, ang purpose ng bakuna ay para maibsan ang mga namamatay at maibsan ang mga nauospital. On a personal note, as a trained ADVAC or advanced vaccinologist, ang masasabi ko lang po bilang isang nanay at bilang isang doktor, tama po, kailangang tingnan ng Department of Health ang katotohanan, ang facts, na ito ay matagal ng pinag-aralan. This underwent 23 years of trial in 15 countries. Safety and efficacy has been established even before the Philippines rolled it out. Kaya ang kailangan ngayon,
proteksyon para wala nang dagdag na mamatay pa sa dengue. Opo, dating Secretary Garin, Representative Garin, kayo po mismo ipapanukalan niyo po ba ito kay Pangulong Marcos, itong muling pagbuhay dito sa bakuna ng itong dengue vaccine, dahil alam naman po namin ay kayo yung in-endorse po ni Pangulong Marcos. So personal niyo bang i-endorse po sa kanya itong paggamit ulit ng dengue vaccine po, Representative Garin? Well, I would. Mas maganda po na hindi ako ang magsasalita dahil nga ako'y naging kalihim ng kalusugan nung ito'y in-implement. No? But let me just clarify na yung po ay hindi ko personal na desisyon. Ang naging programa po na ipinatupad ng Department of Health ay sang-ayon sa inirekomenda ng ating mga eksperto at ng ating mga programang naghahandle ng kalusugan ng ating mga kabataan. Sa pananaw ko, para po maibsan yung haka-haka ng publiko at ngayon nga pandemya, kulang ng budget, mas maiging ibalik ang kanyang license. We give it as an option to the private sector. Kunyari ikaw ay isang nanay at gusto mong maproteksyonan yung iyong mga kabataan at meron ka namang pambili, pwede kang bumili sa pribadong doktor. Personally, I really opt for health equity, na yung mga naibibigay natin sa mga may kaya ay makakamtan din ng ating kababayang hindi swinerte masyado sa buhay. Subalit, dahil naging controversial ang dengue vaccine, it will be best that it be implemented in the private sector kung saan yung may kaya ay pwedeng bumili at yung mga doktor naman na sa pananaw nila ay kailangan nilang proteksyonan ang kanilang mga pasyente ay pagbigyan. Congressman, may mga nagtatanong dito, ano na po yung nangyari pala dito sa mga bakuna na yan, ano yung dengue vaccine noong tinanggalan nga ng lisensya itong manufacturer? May mga natira pa ba dito, Congressman? Hindi ako sigurado kasi hindi na ako ang Secretary of Health noon, pero sa pagkakaalam namin among doctors and the international community, nung pong humindi ang Pilipinas, I'm not sure if it was Indonesia or Thailand, pero meron pong bansa na agad kumuha. At ito po ay ginamit sa kanilang mga kabataan. So, para sa inyo talaga, 100% safe itong paggamit ng dengue vaccine dahil may mga kaso po, nagsampa ng kaso po sa inyo. Kumusta na po pala itong mga i-file na kaso po sa inyo? Well, unang-una nga, paulit-ulit nga namin sinasabi, dapat pakinggan ang mga totoong eksperto. Kung ang pag-uusapan natin ay kalusugan, dapat pakinggan ang totoong eksperto sa bakuna at sa infectious diseases. Ang sitwasyon ng dengue vaccine ngayon, ipanunungkala ng World Health Organization, dati pa man, ipinasok ito sa EML o yung tinatawag nating Essential Medicines List. Ano po bang ibig sabihin noon? If you are if a medicine, vaccine or device is in the EML, ibig sabihin you have to make it available to your people at all times. So klarong-klaro po walang namatay dahil sa bakunang ito. 23 years na pinag-aralan, tapos ang trial before ito binigyan ng lisensya. Kasinungalingan po ang sinasabing hindi natapos ang trial at ito po ay dala ng mga anti-vaxxers. So ang sitwasyon ngayon patuloy na merong mga nag-claim pero nadidismiss naman yung kaso kasi nga yung isa lack of jurisdiction. Sa amin naman na mga eksperto at sa mga scientists na kasamahan namin, mas gusto nga naming ma-discuss sa public yung mga akusasyon ng Public Attorney's Office ni Dr. Erfe at ni Attorney Acosta para maliwanagan sila at maliwanagan din ang sambayan ng Pilipino kung ano ba talaga ang epekto ng bakuna sa katawan natin at bakit hindi totoo yung mga sinasabing neurotropism at viscerotropism sa autopsy. Ito po ay mga sintomas. Ibig po sabihin kapag may isang tao na linagnat, hindi mo pwedeng i-determine ang lagnat sa isang tao na wala ng buhay. In other words, real science and factual science ay nasagasaan po noong mga kapanahunan na yun. Moving forward, it's really time for us to listen to the real experts dahil kapag peking eksperto ang ating pinapakinggan, meron pong buhay na mga nakikitil at nasasakripisyo.
Isang katanungan na lang po bago ko ipasa itong linya sa aking partner po dito. Since kino-cover namin ito 2018 sa Department of Justice yung mga i-file na kaso doon at nandun yung mga doctors, nandun si PAO Chief Persida Acosta. Personal na po ba kayong nakapag-usap or napag-usapan regarding itong issue na to Representative Garin po? Sa kanino po? Kay Acosta at kay Alfe? Opo. Kay Attorney Acosta. Hindi po. Hindi po, because we don't, sa pananaw ko, hindi po yun ang proper forum. Mas maganda po na pagka ito'y pinag-usapan, hindi sa isang saradong kwarto. Dapat pag-usapan siya sa publiko because what happened here is that fake news or false scientific information ay kumalat, nakaapekto sa mga tao, at nagkaroon ng na-drown or nalunod yung boses ng mga scientists sa lakas ng mga kasinungalingan. So, I really think it's not proper for us to talk to Attorney Acosta or to Erfe dahil ang dapat pong kinakausap nito ay ang mga totoong eksperto sa siyensya. Si Bombo Everly, yung aking partner po, Congressman, may katanungan din. Go ahead, Bombo Everly. Yes, Congressman Garin po, since kayo po yung sa ilalim po ng panunungkulan niyo po dati na isulong po itong pagkakaroon ng dengue vaccination program, sinabi din po ng Department of Health po sa ngayon sa katauhan po ng spokesperson po nila na si Undersecretary Maria Rosario Vergere na bukas din naman po sila na pag-aralan ito pong dengue vaccine. Pero para po sa inyo, meron pa po ba talagang dapat na pag-aralan dito po sa dengue vaccine, Congressman? Siguro po ang ibig sabihin ni Yusek Rosette Vergere ay yung tingnan yung mga datos, no? Yung mga akusasyon dati at tingnan yung sitwasyon sa ngayon. Kasi nga, nung nakita ko po, no, yung script na, yung excerpts ng kanyang interview, ang sinabi niya is, tama naman, no, na tingnan, no? Pero ang hindi niya yata nasabi, andyan yung mga papel at pwede naman talaga nilang i-pull out sa FDA. Kasi babalik yung katanungan. Pagka ang isang bakuna ay may CPR, ibig sabihin on the safety and the efficacy has been established. Pagka tinanggal yun, talagang dapat may rason. Pero dito, very clear na yung rason ay hindi questionable safety. Paulit-ulit na sinabi ng FDA na ang safety ay nandoon, pero tinanggalan siya ng lisensya dahil sa public pressure. At dahil nga dun sa mga nagrarally-rally. So that usually does not happen. And madagdag ko na lang din po, ano po yung mga panukalang batas din po na nais nyo pong isulong ngayon sa 19th Congress po, Congressman Garin? Unang-una, kailangan po nating baguhin ang maraming aspeto ng Universal Healthcare Law. Napakaganda ng layunin ng panukalang batas na ito. Subalit kung basahin mo na at tingnan mo ang batas na ito, napakaraming butas. Maraming mga naipasok that instead of promoting universal healthcare, ay talaga naman pong nagkakaroon ng barikada para hindi maipatupad yung totoong kalusugan sa bawat pamilyang Pilipino. Ipagpalagay na lang natin dito na ito yung batas na instead na kalusugan ng ating kababayan ang tinitingnan, binigyan ng napakalaking poder ang Health Technology Assessment Council na kung tingnan mo sa batas, parang siya na ang magdidesisyon sa lahat ng programa na pangkalusugan at sa lahat ng programa ng PhilHealth. In other words, kung babasahin natin ang batas, parang sinabi mo na hindi na kailangan ang program director sa DOH at hindi na rin kailangan ang maraming opisina sa PhilHealth. So, ito po ang kailangang una-unang tingnan para mas maisaayos ang batas sang-ayon sa kung ano ang dapat gawin. Because the Universal Healthcare Law should not remain as lip service and as a promise. It should be implemented. Pero kung nakasaad sa batas ang maraming flaws and lapses, talaga naman pong pinapaasa natin yung tao sa mga bagay na talagang wala naman. Okay, with that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo dito sa Bombo Radio Philippines sa dating Department of Health Secretary at ngayon ay Representative Janet Garin. Maraming salamat rin po. Mabuhay po kayo.
Abangan mamaya itong paghihigpit sa mga border sa bansa ay hindi na raw inirekomenda ng Department of Health sa kabila ng pagkatuklas ng mas nakakahawang bagong Omicron subvariant sa ibang mga bansa. At sa ating international news, libu-libong mamamayan po ng Japan ay nagbigay pugay dito sa huling sandali kasabay ng libing ngayon ni ex-Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa karagdagan pang mga balita, isinusulong ngayon sa 19th Congress ni Leyte 1st District Representative Martin Romualdez ang panukalang batas itong pag-require sa pagrehistro ng lahat na mga postpaid at prepaid mobile phone subscriber identity module o yung tinatawag na SIM card. Ang mga SIM card ng postpaid mobile o mga cellular phone itong subscription lamang sa kasalukuyan ang kinakailangang irehistro sa mga mobile companies. Layunin ng panukalang batas ni Romualdez na mahinto kung hindi man tuluyang masawata ang mga criminal activities sa pamamagitan po yan ng paggamit ng mobile phones. Tatlo pang mga mambabatas na sina Representative Ferdinand Alexander Marcos ng Ilocos Norte at sina Yeda Marie Romualdez at Jude Asidre ng Tingog Party List Group ang co-author din sa nabanggit na panukala ang House Bill No. 14. Ipinaliwanag sa explanatory note na mura lamang at madaling magkamit ng SIM card ang isang may kailangan nito na walang rehistro at ito ay makakamtan sa halagang 30 piso lamang o 30 pesos kahit sa sari-sari store, kahit ito ay madaling mai-dispatcha anumang oras, ito ay hindi na kailangang panggamitin. Ayon kay Romualdez, ang Public Telecommunications Entity, PTE, ay kailangang mag-maintain ng registry para sa lahat ng subscribers at ang mga SIM cards na kanilang ginagamit at magsumiti din sila sa National Telecommunications Commission ng listahan ng mga authorized sellers or itong mga agents. Sinabi ng mambabatas sa nasabing panukalang batas ang mga lalabag ay mananagot sa batas at may multa na hanggang 300,000 pesos para sa unang offense, hanggang 500,000 pesos sa ikalawang offense at hanggang 1 milyong piso po sa ikatlong offense. Samantala naman, inilatag ng Bureau of Animal Industry ang ilang dahilan kung bakit tumaas ang presyo at manipis na ang supply ng manok. Ipiniliwanag ni Dr. Wildren Morales, ang siyang officer in charge ng Bureau of Animal Industry, na ang kabuang production lamang kasi ng bansa sa manok, lalo na sa broiler, ay nakaangkla na sa 2021 period kung kailan naka-lockdown ang maraming industriya. Katumbas lamang anya ito ng 346 milyon na mga itlog mula noong buwan ng Enero hanggang Hunyo ng nasabing taon. Ngayong nagbukas na anya ang halos lahat ng industriya tulad na lamang ng mga hotel at fast food chains, ay bumalik na rin ang buying power ng mga consumer. Lumikha anya ito ng mataas na demand, gayong manipis lamang ang supply natin sa broiler. Nilinaw naman ni Morales na hindi kulang ang supply ng manok, bagkos ay manipis lamang ang supply. Maging ang mga fast food chain ngayon ay nangangailangan ng manok ay ayaw lamang kumuha ng kasalukuyang supply dahil hindi naman akma sa kanilang specifications, subalit na riyan naman ang supply. Dagdag pa niya rito ay ang patuloy na gulo na nangyayari ngayon sa pagitan ng Russia at Ukraine, kung saan nanggagaling ang supply ng patuka na tumaas na ang presyo, kaya ang resulta mataas din ang presyo ng manok. Maliban pa rito, sinabi ni Morales na dagdag na factor din ng manipis na
supply ay ang panahon na salita ng init at ulan na hindi naman akma sa pagpapalaki ng mga manok at nagdudulot pa niya ng pagkabansot ng mga ito. Humaba rin niya ang panahon ng pag-aalaga ng manok kung dati ay nasa 30 hanggang 42 araw lamang, abay ngayon ay mas humaba pa ito sa kasalukuyan. Kaugnay niyan, nagbabala itong Agricultural Sector Alliance of the Philippines, yung tinatawag na AGAP, na posibleng tumaas ng 12 hanggang 15 pesos po itong presyo ng itlog dito sa Pilipinas. Ayon kay AGAP President Nicanor Briones, mula kasi sa 4 na piso ay naging 6 pesos na raw itong farm gate price ng itlog, at marami na rin anya ang tumigil sa pag-aalaga ng paitloging manok dahil hindi na kinakaya ang laki ng puhunan dahil sa mababang supply at pagtama ng bird flu sa ilang layer farms. Apela ni Briones po sa Bureau of Animal Industry, pataasin sa 150 pesos ang bayad sa kada manok na apektado ng bird flu at sa ilalim sa kaling o pagsunog para mabayaran ng tama at hindi na magpuslit ang mga poultry farmers ng mga manok na apektado ng bird flu, na isa sa mga dahilan kung bakit kumakalat itong naturang sakit. Sa iba pang balita, inatasan ni PNP Director for Operations Police Major General Valeriano De Leon ang lahat ng police commanders na regular na i-update ang crime mapping sa kani-kanilang area of responsibility. Ito ay para madaling matukoy ang mga lugar na may mataas na insidente ng krimen at makapagsagawa ng mga hakbang upang mapababa ito. Kailangan na niyang maging aware ang mga police commanders sa peace and order situations sa bawat kalye at sulok ng kanilang nasasakupan. Paliwanag ni De Leon, alinsunod na rin ito sa bilin ni Department of Interior and Local Government Secretary Benhar Abalos kay PNP Officer in Charge Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. na tiyaking ligtas sa mga lansakan sa krimen para sa mga mamamayan. Ayon kay De Leon, habang abala ang economic team ng Pangulong Marcos sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng ating bansa, kailangan namang gawin ng PNP ang kanilang bahagi sa pagtitiyak ng peace and order situation upang maging mas kaakit-akit na lugar para sa negosyo at turismo ang Pilipinas. Itong si Representative Romualdez po ay nagbigay ng huling paggalang dito kay dating Prime Minister Shinzo Abe ng Japan, at malaki ang role daw para mapalakas pa itong ugnayan ng Pilipinas at Japan. At meron pong teacher, itong mambabatas na naghain ng panukalang batas naman para taasan daw itong budget sa edukasyon. At ma-report si Bombo Annalise Soberano. Nagbigay ng kanyang huling paggalang si Leyte 1st District Representative Martin Romualdez sa pinatay na dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Bumisita kaninang umaga si Romualdez sa official residence ng Japanese Ambassador to the Philippines Koshikawa Kazuhiko para magbigay ng paggalang dahil ang namatay na dating Prime Minister ay isang mabuting kaibigan ng Pilipinas. Personal na nagpaabot ng kanyang pakikiramay si Romualdez sa asawa ni Abe na si Mrs. Aki Abe. Binanggit din ni Romualdez ang pagmamahal, pakikiramay at kabaitan ni Abe sa mga Pilipino at ang kanyang malaking papel sa pagpapatibay ng alyansa sa pagitan ng Pilipinas at Japan. Si Abe ay 67 years old, binaril mula sa likuran habang nagtatalumpati at binawian ng buhay sa hospital 5 oras pagkatapos ng pamamaril. Nauna rito ipinagluksan ni Romualdez ang pagkamatay ni Abe at sinabing nawalan ng mabait at disenteng tao ang mundo na kilalang isa ding mahusay na pinuno at isang statesman. Nalulungkot si Romualdez sa karumaldumal na pag-atake kay Abe na isang mapayapang tao. Samantala, naghain si ACT Teachers Representative Franz Castro ng House Joint Resolution No. 4 na nagbibigay ng supplemental budget na 32 billion pesos para sa Department of Education, DOST at ilang mga piling state university sa bansa at dagdag na pondo para sa MOOE sa public schools nang sa gayon makapaghanda ang mga ito sa pagbabalik ng full face-to-face classes.
Inihain din ng Teacher Solon ang House Bill 1783 mandating the highest budgetary priority sa education sector. Sinabi ni Castro, panahon na para bigyang prioridad ng gobyerno ang edukasyon. Ang budget allocation para sa MOOE ng DepEd Schools para sa 2022 ay umaabot sa kabuuang mahigit 30 billion pesos, habang ang halagang 835 million pesos ay inilaan din sa ilalim ng Department of Science and Technology para sa MOOE ng Philippine Science High School. Pakinggan natin ang pahayag ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro. Teaching personnel in higher education to salary grade 16 and increasing the salaries of the non-teaching personnel to 16,000 pesos. House Bill 204, an act providing for the security of tenure and granting substitute civil service eligibility for all non-regular and regular employees of the government who had rendered at least 6 months of continuous service. So ito na yung ano natin ngayon, yung gusto nating gawin ng ating presidente, yung mga contractual na sa gobyerno na napakatagal na, years na, more than 10 years na, ay dapat ay bigyan na sila ng regular position. House Bill 205, this is an act providing for the medical examination and treatment allowance for public school teachers and appropriating funds therefore. For so many years, itong isa sa mga provision ng Magna Carta for public school teachers, ito ay hindi na ipatutupad. So, gagawin po natin siyang Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Nagsagawa naman ang 4 na araw ng interagency maritime exercise ang Naval Forces Central ng Philippine Navy, Philippine Coast Guard, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR kasama ang Bureau of Customs sa karagatan ng Cebu-Mactan Channel. Ayon kay Naval Forces Central Public Affairs Officer Lieutenant Grade Francis May Makapenig, ay layon ng ehersisyo na ito na binansagang Kadagatan 2022 ang pagpapahusay pa ng interoperability, camaraderie at gayon din ang koordinasyon ng Philippine Navy sa iba't ibang maritime law enforcement agencies sa Dakong Visayas Area of Operations. Kabilang sa mga barkong lumahok sa ehersisyo na ito ang Naval Forces Central 5th Patrol Boat na Division, gayon din ang BRP Tusog, ang BRP Enrique Jurado, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Multi-Mission Patrol Craft, ang High-Speed Tactical Watercraft, ang Philippine Coast Guard, BRP Malamawi, ang PCG Aluminum Boat at ang Bureau of Customs High-Speed Patrol Boats. Dito yan nagsagawa ng iba't ibang tactical scenarios kabilang ang sortie out, ang communication exercises, ang photo exercises at ang interagency formation compliant visit board search and seizure. Kasama na rin ang non-compliant VBSS at ang fire at sea at oil spill response operations. Samantala itong paghihigpit sa mga border control sa Pilipinas, ano kaya ang rekomendasyon dito ng Department of Health? At ma-report si Bombo Jane Buna. Hindi inirekomenda ng Department of Health ang pagpapatupad ng paghihigpit sa mga border control kasunod ng pagkatuklaw ng mga bagong sub-variant ng Omicron sa ibang mga bansa. Nauna nang nagsagawa ng malalimang pag-aaral ang World Health Organization kaugnay sa bagong sub-variant ng COVID-19. Sinasabing mas matindi ito kumpara sa naunang Omicron variant. Karamihan sa kaso ng BA 2.75 o kilala sa tawag na Centaurus ay nadiskubre sa India. Ayon pa kay Health Undersecretary at Spokesperson Maria Rosario Vergere, kinikilala ng gobyerno na ang virus ay patuloy na magbalik-balik o continuously retaking. Ngunit ang bansa ay hindi maaring manatiling sarado magpakailanman. Ang kailangang gawin ng bansa ay tiyakin na ang bilang ng malubha at kritikal na mga pasyente ay mananatili sa pinakamababang antas. Ang mga bakuna sa COVID-19 ay meron pa ring ilang mabisa sa pagpigil sa malubha at kritikal na sakit laban sa mas transmissible Omicron subvariant kahit na ang mga ito ay makatakas sa kaligtasan sa immunity. We cannot
remain to be closed forever. That's one. Yung ating borders, hindi po tayo pwedeng nakasara ng matagal na panahon dahil po apektado lahat ang pamumuhay, apektado po ang ating mga kalusugan din because people are getting hungry. Pangalawa, hindi rin naman po tayo pwedeng nagsasara, magbubukas, magsasara, magbubukas. At pangatlo, we are cognizant of that fact. Alam natin, direksyon natin that the infections are expected, no, because of the continuous mutation of the virus, because of the continuous transmission also. Ang isang bagay na kailangan lamang po nating siguraduhin para we remain to have this low risk level in our country would be dapat at that minimum level lang lagi ang severe and critical, pati na rin po yung mga nauuspital ay kakaunti lang. This ensures us that we can continuously do our better normal ba yan o yung ating pamumuhay kahit na po may mga infection because we know the virus is here to stay. So hindi ho natin nire-recommenda ang further restrictions sa ating borders because we have detected additional subvariants in other countries. But we would like to remain vigilant. Our surveillance system is up. We are closely monitoring. We are prepared in our communities and even in our hospitals if and when magtuloy-tuloy po ang pagtaas ng kaso dito sa ating bansa. Hopefully, we can maintain that low number of severe and critical and low number of admissions in our country. Nauna nang iniulat ng kagawaran na ang bansa ay nakapag-detect ng karagdagang 79 na mga kaso ng mga nakakahawang Omicron subvariant. Hindi pa natukoy ng kagawaran ang exposure at travel history ng lahat ng pasyente. Hinikayat ni Vergere ang mga individual na nakakaranas ng mga sintomas ng COVID-19 na agad na mag-isolate at huwag maghintay na mga resulta ng pagsusuri. Ang pagsunod sa mga minimum na pamantayan sa kalusugan tulad ng pagsusuot ng face mask, wastong kalinisan ng kamay at pagbabakuna, pagpapalakas ay makakatulong na maiwasan ang infeksyon sa COVID-19. Mula rito sa Department of Health, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala, yung alkalde ng Cebu, may isang alkalde po sa Cebu na mayroong reaksyon dito sa sinasabing mayroon daw NPA recruitment doon sa kanilang bayan. At pa-report ang Bombo Radio Cebu. Yes, Bombo Gerald, pinabulaanan ng alkalde ng Medellin, Cebu ang napinamumugaran ng New People's Army o NPA ang kanilang bayan. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu kay Medellin Mayor Joven Mandego, inamin nito na residente ng kanilang bayan si Nika de la Cruz ang Amazona na NPA na isang Cebuana na napatay sa engkwentro ng mga militar. Ngunit kanyang nilinaw na nanatiling mapayapa ang kanilang bayan. Aniya, hindi nito personal nakakilala si Nika, ngunit sinabing wala naman itong criminal record sa kanilang bayan at aktibo sa mga aktibidad na may kinalaman sa mga kabataan. Inamin rin ito na siya ay nalungkot dahil nadawi sa nasabing engkwentro ang isa sa mga residente sa Medellin. Ating pakinggan ang panayam ni Medellin Cebu Mayor Joven Mandego. I received news involving certain Nika de la Cruz who happens to be a resident of Medellin. I'm saddened by that incident considering that the one involved happens to be a resident of our town, and I know their family. Personally, I don't know Nika, but when I learned of that news relayed to me, I conducted an initial interview to different sources, and she graduated there ato ang reputable school sa Medellin National Science High School. So wala po na siya record of any criminal wrongdoing insofar as our town is concerned. Ang naging pamahayag ng alkalde ng Medellin, Cebu. Eksklusibong nakasama ng Bombo News Team ang mga sakop ng AFP Visayas Command sa pamamahay ni Nika para sa flower offering ng mga militar at pulisya. Ngunit hindi na nagbigay ng pahayag ang pamilya nito at tanging panggagalaiting sigaw ng ina na lang na overkill di umano ang nangyari sa kanyang anak. Sa kabilang banda, eksklusibo ring nasaksihan
ng Bombo News Team ang pag-turnover ng 30 na mga military trucks sa 53rd Engineering Brigade sa Philippine Army sa nasabing bayan. Ayon kay Captain Eljon Abuk, ang Executive Officer ng 53rd Engineering Brigade ng Philippine Army na galing sa Russia ang nasabing mga military trucks at kanila itong ipapamahagi sa buong Central Visayas. Inihayag ni Captain Abok na magagamit nila ito sa kanilang iba't ibang misyon, kasama na rin dito ang pagresponde sa mga sakuna o kalamidad. Ating pakinggan ang pamahayag ni Captain Eljon Abok. Yung mga bagong sasakyan po natin, yung Sadco po is Russian-made po siya na sasakyan. Ito yung mga latest na model po nila. Na-acquire po natin ito through modernization program ng Armed Forces, kung saan ito po mga sasakyan ito is gagamitin ng mga line units po para sa kanilang sundin ng kanilang misyon at saka gamit na rin po nila sa anumang responde. Ating napakinggan ang pamahayag ni Captain Eljon Abok. How's that, Bombo Gerald? Bombo Ever? Okay na, Bombo Cherry. Live mula dito sa Kapitolyo ng Cebu, ito na lang si Bombo Charmy Balingan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Libo-libong mamamayan ang nag-abang sa mga kalsada sa Tokyo para magbigay pugay sa huling sandali kasabay ng libing ngayong araw ni dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Naging pribado lamang ang funeral ng dating Prime Minister para sa kanyang pamilya at mga kaibigan sa may Sojoji Temple. Sa Tokyo, naka-half mast ang mga bandila at sa labas naman ng templo, mahabang pila rin ng mga nagdadalamhating mamamayan na nakahawak ng mga buke ng bulaklak ang dumagsa. May ilan naman ang taimtim din na nag-alay ng dasal at umiiyak habang ang ilan naman ay sumisigaw ng thank you Abe o goodbye Abe habang dumadaan ang motorcade at ang karo na kinalalagakan ng abo ng dating Prime Minister. Dumaan ito sa may headquarters ng Liberal Democratic Party ng dating Prime Minister at gayon din sa residence ni Minister Fumio Kishida at iba pang mga lawmakers at sa parliament din na building kung saan unang ang nanungkulan bilang mambabatas noong taong 1993 si Abe bago ito dumating sa funeral hall ang mga labi ng dating Prime Minister. Bombo Foreign Exchange Update. Bagyang lumakas sa itong piso kontra sa ibang currencies at ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 55 pesos 94 centavos, ang Hong Kong dollar 7 pesos 12 centavos, ang Singaporean dollar 39 pesos at 81 centavos, habang ang Saudi Arabian Rial 14 pesos at 90 centavos at ang Euro ay 56 pesos at 19 or 17 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinarap ng buong mundo itong COVID-19 pandemic, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God,
forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News sa Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research ang Philippine Standard Time, 8 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Ay gabi sa Radsang Bacolod Negros sa Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nag-applag na palatuntunan, zona libre. Karon ka daw sang Martes sa petsa 12 kita sabayin sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Sining nga pagpalagan paglob data karon nga gabi may kapod na ang iyo sining alagad si Bombo Ponce Espino tubtob kita alas 9 ang takna sining nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pinakabadrakuan nga mga balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pinakabadrakuan nga mga balita sa patag sinambang kag sa artista.
kita pag-updan man sang bugos nga pwersa sa DYWB Bombo Radio Patrol Reporter sa aton sa ring nga mga Bombo Correspondence. Bombo volunteer sa maghatagban sa pila ka madragkuhan nga mga balita. Pinakuli nga ma-report nga nagranabo assign sa resitag sa Cabinet of Responsibility. Kamusta nga to sa ring mga kauturan mataga para matiita abroad, mga pinalanggatang nga manigrense ka mabakulod noon. Nga dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karagap mati sa aton pinaagi sa Facebook, sa YouTube, kag sa 630 kHz. Search lamang amon official fan page sa Facebook ang Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube. Sa YouTube, subscribe ka mo dira, no? Para nga at least, no? May mga makabaton ka mo sang pila ka mga notifications sa tagsa ka pagpanigan sang live nga papatuntunan ang Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. Kalakip naman din ang pagpabati namon sa madikalidad nga drama. So welcome na sa pang-Martes nga edisyon sang Zona Libre. Ano tolbig tolopang doon pila ka madalagkuan ta nga mabalita sa top series of the day, madalagkuan nga mabalita lokal. Diri man sa ato sa ring pagpalagad report karon ni Bombo Ansindol Surilla. Nagikan sabay sa Bacolod City Government Center, no? Ang kampo ni Mayor Alfredo Benitez, no? Sang syudad sa Bacolod. No, nagpahayag iya makabanan nga hindi kuno magbayad. No, sang nabilin nga magin order sang syudad sa Bacolod nga AstraZeneca vaccine nga nagkala-expire kuno didto iya makabanan sabay sang DOH Central Office. So, di kon matabo yung makabanan, sino mabayad sini? O, kay hambal diri makabanan, no, ni Mayor Alfredo Benitez, nga siyati ang pundo nga ibayad sa vaccine, mga 98 million pesos. Yayaman, tanay ni sa mga kuana, sa mga proyekto, iya makabanan diri sa bahin sang syudad sa Bacolod. Di mandated that time ang local government unit, no, kagintagaan sang poder sang aton sining presidente, ani Presidente Rodrigo Duterte sang una, no, sang ara kita sa at nahaik sang pandemic, no, nga ti pwede makanegosyar, no, dito sa bahin sang kompanya nga AstraZeneca nga makabakal kulingon nga vaccine ina because ang shortage sang vaccines, no, naton, no. So ti madumduman man ang syudad sa Bacolod nagpasar sang kabugusan nga 300 million pesos, no, nga kwarta para ibakal sang AstraZeneca vaccine. Pero may sabat diri makabanan ang tagpamaba ni Mayor Evilio Bignor Diaz si Dr. Chris Rongon. Ang asayte obligasyon sa LGU nga mabayran ang AstraZeneca vaccine, no, sa dito makaban suno sa kampo ni former Mayor Leonard Diaz. Siyempre ti balon tapagid adugang iya makaban ining resumption sa mga booster shots sa aton sa ring vaccination program diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod. Kay madumduman nga wala niya makabanan gin padayon kagin untat, no, ni Mayor Alfredo Benitez ang ining nasambit iya makabanan nga vaccination sa mga malls, no, daw ara na subong sa mga kabaranggayan ang ining mga vaccinations. So sa mga undergo pa sang booster shots, no, magpa-booster shot na kamo. Kay ti ina para sa aton kaugalingon nga proteksyon against sa COVID-19. Oh, nagainit ang sitwasyon sa pamulitika diri sa bahin sang syudad sa Bacolod. Ang sining administrasyon tinug hambal naman kasi magbuo na natapos ng eleksyon. It's time for unity, it's time to work, no? Pero to sagad ba nila kakote ang subayo? Ang ara nga nagapahimuyong ti hindi man pwede nga maghipos, no, ang kampo sa anay mayor ang administrasyon, no, ni Mayor Bing Leonard Diaz. Samtang pinapay mabalita kong impormasyon sa Rede Makabaran sa ato masariga pangalagad ang report man karon ni Bombo Dennis Rubica nagikan sa bahin sa Negros Occidental Provincial Capital, no. So di masako-sako man ang aton sa iya Makabaran nga probinsya, no, with Governor Bong Lacson iya Makabaran kay ti diri karon DepEd kag PHO, no, gin sapol ni Governor Bong Lacson para pasanyugon ang ining vaccination, no, bilang preparasyon sa bahin sang face-to-face classes, no. So ti masugod ang klase nato, no, pining sang klase sa bahin sang August 22
So that's third Monday, no, of August, next month, no? Kag magatapos mainis sa July. So ti dapat nakabakuna na, no, nga to sa nga mga estudyante kay ti ang Technicom sa Department of Education with Vice President Sara Duterte Carpio bilang secretary. Kag si President BBM nagpahayag, no, nga ti dapat by November, no, face-to-face classes na kita, no? So sa mga ginikanan da sa didrete wala gid sang wala gid sang malain ang pagpabakuna. So para ini sa future sa inyo mga kabataan, para sa safety, no, sa inyo sa nga mga kabataan. No, so ti amat-amaton nyo na, no, dalon sa mga health centers sa mga barangay ang inyong mga kabataan para sa vaccination. Kag ti syempre sa sining pagpa-booster shots, no, isa man na sa mga importante nga tool naton bilang pambato ta against sa bahinsang COVID-19. Samtang duga pa sa diri nga mabalita makabaran sa aton masariga palatuntunan, no, report karon ni Bombo Carla Defensor ang interview, no, sa kay Mr. Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod Teachers Association of Bacolod Teachers diri sa Basudad. Ang may kagtanan sa bahin sang sining opening man sang klase, no, sa palabuton sining August 22. So principal na ni subong si Sir Richard Hilangre, no, sang no, sang Bacolod City National High School. Diri man sa bahin sa aton sining pangalaga. Sige, no, so kag siyempre, no, mga impormasyon kay kung mga balita ang aton man sa pagdiskusyonan ng tipon sang patrol. Samtang duga pa sa diri nga mga impormasyon kay mga balita, no, may bisita kita subong gabi. Diri may kang tanan niya makabaran sa pinakuling nga sitwasyon dito sa bahin sang Germany. Kundi ang Sri Lanka, no, ang ilang kwanibla, no, nga preganman sang paglusob sang puloy-an tubla sang kwan, no, sang ilang presidente sa bahin sang Sri Lanka. Ang presidente nila ning si wakabudlay pa mag-pronounce ni, no, sang ilang pangalan sang ilang presidente. Sa aton man sari nga makot at the same time sa aton sari nga mga kabombo, no, si Sri Lankan President Gotabaya Rajapaksa. Grabe, no, so ginlusob to sa mga pumuloyo, no, nga balay, no, nagpalaligo sila to sa swimming pool, nagtulog sa aircon nga kwarto, no, sa presidente pahuni sang piano. Kahit isang damlag lang nagpahayag mo, no, kasi manaog sa pwesto, no, bangod sa sining ginatubang nila to subong, no, ang ining krisis, no, ti na bankrupt, no, sa didimakabanan ang pungsod Sri Lanka, pati ang ilang mga foreign reserves, no, sa gobyerno gingamit sa pambayad sa utang, kag ginlimitahan naman ang mga imports bangod wala sang dolyar. Ti kung hindi masolbar, manaog sa pwesto ining si Rajapaksa. Ini base man sa interview to gina sa ato sa nga Bombo International Correspondent kasi Ma'am Christina Surungon. Di ginapanilagan pa to subong kon balato uron yung resign sa kon ma-back out sa iya gibuyan nga mga pahayag ang presidente, no, sa didumakabanan sang Sri Lanka. By July 30 ko na, no, manaog ni sa iya sa bahin sa pwesto. So relate na ba ni kay dito sa bahin niya sang Germany, no, may araman to sang ining flow sang natural gas from Russia to Germany via Crossal Undersea sa pipeline, no, ginuntat last Monday or kahapon. Di offline to subong ang link, no, for 10 days sa maintenance, no. So ang mga official dito sa Berlin, no, nagkasubo kakangawa, no, nga ang Russia could use to shut down to cut off supply altogether. Sa bulan to anong sitwasyon dito karon, no, latest nga sitwasyon sa bahin sang Germany, sa pungsod Germany, no,
No, so may kopod nato na karon aton nga Bombo International Correspondent si Ma'am Amy Andaya Helger. Samtang pinapay may impormasyon ka balita Japon sa luwas ng pungsod. No, ang gipadagan nga funeral no sa kay anay Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Gipadagan subong daw dito sa bahin sang Japan no sa Bolanta no ang halos kalabanan man nga mga sumulod niya sang inisya ang nagpungko bilang bilang Premier Ministro. Amo ni sang pinakamalawig no nga Premier Ministro sang pungsod Japan no kasi anay Prime Minister Shinzo Abe no so pinakalawig sa nagpungko no so nagresign siya because of health reason. So inisang lutang sa dikdan siring simana no samtang nagpalagon sang speech sa Nara City. No tigin patigan sa iyang funeral no kung pagdulong sa katapusan nga palahuayan. Kag syempre tay baloon ta man niya no ang ining resulta sang eleksyon dito sa bahin sang Japan ha kay according sa kay Bombo International Correspondent Samurai Correspondent naton Sir Joseph Palma no daog sa gyapon ang ruling Liberal Democratic Party with 146 seats no out of 248 seats sa chamber. Sigurado na si Prime Minister Fumio Kishida no sa siring nasambit yang eleksyon magipregan kay isa sa marason no kung ginutang si patay si Japanese Prime Minister Shinzo Abe bagod man sa simpag pangampanya pa endorso niya man no sa mga amigo niya sa pamulitika dito sa bahin sang Japan. Amo na sa kastrikto to pero lutsan Japon. Amo na blambal ta nga bisan mag-ano pa kita, bisan mag 30, mag 20 pa, no? Mag 50, mag isa kagatos pa, no? Ang imo sining bodyguard kung gusto kagidya patyon, no? Sa mga assassin, way ka na sa may mahimo Di ba? So ang tanan may tagna para sa aton no? Nga butsegon ang kandila tas tanan lagi da. Maupod na lang gid daw ang aton sining kandila so ay nata sa may mahimo. Anon mo man ka anon mo man ka pakabuot no anon mo man ka tawag sa pakilala nga ikaw isa ka philanthropist no nga nagabulig ka pero may nagahingabot Japon sa imo sining kabuhi. Ang importante no madula may kita diri sa kalibutan importante nga himpit ang aton nga panghuna-una bisan pa paano nagahimo matasang matarong no gaway makita sa may ginalapak no nga mga tawanon nga ken matarong sang aton isig kapareho. 21 minutos sa kaligan sa taknang alas 7 sa gabi. Grabe man ang update bila ni sa Amazona no ining babaye nga members ng New People's Army nga napatay sa enkwentro batok sa mga militar sa Barangay Santol sa Banwa sa Binalbagan sang Hulyo 6 no ang nakuan sa dugang nga background diri no ang iyang background dito sa bayan sang Cebu kay isa ni siya ka bata sang isa ka doktor kag journalism graduate sa University of San Jose Recoletos sa Cebu no ining kilala sa kay Nica Marie Ledesma de la Cruz 26 anyos alias Chay Midilin. No, so claim na ning iya siring bangkay sang iya nga pamilya. Dili man nagpati ang iya siring no nga amay sa bahin sang no sa bahin sang area sang Cebu. Ang according sa kay Juanito Magbanwa no nga hindi kuno toy engkwentro kuno masaker no mo na ko isa bisan nga daw may ital-ital na sus Mario Josep no gapangita Japon sang rasona no nga makuhaan niya simpatiya ang mga pumuluyo nagbalato gani no ito na mahimo kay kuan sa nagsulod sa sabak sa vlog way man sa guro way man matabo guro ang kuan sa iya no way man guro sa mapatay no kuno ay sa nagsulod sa vlog
Di ginarespeto taman na Japon ang ila sa tagsa ka diretso, no? Pero ti ginasaling na nga sala gidi, no? Ang ila nga gin kuan blas ila, ang gin tawag sa gin tanom sa ila tagsa ka mapaminsaron. Hindi gid insakto. Dako pang tsansa nga ginatag sa ila, no, para nga mag-surrender sa sabak sa gobyerno. Ti mo mana kung kaisa ti waay man sa mga tag-as opisyal sa NPA kay magkalumatay ning ilang nga mahangaway, ti i-refute malang na nila, no, kay hindi mag-ako nga ti nag-enkwentro kung nagbato gina sila. Pero kung may napatay nga militar, tumambal naman sila nga ti kadalagaan nini sa NPA. Bangod nga wala iya kuno makabaran nga ti daw ginapabayaan mas ang gobyerno, no, ang mga serbisyo nga dapat idulong nila straight from the mouth, no, sa mga pumulo yung Pilipinhon, no. So it's high time na, no, para nga magbalik ta sabak sa gobyerno. Ti kung mag-ubos sa bibalik sabak sa gobyerno mga NPA, kaway na may mabilin, ti may gamo pa, wala na, no. We will live in the peaceful place, no? Para sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, kag ti ginexpektar ta ang pagbumliwat sa aton sa ring ekonomiya, no? Kay ti why na insurgensiya. Paano matap na ini? So ti although subong suno sa militar ti gahuyang-huyang dagid man, no? Ang ila nga puwersa. That's why, no, sa din makabarang ti bisan amo na ni, no, ka ginhimo nila damo na mga militar kagapulisan nagkalamatay, but still ang government naton open para sa ila kapag surrender, para nga ma-enjoy ninyo pagbalik sa luyo, no, sa inyo sa nga tagsa ka mapamilya, no, kag makapangabuhi na sang normal. 25 minutos na nakaligan sa takna alas 7 sa gabi. Diri sa ato sa ring palatuntunan, no? Sa inyong batan ato sa ring mga headlines, hatag lang ta pilak maparamdom, and then balikay kita pagkatapos gidamang sa pilak mga importante nga mga pahibalo. Standby. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy, kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein, kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya, bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo, kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos sang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw
dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa angko. Sa aton sa nga pagbalagad, oras sa Bombarad, Bacolod, Philippines Standard Time, 35 minutos sa kaligad sa takda alas 7 sa gabi. This time, i-check na to unang report ni Bombo Ansindol Surilla. Ang pahayag sabat no, sang kampo ni Mayor Evilio Bingnordia. Sa siring pahayag ni Mayor Alfredo Benitez no, sa siyudad sa Bacolod nga hindi sa kuno magbayad sa balor 98 million pesos nga ginbakal sang siyudad sa Bacolod nga vaccine nga to subong sa central office. Kaya naman expired na kuno to. Sa jagid no, kag siyempre duga mabalita iya makabanan ang booster shots na to no kun ang vaccination na to diri sa may bahin sa siyudad sa Bacolod di nagapadayon man. Check na to ang report nikan sa aton nga beta reporter sa Bacolod City Government Center po sa kay Bombo Ansindol Surilla. Bombo An, sa report please come in. Bombo Pons, diretsyo na ni Bacolod City Mayor Albi Benitez kung hindi siya magbayad sang sining no ining balayran sa vaccine bala nga gin-order sa siyudad sa Bacolod sa AstraZeneca nga mayara ni isang kontrata, pero ang ginapahanumdum diri ni Dr. Chris Rongon ang nagatindog subong nga spokesman ni Mayor Bingnordia nga ang mayara sang tripartite agreement nga ginasudlan ang siyudad sa Bacolod, ang city government, kag ang Department of Health and pharmaceutical firm nga AstraZeneca sa sining pagbakal no sang bakuna no sang sining AstraZeneca vaccine sang siyudad sa Bacolod abi Bombo Pons no. Tiiyan na ni call suno sa kay Dr. Chris Rongon sang Benitez administration kung hindi nila pag-honor ang kung ano ang napagkit no siya sa kontrata kay ti ila naman ni subong ya tiyempo no, pero hambal niya to set the record straight, wala man sang may na-expire nga bakuna sa Bacolod Storage Facility. Ang ining expired nga vaccine nga gina-refer to are with DOH Central Facility, kung saan wala naman sila sang control diri Bombo Pons no. Kag ang ginhambal diri ni Dr. Chris Rongon nga at least 27 other cities kag provinces sa pungsod entered into similar tripartite deals with AstraZeneca at a time Bombo Pons nga wala nga very limited ang supply sang bakuna worldwide. So di ba ang so that is why nga nagbakal iya ang siyudad sang Bacolod no sang sini nga vaccine during that time. Di ba Bombo Pons na late man gintuod ang delivery mo. Ang tanan nga supplies gin-deliver earlier by the DOH no, all brands included na administer sang EOC.
suno sa iya, no? So amo na Tubuan? siya ang ilang yes. Klaro tala ang ining worth 98 million pesos nga vaccine ato pa tayo sa central office no wala pa di Yes. ma-deliver sa Bacolod. Oo. So amo man na, no, that is why nga hambal ni Dr. Chris Rongon tila na kay ang ila nag amo niya ang ilang nga agreement and mo na tuod nga nagkalawigit ato to central office. Diba damo sa mga bakuna bumbupons mo. Pero ang explanation dira ni Dr. Chris Rongon hindi man excessive during that time ang bakuna nila nga gin-order because bumbupons nga during the time kulang gid man niya kuno ang vaccine. Amo lang gid na sila nga explanation dira. Pero hamal niya depende na sa subong nga administrasyon kung ano matabo dira kung may violation. Bala kay ti may napermahan nga kontrata kung hindi man nagbayad ang ining administrasyon. Pero sa dugang before naton further i-explain ang punto man ni Mayor Albi Benitez sa matian tabala bumbupon si Dr. Chris Rongon ang spokesman ni Mayor Bing Leonardia. At as far as that statement of Mayor Albi, sa iya niya diretsyo. No? We have to take into consideration nga it's a contractual agreement, it's a contractual obligation. Then, I do believe may ara kita ginatawag ng multilateral agreement signed between the national government, the city of Bacolod, and the company mentioned. Okay. Plus, ara matadra sang non-disclosure agreement nga gipirmahan si Mayor Bing sang time na to. So as far as Mayor Bing is concerned, ang kutob sa mga bakuna nga na-deliver sa iya nga tiyempo na-administer, nahatag, wala may nag-expire, kag nabaydan. Oo. So, bali hindi ito siya galidok tingob ang nabayad ta sa AstraZeneca? Hindi, kasi we only pay for what is being delivered. Okay. So, ang kutob sa wala pa na-deliver, ang kutob sa wala pa nag-abot sa ato sa cold room, natural, ay, hindi na nato na iya mabaydan. So, again, there are details in this particular agreement that we cannot divulge or we cannot discuss because, again, Mayor Bing is a signatory of the non-disclosure agreement na Bumbuan. Yes. As a matter of fact, there are a lot of details and there are a lot of things no, in that particular press con called by Mayor Albi na should not be divulged into the public. Ara na dapat sa non-disclosure agreement. Okay. Pero Doc, pilagid gani, kung ma-recall natin, pilagid tanan ang isa sa contractual agreement with AstraZeneca ang gin-order nga vaccine sang syudad. Bali ang gin-order natin is 650,000 doses. Okay. 650,000. Pila pa lang ang na-delivered? That 650,000 doses was even presented in a press con. Correct. If you remember, sa Mascarahon, nga ang pagpresenta ni Mayor Bing ang multilateral agreement. And if I remember, may isa ganito ka miyembro sa media naton nga namangkot kung pila ang presyo. Yes. Mayor, basi pwede mo palapit-lapit para ma-zoom in amon ang non-disclosure agreement. No? Dadyan, sa lango-lango lang para makakadlaw man kita sa press con. Again, may mga limitation kita nga i-divulge sa public no, regarding the AstraZeneca deal. No? But again, we are always taking into consideration ang transparency no, sa tanang government transaction during the time of Mayor Bing. And we have to take into consideration the necessity and the urgency of that particular vaccine acquisition during that period. And all of these transactions were cleared by the Sangguniang Panglungsod headed by Vice Mayor Elsie Familiaran and concurred by all of the city councilors at that time. No? So, ang delivered Gidia Bumbuan is 216,200 doses. Okay. No, ara nang record sina sa ato nga cold room kay timi ara kita dira iya nga in and out inventory every day amo lagi na discuss nato sa daily hapon. So ato pagdumon sang nagsugod kita bakuna sang Marso 5 halin sang pag-deliver una nga dos ang Sinovac kapag ubos sina ang nagsunod-sunod abot diri sa syudad sa Bacolod among AstraZeneca nga amo ang ato naging purchase nga bakuna. Nag-abot ina siya halin to sang Marso hasta sa Oktubre. No, agi-deliver. Amo ina ang suma total niya. 216,200 doses, tanan na deliver, wala ni isa ka dose nga na-expire. So, paid na iya ang amo na, Doc? As far as our record show, it is settled. No? Hindi lang ko ka-divulge kung how much it was, how much money was paid by Bacolod City, because again, that is with the non-disclosure agreement side. With our with the private company that we have
partnered no in this particular multilateral agreement. So Doc, kung may nabilin pa nga inug-deliver, dapat hindi siya pwede ma-terminate sang present nga administration? I do believe sa aton nga multilateral agreement, all the 650,000 doses should be delivered. All the 650,000 doses should be paid for because tandaan na sa kabumbuan, hindi lang kita ang amuni ang nag-order, dumudamo pa rin mga cities and provinces. Yes. Tapos, negotiation is with the national government. Tapos, tanan nga doses, pre-order ni siya. So, ang gwa niya, gintingog ni tanan nga mga cities and provinces, pagkatapos na, ang total number of doses, amo na gin-order dito sa manufacturing company. Obra sa na. So, hindi mo na pwede, ma'am, pagkatunga-tunga sa kontrata, i-cancelon mo, i-terminate mo. Okay? Oo. So, ara na sa gali amo na ang detalye sa nabumbuan, hindi Yes. Okay, because of the non-disclosure agreement. So if the present administration will not pay, ilan na iya, Doc, sa labton? Ilan na diretso. But as far as the Leonardo administration, all things related to that particular purchase, no, we have paid what is to be paid during the time of Mayor Bing. Then now that Mayor Albi has taken that stand, it's up to his team, it's up to his legal team, no, to take that into consideration. And ginaklaro naton tanan ng informasyon, tanan nga datos aton ini siya gin-endorse sa ila, part isa sa mga dokumento nga gin-endorse sa transition team, no, sa sa presensya sa atong city director sa DILG sang June 30, 2022. Oo. Doc, i-clarify ko lang. Pila pa ang nabilin nyo nga bakuna sa storage room before you left? May magkabalo ko, may daily inventory ina. Basta magkabalo ko sang naglakat nagpaghalin ni Mayor Bing, may ana pa kita yung bakuna yung Pfizer, may bakuna pa kita nga Moderna, may bakuna pa kita nga Sinovac, no? Ang wala na lang nato yung bakuna ang AstraZeneca. Then Sputnik natin, nakaabot sa aton, pero one time man lang ito kapag-deliver, no? But other than that, tapos ang Pfizer nato para sa kabataan. So, we have enough vaccines, no? Nga ara iya sa cold room sang pag-end sang last day ni Mayor Bing sa iyang term as mayor. So, sige-sige na iya. Kag bala mo bumbuan, every day, sang time na to ya, every day naghahadol ang National Vaccination Operation Center. So, that means, nakit-track sang NVOC kung pila ang bakuna nga nabilin, pila ang bakuna nga ubos, kag pila kadlaw ang duration sa bakuna nga stocks naton dira sa cold room naton. So once nga ang bakuna ta malabot na less than 5 days, insigida na yan, mapadala na yang ang national government sang vaccine replenishment para masigsigi ang supply nato, hindi ta maubos. Okay? So Doc, lastly, ining mga gin-order ta nga vaccines, specifically from AstraZeneca, hindi niya siya, let's say, excessive, kaya aprobado man niya sang national, Doc. Ay nablang sobra-sobra. Excessive, kaya mo ng background sa bumbuan. Yes. Dahil nga to, nga we entered into this multilateral agreement, we have to remember, sa bilog nga kalibutan, nagapaindisanay ang mga tanang nga pungsod para makabakal bakuna. Okay? That's why we find it unfair nga ang mga first world country like US, ang European countries, no? Tanan sila nga mga manggarano na una na bakal sa mga bakuna. No? But kita, we have also to do our part na kinahanglan sa makabakal. But the national government was not even reassuring enough nga mahambal sila nga sigurado may bakuna kami hatag sa inyo. Okay? So tungkol sila, si Mayor Bing at the time was the national president of the League of Cities in the Philippines. Sila mismo nag-initiate, no? Through the proddings ng national government, may mga cities nga members sa LCP nga nag-decide na mabakal kita, ma-enter kita into a multilateral agreement with the national government. And that's the reason why it gave rise to this particular arrangement. Bumbuan? So, Bombo Pons, no, nabatian naton si Dr. Chris Sorongon Abe, no, narungod sining ila man niya nga rason. Ati, although hambal niya gani Bombo Pons, nakadepende na ni subong sa sining present administration kung balati mapilyan sila or hindi. Basta ti ang ginapanumdum nila, mayara kita sa may yara ang agreement, sa agreement ang siyudad sa Bacolod with AstraZeneca kay again si Mayor Albi Benitez naghambal nga hindi siya magbayad para sa 434,000
doses sang AstraZeneca COVID-19 vaccines nga gin-order sang former sang administration abi ni Mayor Bing pa during that time nga wala pa ni subong na receive sang syudad. Kaya mo lang hambali Dr. Chris sa more or less 650 nga doses, 1,000 doses, 216,000 na receive. So butang balon may 434,000 pa. More than 300,000 sa 434,000 doses na expire ni siya bumbupons sa Department of Health Cold Storage Facility sa Metro Manila. Kung dito na yan expire, hindi na niya aton sa labton, ilan na nato nga nga nila na deliver dayon. Correct, no? So, amo na, dira na ang dilemma bala bumbupons, dira na ang conflict. Kaya, no? Kung na-expire na sa bumbuan, duman nato ligad may issue kita sa expiration dire. May kuan man na kumbaga may warranty man bala, no? So pwede na mabalik kag maislan, di ba no mo na duman mo? Oo, islan na lang ni guro sa AstraZeneca kay may warranty na. Oo. Amo man gani, no? Kaya mo nang conflict subong kay tiga alalawas na. Manay mabasol kay delayed man ilang nga delivery kay because sa kadamo-damo sa mga balakal to. Ka-delay man sa delivery abi sang AstraZeneca ti alangan man tuod ang syudad magbaton man sang expired, no? Nga virus mo expired. Pero sa bahay naman ni Mayor Bing at ila na agreement. So kanawon ta ina bumbupons. Basta mo nang panindugan subong kay initially although hamba ni Dr. Chris hindi ma-divulge ang amount pero ti inahibaluan nga sa pagpahayag diri bumbupons may initial nga 65 million nga nabayad na ang Linear administration and amuning may 98 million pa no nga balayran pero ti nagkala-expire na gani. Sa 65 pero, sa 300 million na? Sa 65 million ang nabayad. May 98 pa nga nabilin. Nga amo nang nabilin. 300 million tanan to ang bakonta mo? Correct. Amo na siya ang amount bumbupons, no? Okay. Anyway, ti subong ya basta amo nang iya sa Benitez man nga administration hindi man sila magbaton ka magbayad sang expired, no? Tiyanhon mo na to kay expired. Pero ti tan-awon ta ni bumbupons kuno ning matabo sini kay ti ang sanay Mayor Bing naman nga punto at way makamidreya sala. Ya kay during that time sang nagsinasala sang bakuna, ya syempre nag-order man testing damo ang bakuna, gani maabot lang damo man gani iya nga bakuna. Anyway, subong, di ba ang booster shots, bumbupons, resume naman. Hindi na subong si Vice Mayor Elcid Familiaran sa una nag-report ang head sang task force. Wala na sang Bacolod Interagency Task Force. CDRRMO na si Dr. Pornan with the City Health Office, bumbupons, kay more on booster shots naman lang, no? Ang gina-perform or ginapatigayon diri sa may syudad sa Bacolod. Pamatian taman, kabahin diri pagpahayag sang pagtutok man sang vaccination subong ni Mayor Albi Benitez. Matabo. So if we can teach them how to treat themselves, then we will learn how to live with this virus. Yeah. So ang take up some booster naton is not that much. We will soon launch a booster drive to encourage. Well, we will go for as much as we can booster drive. I think we are now looking at ang heads ng DRMO to lead the IATF. Action team. Yes. Kay ginbutang tanay sa heads ng DRMO, I think mas appropriate kay siya on the ground, siya ang gasabat, siya ang ga-monitor. No? So we're looking at putting her as the head of the IATF local. That's my understanding. May national IATF man so siguro coordination. Pila ka bilog, I'm not sure. Last time I checked, may mga 45,000 pa nga mga vaccines nga nabilin dito sa cold storage. Ang take up daily, why nako numbers, but I'm sure it's more or less muna ang So, amo na, bubupon sa. Damo pa man, may 45,000 doses pa. Kaya amo man ang habal ni Dr. Sorongon, damo pang nabilin, no? And, amo na booster shots, gina-perform or ginapatigayon sa karon na bumbupons. Talawon ta na. Kung ano na dira ang AstraZeneca bumbupons, kung mailis bakuna, kung mag-ilis sila sang bago naman nga vaccine, kung i-accept ni sa gyapon sa syudad sa Bacolod, or totally, hindi na gid.
Ha? Sige. Sa Bumbupon, sa muli so far ang update report nato ni Badulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 53 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Di ba sa ato sa ringa para tuntunan. Di amo na siya, no? Ang ginahambal ni Dr. Chris Rungon nga may ara sang ginatawag nga multi-tripartite agreement, no? Sa pagbakal diri sang vaccine. Sa madumduman ninyo, si former President Rodrigo Duterte nagpahayag, no? Kaya naghatag sang ligwa sa mga LGUs, especially sa mga local chief executives niya kamo na rin negotiate kay gusto ta padamuon ta aton nga vaccination percentage, no? Padamuon ta ang babakunahan naton. That's why nga hindi lang abi nga national government lang solely ang ma-order dito baklon and ipadala sa mga LGUs naton, no? So ang LGU may ara sang poder nga mag-negotiate with AstraZeneca mo ning ginimo, no? Sa previous administration bakal sang worth 650,000 doses, no? So kati double dose na mo, no? Kung 650,000 doses, mga 350,000, no? Ang mga kuwanan sa 325,000 ang iya nga mabakunahan sina, no? So ang LGU man ang mabayad. So nagpapasar ang syudad sa Bacolod, ang City Council, no, sang kwarta o kung pondo, no, nga amounting to 300 million pesos. Diba mo na? No, amounting to 300 million pesos nga pondo, no? Ti amo nang ginapang-deliver na di, no, sa aton. So that time sang way pakabot ang aton nga bakuna, ang national government may mga ginapang-deliver na di, no? Sa bahin sa syudad sa Bacolod, kag sa probinsya, no, sa Negros Occidental ti hasta nga naga-inabot, no? Amo pataginigan nga nakumod ni Negros Occidental Governor Bong Lacson, no? Nga hambal niya mara ka na to, no? Hambal niya nga ti siya daw utay-utay man lang niyang kwan ang gina-deliver. Do hindi man ko no makwan, do hindi man ko no ka-trespasser di sa aton vaccination. Doon duman nyo, ang mananggin kumod sang una, ni Governor Bong Lacson, ti sa aton, no? Ti samtang ginabot na nasyonal, ginabot man gin-order naton. So muna gani ligad kay ti, hindi man niya ang mga local government units naton sa bilog ka pungsod Pilipinas mag-order kung wala signal, no? Wala ko signal sa kay Presidente Duterte. Ti kay siya man to naghatag sang puder. Ti nagamit pa to ni Mayor Bing iya sa ring pagka-presidente, no, sang League of the Cities of the Philippines, so kung LCP president niya, no? First kita tong LGU nga ti naka-committer to AstraZeneca sa aton. Kapag deliver sang 650,000 doses, no, sang AstraZeneca vaccine. So ti that's it, no? So ti iya naman ako nukola. Ambal ni Dr. Chris Rungon, ni Mayor Alfredo Benitez kay ti full of lawyers man ang sa palibot niya, pinang-appoint niya. Ti kabalo naman na sila sang kwanda, no, sa mga legalities, no? Kay sila na sumungga pungko mo. Diri sa bahin sang syudad sang Bacolod. Pero ti mo na kung pasugot ng AstraZeneca, ti asto sang issue sa na expired, tinita man na yung mabasol nga expired. No, tinita na mabasol to sa previous administration nga expired ina. Kay tiyang DOH ito, utro makuyaya niyo. Amo man nga hinsa sang gobyerno, no, ang Department of Health nga ti, daw kanami man ilang panglampasong matawo da, no? Gati igo nila pati kita mo, nagligad to, padala sila mga vaccine, manog expire. Ti padala na sa mga LGU, ti anhunta na, kay manog expired na. Para ang burden, no, diri iya ibasol sang tabo sa mga LGU, sa mga local officials naton, no, dito sa ila, kag manginuwa sila, manghugas sila sang kamot, no? Daw si mga Punsyo, Pilato, galing ni sila Yora, nakala-expire anong rason? Nga nagkala-expire na tong vaccine to sa central office. Ti para intended ko tani to sa Bacolod. Tila na naya problema to Ibalik nyo na, isli nyo.
O kay may warranty pa man na, no? Kado ara man na sa multi-tripartite agreement da, no? Sang isa ka LGU kag sa AstraZeneca kung mag-expire ina. Ti nagka-expire ini because sa kadamuon sa mga order, no? Kag ti siguro bastante naman abing bakuna ta eh. No? So gapahalala ta abi, no? Daw ay order. No, pala ta order to bakal ng bakal. O etak balo galiti nagasulubra na, ti ano matabo. O kala expire isa pa sa rason nga ti kala expire kay tawo ay naganas bakuna. Hindi taman ay mabasol kay laman na diretso. Hindi taman na sila mandatory sa vaccination. O kay ti paglapas ang tawhanon nga kinamataro. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 58 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Liton kita sa mga balita sa bahin sa luwas sa isang pungsod, no? Meron kita bisita subong nga gabi si Ma'am Amy Andaya Helger, no? So hibaloon tayo makabanan, no? Pinaka-latest resultasyon dito sa bahin sang pungsod Germany, no? Ini matapos nga ti may ara sang kwan, no? Sa ginanta subong crucial ang undersea pipeline, no? Matapos inigununtat ang flow sa natural gas from Russia to Germany. Tini in relation ni Japan sa kwan, no? Sa invasion sang Russia sa bahin sang Ukraine, no? Resulta man ni Japan tikita nyo bilog kalibutan ka pero subong sang kamahal sa presyo sa gatong because masasini nga shortage. So ano mangin epekto diri? Muna nga aton nga lang tawon sa bahin sang bilog sining kalibutan, no? So check na to this time si Ma'am Amy Helger, reklamenta aton Bombo International Correspondent sa bahin sang Germany. No, Ma'am Amy, live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo sa bunga gabi si Bombo Pons. Maayong gabi Bombo Pons, maayong gabi Pilipinas, maayong hapon diri sa Alemanya. Yes, ma'am, no? Guten Abend, no? Morning, good evening sa Germany, ma'am, no? Guten Abend, yeah. Guten Abend and guten Tag for good day. Yes, sige, no? So, anyway, Ma'am Amy, no? Nag-contact kami sa inyo mo, no? Kay ti parang may bulaan taman, no? Ining latest nga mga sitwasyon dira karon sa bahin sang Germany, no? Ining report gani nga ti ginutod ining pipeline, no? Nga alagyan sang natural gas, no? From Russia to Germany, no? So ano ang mga ginius-gios da sa buma after sa sining hitabo? Matapos nga ginsara, no, sang Russian Gazprom ang Nord Stream Pipeline 1, no, for maintenance sang nagligad nga Lunes, no, they're going to do this for 10 days. Actually, yearly ginahimo ina for maintenance, but this time daw wala kasiguraduhan bala kung ano ang matabo after 10 days. Kung bala magasupply pa ang Russia sang gas diri sa Alemanya and sa iban nga bahin diri sang Europa, or magauntat na ang Russia sa pagsupply sang gas diri. So because of that, ang German government, they moved to the second phase of the alarm level diri sa Germany, which means nga ginahingyo nila ang mga tawo nga buhinan ng consumption sang energy sa subong summer in preparation sa winter, no, para sa winter. So kinahanglan nga mag-save gid, no, sang energy para sa maabot nga winter. So as of now, no, sa iban nga bahin diri sa Alemanya, ang iban naga-ration na, no, naga-ration na sang kuryente, ang iban naga-save na sang kuryente. Like for example, may iban nga mga eskwelahan diri nga shut down ng ilang heating and ilang electricity sa iban nga mga eskwelahan, sa swimming pool sa eskwelahan, sa iban nga mga gymnasiums. And then, ang iban ng mga syudad diri, matapos ang alas 11 sa gabi, they're dimming the street lights para nga makasave sang energy. And aside from that, ang iban diri, no, nagasakop na sa pagbakal sang kamin oven or ang stove, no, wood-burning stove or fireplace diri sa Germany. In fact, we tried to buy one sang nagligad nga mga inadlaw, and nagkanto kami sa tatlo ka mga stores diri, tatlo ka mga shops diri, and sold out.
Grabe, stoves, ang wood burning stoves diri because madamo sa mga Germans ang nagaplano nga maggamit sang wood burning stoves or fireplaces sa maabot nga winter. Luckily, we found one, but still, ang presyo naman sang kahoy ang nagmahal subong. Unlike sa mga nagliligad nga tuig nga, o amo na ang pinakabarato nga way no, sa pag-heat up during the winter. So sa subong, nagmahal ang kahoy, out of stock ang mga kamin oven or ang mga wood burning stoves, nagmahal ang presyo sang gas diri sa may Alemania. So that's why ang German government, they moved already the alarm level to the second phase. And we hope nga hindi na mag-move pa sa third phase. Kaya kung mag-move sa third phase, that means that the German government is going to start rationing the gas supply sa industries kag sa household. Okay. Sa mga balay-balay diri. So, speaking, no, sang Germany, so, Gority, mostly, guro paglantaw to, mga pila ka percent, ma'am, no, nga dependent kay kamo sa, like sa electricity da, tanan ni magawi sa, ngati kinang lanon sang fuel, bala, ma'am? Yes. Unfortunately, no, very dependent ang Germany hasta sa subong, no, sa Russian gas. So that's why nagapangita sang paagi ang German government nga makatipon sang supply para sa maabot nga winter, no. They have the supply for this winter, but what happens next after that? So they have other ways, pero hindi pagid enough, no, para sa pag-supply sang energy sa bilog nga populasyon diri sa may Germany. So isa ina no sa ginapangitaan sang paagi sa subong sang German government. They have the possible solutions, no, kung maguntat man gid ang pag-supply sang Russia, no, sang gas diri sa may Alemania. They have the possible solutions, which means they might buy some more liquefied gas, and then ang coal, no, paggamit sang coal, paggamit sang nuclear power plants. As of now, ang problema diri sa Germany, they have only 3 nuclear power plants nga nabilin, and they were aiming to shut them down sa katapusan sa subong nga tuig, no, because of its environmental impact. So tinutuyo tani sang German government nga ma-shut down ang ining mga nuclear power plants sa subong nga tuig, but then because of what happened, they have no choice but they have to go on using those plants. Ang problema na naman because ang original nga plano is to shut them down. Nagbuhin naman sang staff ang nuclear power plant companies diri. So, and aside from that, ang ilang how do you call that, uranium rods, no, na nagabulig bala sa pagpadalagan sa nuclear power plants, hindi na sila makakuha sang supply from Russia or Kazakhstan because 20% of that nagahalin sa Russia or Kazakhstan. So, they can supply sa subong nga winter, they can help sa subong nga winter, but ano ang matabo after this, no, pagkatapos sa winter. So they have the nuclear power plants, and then after that may ara silang wind energy, no. So sa subong ginapadamo nila ang wind turbines, no. They were putting many wind turbines, no, sa bilog nga Alemania, but then they're not enough to supply. And then the solar energy also. But then, ang problema naman sa solar panels, naghinay ang pag-supply sa solar panels diri sa Germany because of COVID, no? Because ng pandemic, no? So may ara nga delays bala sa delivery ng solar panels. So those are the possible solutions nga ginalantaw sa subong sang German government. So, first time ini ma'am nga ti ginautod sa Russia ang supply or kinauntat nila ang supply pakadto dila sa Alemania, sa Germany? Yeah, this is the first time sa German government daw amo ini no ang isa sa kun matabo no nga mauntat permanently
ang pag-supply sang Russia, and then this will have a big impact sa ekonomiya sang government, sa ekonomiya sang Alemanya diri, no? Then this would be one of the worst crisis that this country is going to face since 1973. So nagawarn diri, no, nagapaandam ang ilang economy minister nga si Robert Habeck sa mga tao nga dapat magprepara gid, and kung pwede nga magbulig sa pag-save sang energy, and sunod sa iya, it's time for the people here to get out of their comfort zones. So this coming winter, they will lessen, no, ang temperature sa mga heaters. So this winter, it's going down to 17 degrees sa mga tagsaka Panimalay diri, no? So medyo matugnaw siya, 17 degrees, but it's manageable. So ginahingyo sang German government sa mga tao nga ilasan ang paggamit sang electricity kag sang heating kung pwede nga mapanubuan sa subong nga winter para nga makabulig, because suno sa mga eksperto diri, hindi lang makabulig ang mga ginmention ko, no, nga other options na pwede kuhaan sang energy supplies. Isa sa makabuligid, no, ang pag-save sang mga tao diri sang ilang consumption, energy consumption. So there are some reports nga nagagilinuwa nga ang pag utod sini is for repair, ano? So other than that, ma'am? Yes, suno sa ilang balita diri, no, this shutdown ginahimo ina every year, no, for maintenance. So para nga ma-check bala if everything is in order, no, sa pipeline, no, kung okay ang tanan. So every year they're doing that. It's just that this year wala bala ka siguraduhan kung ano ang pwede himuon sang Russia after 10 days. I see. Okay, no? So ti amo na ang problema. No, kay ti iban daw naga dumduman nga they think, no, nga basi because man isang kung if ang Germany nagapaligan sang economic sanction sa Russia because ng invasion nga ginahimo nila dito sa Ukraine. Any idea, Ma'am Amy? Yes, the economy minister here, no, naghambal, no, nga this could be one of the strategies sang Russia. One of the strategies ni Putin, no, to scare, no, the people here in Europe, because hindi lang Germany ang maapektuhan sini, no, that Nord Stream 1 pipeline, no, gas pipeline, it supplies the gas here and sa neighboring countries sang Germany diri sa Europa, including Netherlands and Belgium, no. So hindi lang Alemanya ang maapektuhan sini. So no, kay Habeck, no, the economy minister diri, this could be one of the strategies ni Putin, no, para nga mapahadlok bala ang mga tao diri sa may Alemanya. And if this happens, no, this could lead to a global financial crisis, no. So hindi lang Alemanya ang maapektuhan, magataas ang tanan nga presyo, no, aside from the energy, kay once na magtaas na ang presyo sang electricity, once na magtaas na ang presyo sang gas, ang basic commodities man magataas, no, nabatsyagan na nato inasubong every time nga mag-grocery kita, presyo lang sang sang mantika diri subong, sang cooking oil diri subong cost 3 euros, 5 euros a liter. So yes, nag-warn, no, amoy nang nga naga-warn, no, nagapaandam si Habeck that this could lead to global financial crisis, or it could be one of the worst recessions sa aton nga history if this will happen. Okay, tay kung kaysa daw trick malang na, no, kuno bad for repair, pero sa pagkamatuod, no, may iban pa gid nga rason sina, no, kay hindi naman abibag-o sa aton, no, pati diri sa Pilipinas, the whole worldwide man nga nagaantos kita bala, Ma'am Amy, no, sang kulang sa supply, ano, sang petroleum products, no. Yes. No, dira sa Germany pila nang per liter da subong, ma'am, sang petroleum products?
Kahapon sa paglantaw naman sa super diesel, it was around 2 euros. So 2 euros. Naglubo-lubo na kumpara sa mga nagliligid ng mga semana. Previous weeks, it was 2 euros 19. No? Before, it was only 1 euro 30, 1 euro 35. Subong naglagpas na siya 2 euros. So medyo mahal. No? Sa damo din ng mga tao, subong ang nagabakal sa electric cars, hybrid cars. And ang iba nagabakal sa electric motorcycles para nga makatipid sila sa gasolina, because like for example, if you have a big car, no, like sa Amon Abi, no, we spend what 100 euros per week sa gasolina lang. So madamo sa mga tao diri ang nagabakal subong sa electric cars, electric motorcycles, and then ang German government naglunsad man no sang 9 euro ticket diri since June nga you can go anywhere here in Germany by train with 9 euros or for only 9 euros. So nakabuligid na ina sa mga tao nga nagaubra, no, especially sa mga nagaubra long distance bala, na kailangan mag-travel long distance. So they take the train for 9 euros for the whole month. Okay. So you can go anywhere here in Germany. Ang problema naman, nagdamo pagid ang mga pasahero sa train, so nagagilinutok man because of that. Because mabatsyagan na gid nga ang mga tao diri nagapangita sang paagi kung paano bala makasave kay nagmalahal ang mga balaklon, nagmahal ang petrol. So nagdagsa man ang mga tao nga naga-take sang public transportation. So when you say 2 euros, is equivalent to 100 pesos, ma'am, plus? 2 euros, as of now, naglubo ang values ng euro sa aton. As of now, mga 50, 52, 53, I'm not sure, no? Sa last week, it was 56. Sa subong, 52, 53. Naglubo ang values ng euro dira sa aton. So, sa subong. Madalagan sa 102 pesos, no? Sa Philippine peso. Yeah. So daw, dali na lang gali maglabotanay ang aton nga per liter di sa Pilipinas kaysa sa Germany. Tagpila dira subong ang litro sang petrolyo sa aton. Bago lang kami nag-rollback kaina, no? Sang kaagahon, ang gasolina ara sa 75 pesos, 76 pesos, no? Samtang ang diesel naman ara sa 81 to 82 pesos mama, no? Pero ding amo ni dasig ning pagsaka-saka sa ni ang diragoroya sa Germany dugay na ni naga-stay day lang 100, 106, 105 da naguro Ma'am Amy, no? Last year during the lockdown no sang COVID rin nagnubo gid siya 1 euro 30. Pero since nga nagsugod ang giyera, it shoot up to 2 euros 19, 2 euros 30. So, ang mga tao din nagareklamo because bago ka palang nakapag-aas bala, and then after pinakaadlaw, wala na, ubos na. So, nabatsyagan gid sa mga tao diri ang pagmahal sang gasolina. Okay, no? So, anyway, salita ni worldwide, no? Ang epekto sa diba, takbalo, no? Sa saan ope ni matapos. So, how many percent na ma'am, no? Dira sa Germany nga daw naga-convert na sila into kuan ng rechargeable nga mga salakyan? As of now, madamo na because since 3 or 4 years ago, ang German government nagahatag sila sang subsidy sa mga tao bala nga nagabakal sang electric cars like Tesla, for example, no? So if you buy an electric car, nagahatag subsidy ang government, let's say 30-40,000 euros, if I'm not mistaken, no? Kaya medyo mahal ang electric cars, and it's their way of encouraging the people nga magbakal sang electric cars. So they have that until this year. So muna nga madamo sa mga tao subong ang nagabakal sang electric cars, and even sa electric motorcycle, for example, kung gusto mo magbakal sang electric motorcycle, the government is also giving subsidies sa mga taong ini para nga ma-lessen bala ang burden sa mga tao nga gusto magbakal sang electric vehicles.
Okay, sige. Anyway, ma'am, no? Ni mga kuan na. How long you've been stayed sa Germany? Mga 5 years na ako diri. Oh. Pero as of now, nagpangapa sa gihapon. Pangapa sa ilang language because kabudlay gid sang ilang lengguwahe. So, yeah, as of now, until now, nag-adjust sa gihapon. Okay, sige. No? So, mas mayugid, no? At least nakakuha kita sa mga latest information na direct from Germany as of this time, Ma'am Amy. No? Lastly, ma'am, basta may mga greetings ikaw, no? Sa imo nga mga relatives diri sa Western Visayas, no? Bacolod City, Negros Occidental, and dito sa Panay. Sa akon nga mga kaparyentehan dira sa may Panay, no, dira sa may Negros Occidental and sa Iloilo, Antique, because taga Antique ako. Yeah. Maayad-ayad nga gabi kaninyo dyan nga tanan, especially sa mga taga Tobias Fournier, sa mga kasimanwa ko, maayad-ayad nga gabi. And to my younger brother, Melvin Pilingon Bisoy, get well soon. Okay. Sige. Ma'am Amy, thank you so much, no? Sa sininga time diri ginhatag mo sa Bombo Radyo Bacolod. God bless and halong always, Ma'am Amy. You're always welcome, Bombo Pons. Maayong gabi sa tanan. Sige. Aton nga Bombo International Correspondent, nagtamit sa Germany, Ma'am Amy Andaya Halger. Wado mo magali kami, Ma'am Amy, no? Karay speaking man. Pero mas nagaragumo tanay karay dito sa rogto sa Antique compares dingle. No, di ba? O sige, so mo nang latest sa sitwasyon, no? Dito sa bansang Germany, so this time, no? Kay ti ginapagwa man ning may maintenance pero sa pagkamatuod, no, daw balos man isang Russia sa Germany because sa sining sanction, no? Nga because ang economic sanction sa mga European countries, no, sa Russia because ang sining invasion nga ginahimo na sa Ukraine. Sige, no, ti sanction na economic sanction nyo kami ambal sang Russia with sa President Vladimir Putin linga ti arimanay, no. Hindi talaga sila nga seryosohon tagid no, nga utdon ang pipeline supply sa gas sa pipeline kundi nga ikwanta lang for repair. Pero hindi ka na niya magduda kay ang padulungan sa mo man Japon. Diba? So worldwide nga pag-sofrer naton sa nidri makabanan. So na kinakangawaan man to doon nakapreparar na ang Germany, naka-stock sang damo nga oil, no, petroleum products para sa winter, balota mag-winter grabe, no. So ang katugnawon, kag mga heaters di sa mga balay gamit electricity tanan. Kung may preparasyon na to, kung maubos abi, no? Kung maglala pa yung katugnawon to, o kung maubos, ang supply na din sila makuha. Kaya yun si supply mga kuha nila from Russia, no? Sa sining petroleum products. Sige, so ibalon ta niya, kag ti pangumiyo anta, no? Kami maayo lang ang tanan. So dapat subong grabe man ang preparasyon ta, pagtutok na to. Sila to €1.30 mga kuan lang no 50 sa 55 56 siguro, no, ang litro man to nila ti aton di amuman. So nagulpiada lang timbuok since nga patigas sa invasion ng Russia sa Ukraine. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 22 minutos sa kaligid sa takna sa 8 sa gabi. Mailong kami rollback kita ina at least bisan pa paano, no, may ara kita ihasang rollback. Hindi nga tag 1 tahon hasta mag-shin na lang ang litro sa petroleum products. Pero may nag-update sa aton di si isa pa ginaton kay international correspondent, no, si Ma'am Christina Wickham Goten Band dira sa bansang Germany. Sige, mahatagan na kita pila ka mapanumdom, no, mga report ni Bombo din sa Serbica nagikan sa Negros Occidental Provincial Capital. May report man si Bombo Carla may defensor. At ang tama panundong balikay kita pagkatapos kilamang sini.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Sa aton nga pagpalagad, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 32 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. This subject na to report ni Bombo Dennis Rubica, ikan sa Negros Occidental, Provincial Capital. So, ang pagsapol ni Governor Bong Lacson sa mga health officials or sa DepEd, agad nga preparahan ining face-to-face classes sa prabuton nga Nobyembre, no, tuig 2022, according sa kay President Bongbong Marcos, no. So dapat ang makabataan, no, mabakunahan gid, no, especially ining mga nagaedad, no, 5 ka tuig hasta 11 anyos. Mga elementary, no, sa rin nato niya makabanan diri sa ato sa ring mga kauturan. Elementary students ta, no, so ibulon ta sa ato sa ring mga kauturan, same time sa ato sa ring mga kabombo. May report magkaroon sa Bombo Carla, may defensor sa patrol, no, so kuan na ginya, no, so Benito City ko na opening sang klase, no, opening niya makabanan sang klase by August 22, no, pagka September, October, Memorials, mga 2 bulan, pagka November, face-to-face classes na gid. No, ang aton yang himuon bauti amo na ni, no, kaya ginapangita nato, no, kay nga lain gid ang makwa nga kwan kinaalam or apprehension sa estudyante kon face-to-face. Sa punto bala nga budayan gani ta magpaalam sa estudyante face-to-face yan pa sa module, modular type of learning nga makwan kita da, no, tawag sa gani hatag kita sa module tapos ti amo na, no, kay 2 ka tuig why a failure puro pasar mo. Why man sa why man sa siligati do na hikayan ta kunan no ti alang di mo na pagpapasaron, no. So kumbaga ti no may kaluoy man ta, no. So bisan si Manang ya panada, bisan si Tita bisan sing iloy pa kung amay nagsabat module da importanteng pasar. Ay mas dako pa ang tiyempo sa hampang sang sa magtuon. Sekta, si Bombo Dennis Rubica sa piya kalinya. Bombo Dennis, may gabi press kamin. Pon sa kay na nagpakig Silano no si Governor Yonyo Bong Lacson sa aton sining DepEd kag aton Provincial Health Office, no, headed by Dr. Renato Mimbang, sa aton Provincial DepEd Supervisor na si Ma'am Marcet Sabaluca sa bahay ni Blaumpon sa pag kuha naman, mangin massive ang vaccination sa aton ng mga kabataan, no? Swente mga gaedad na itong mga estudyante, bumupons, kay iti nawalan naman ang DepEd nag-inarusta ng iti mabuk ang openings and classes na iti masugod sa August, no? Kag may balita ang iti by November, mabalik na sa face-to-face nga sistema sa klase. Bumupos kiti, nagligad for 2 years. Kuha na kita. Module, internet lang kita, no? Ang klase bangod since ang COVID-19. So bangod since yung development ang muna subong, ang plano sa nga DepEd. No? So sunod sa kay Governor Lacson, nga isa sa mga requirements abi mo pons, no, kay ti isang rigado adlaw nagpayaban ato national government nga dapat ining booster vaccination aton ikuan pagini dusok pagid, no, kay kinanon man, no. So sa aton yang mga school age nga mga kabataan like edad kuti nakapangbakuna makita mo pons sa edad 5 to 12 years old, 5 to 11 years old, no, tapon 12 to 17 years old, no? Amo ning mga pangidaron ti amo ning mga pag-edad nga ara pa sa eskwelahan, no? Especially sa senior high, until sa K-12 abi bumupons, no? So importante ni sa mo na sa pagpadulong dito ni Ma'am Marcet Sabaluca sa ato DepEd Provincial Office, no? Kag Dr. Duterte sa PH sa tanong mo niya talakayin nila to ang posibleng mga tikang himuon, no, para mabakunahan, no, damo nga porsyento, dako porsyento sa aton nga mga estudyante ang mabakunahan, no, against COVID-19, no, para na mga himuon pagka kay Governor Lacson
Ngati depende pag hindi sa diskarte man sa local government units, of course with coordination sila tag sa dae ka mga DepEd superintendent kung ano ang pwede ma-diskarte para mapataas malabot ang dako nga porsyento sa ato sini populasyon, especially sa aton nga mga kabataan pati kung magbalik man kita 100% face-to-face classes Amerikano by November bumupons, at least doon din kita mabulubod na yan sa aton nga mga estudyante, aton nga mga kabataan nga magbalik na sa tagsa ka mga eskwelahan. Kung sa bagay, ang vaccination dari na sa 5 to 11 years old ni Bombo Dennis? Na sang nagligad few months ago nakapang bakuna na kataya mo nakasugod na katigan dressing 5 to 11 galing ti mo na nga age bracket daw gamay pa lang populasyon diri sa aton sa Negros sa mo nga age bracket ang nabaksin. Kita mo di edad niya 5 to 11 ti estudyante gini bumupons. Okay. Nga mga edad so gamay pa lang ni nga portion sa 12 to 17 years old gani nga populasyon des Negros nga edad 12 to 17 hindi pagin man dako-dako na pero sa 5 to 11 years old daw gamay pa ng populasyon nila nga nabakuna. So muna nga idihon sa DepEd sa Provincial Health Office kung ano ang ihimuon nga plano para ining age bracket malabot kag dako nga porsyento sining age bracket naton nga mga estudyante nga mabakunahan para sigati kung magbalik kima by November ang full face-to-face classes, at least wala na kita yung problema bumupos na dito tabla magkabalaka pa kasi kung dako na nga porsyento sa sining age bracket ang vaccinated pero hindi ka na ma-hadlock kasi kung kasi ang virus mo po sa harapan mo nagsaka pa nga di ka saka magyapon ng kaso nato nationwide sa COVID-19 So mamatian ta ang pagpahayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. Actually, very clear naman kung which LGUs are not doing well. So, they just have to exert more effort, find ways on how to convince their constituents to have themselves vaccinated. And as I said, I'll be having a meeting with DepEd and of course with the PHO. I will ask DepEd is there already a instruction from the Department of Education about face-to-face, And so how can we, because it's very clear that they're pushing for booster shots already, before we can even have this face-to-face, So this is something that I will discuss with DepEd and also with Dr. Tumimbang. What else can we do to improve our vaccination performance? Pumapaso si Governor Eugenio Bong Lacson kati so far bumpon sa Bilog Negros aton 80% ka target nga population kamanog 70% lang ang aton nga mangin fully dose. So dose pa lang manog 70% ito dose po so ay paniyang Okay, delegate kaya na utod si Bombo Dennis? Yes. Go ahead. Yes, bumpo si naton temo gamay pa lang gid ang populasyon kon mga dako-dako pa 70% naman ang mangin fully vaccinated dire sa probinsya Quezon tapos ni maginlawag naton age bracket kasi naton dapat madako pag gini kay kinano ginila sa pagbalik sa eskwelahan Bongopons. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial ni Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Sige, damang salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Radyo Bacolod Philippine Standard Time 42 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi. Importante gid ang ining vaccination para sa mga kabataan, although ngati why man siling ngati pagsulundan sa Department of Education nga kung wala ka na bakunahan hindi ka sulod sa eskwelahan. So
ang aton man lang diri hindi tay sila nga mag tiner lang sa muna nga paminsaron. Okay nga hindi kita makadulot iya makabanan sang kaiwan sa mga kabataan ta. Ti notisyahin nyo bla no kag ti mo siguro na obserbaran nyo man nga tila okay man yang bakuna do why man gid siya sang problema kita ginalantaw no sa pagpabakuna no so di bla ti ini nga mabagay hilikoton tani no kay ti kun para sa inyo nga kagdaga ulikid kamo ya sang inyo da nga kwan ulikid kamo sang sitwasyon sa ikang lawas sa inyo kabataan nga santa sa eskwelahan ti nita kapakot kung sino pa na nang makahalubilo yada sino pa na nang iya nga masugata so mas importante nga ti may ara kita no sang vaccination no so ti kalipay taman no kay makabalik na face to face ang aton sa nga mga kabataan by November. Kung sa bagay no ang aton nga tawag sa gani no nga mga kautura excited naman sa ni no so because ning sitwasyon abi nyo dako ang bintaha mo no sang face to face classes no sa aton especially sa mga drivers sa bla no nga nagaanto subong kag daga problema sang kamahal sang presyo sang gatong ti ko makabalik na face to face classes ti ko ti damo na mga pasahero mga drivers naton no so bisan pa paano mo buhi-buhi naman sila o kay amo man lang na ang ginansya kag ang tsansa no nila no nga makatipon-tipon sang sang dako nga ginansya kung may klase no kanibla nga personal gid nga nagakadto ang ang aton sining mga estudyante sa tagsa ka mga eskwelahan. May reaksyon man diri no ang aton nga mga teachers diri sa syudad sa Bacolod. Ang Bacolod City Teachers Federation of Bacolod City diri makabanan mga teachers naman aton niya no sa pagbalik sa face to face classes no sa palabuton sini iya nga November 2022. Nalabot rin ni Bobo Carla si Mr. Richard Hilangre no ang principal sa Bacolod City National High School no so sa high school yati may limited nga face to face no or I mean pagsugod di by opening sa classes by August 2022 August 22 2022 may limited na face to face no and then 100% na by November. So iban do na balanta 3 days sa school 2 days sa balay no through online no pero wala na kabulan pero panilagan ta pa niya ti ko na taon ta ang kaso subong no sang COVID hindi na magid sila nga dako no pero sa probinsya no sa Negros Occidental record ko tag 4 tag 2 no and mostly sa mga na-infect subong no sang COVID hindi na magid ya tanto gid ya kakwan no bugat ang halit niya no minimal na kakatama no kay butsingon ti maging endemic na ini kay hindi na maging threat no hindi na dako nga threat para sa aton ang ining nasabit nga virus so ang kululbaan subong dengue amo naman na ang aton sining dapat nga preparahan kay ti until now wala gid sang vaccine kung bakuna no nga na formulate no para pakigbatuan ta ang dengue. Para may sugpon kita, check na to report ni Bombo Carla Defensor sa gyapon na interview sa sining reaction sa mga teachers naton sa face-to-face classes. Sa patrol si Bombo Carla Defensor. Bombo Carla, may gabi please come in. Yes, Bombo Ponsa. Before that, Bombo Ponsa, yung pod ko niya na isa ka aksidente nga nagluntad diri sa Maya Burgos sa San Juan Street, Bombo Pons, kung sa din isa ka nagadala sa single nga motor ang na-hit and run sa ginaaligar nga salakyan, Bombo Pons. So, minor injury ang nakuha sa driver sang single nga motor nga gingkilala kay Edwin Lim, Bombo Pons, nga taga Purok Rojas sa
Rosa sa barangay Tangob, Bombapon. Sa subong ginadapatan ini siya sa nagkakaigo nga pag kung ginadapatan ini siya sa nagkakaigo nga pagbulong kon first aid Bombapon kag ginahibalo sa subong kung ano ni nga salakyan ang hit and run sa iya Bombapon. Okay, okay. Yes. Yes, so Bombapon sa diri na kita. So Bombapon di nagahingyo man ang aton sini nga mga katapo sa nga maestro Bombapon sa aton sini nga mga teachers nga tagaan na lang ini sila sang leave credit Bombapon so kung service credits no kay tungod nga do ka ano gid nang sa gilayon dugin patuman gid bala Bombapon nga magasugod na ang opening classes sa sang 2022 to 2023 sa August 2022 Bombapon. So blended learning. Sigla no? Amo gid gani. Dapat duwa gini tani ka bulan paway nila ni. Oo, dapat may yara pa ini sila sang pahuway ting iban diri nga daan, may yara pa sang may ginapagtigayon nga ratings no sa ila sini nga ginaobra, may yara pa ini sila nga ginaobra so iban diri wala pa gid nakapahuway Bombapon after sa mga graduations, mga recognitions nga natabo sa kada eskwelahan diri sa Negros Occidental kag Bacolod City Bombapon di wala pa gid ini sila yan nakapahuway. So amo na lang na Bombapon sininyo na lang nila nga tagaan na lang ini sila sang service credits para at least nga may pulos mo ba lang ila sini nga pagpakadto pa kari sa mga buluthuan diri sa Bacolod City Bombapon kay ti dapat masobra sa 2 ka bulan no ila sini nga rest gid o kun may leave gid ini sila with pay ina Bombapon no so kay tungod nga August 22 na ti Bombapon pinaggrado nga hindi may pahuway ini sila pero hindi mahambal nga maka-cover gid nila ang 2 ka bulan di Bombapon nga leave gid nila no with pay ina. So kay tungod nga sa August 22 na ti isa na kabu 1 month na lang Bombapon no magasugod na kung wala pa gani sini nga July 25 magasugod na ang enrollment Bombapon no. So amo na wala lang ini sila gid malawig gid nga pagpahuway nga bangod nga August 22 na ang sugod sa ila bisan nga subong gani nga closing na sila adlaw ka balik pang mga estudyante sa mga estudyante mga teachers sa eskwelahan. Amo gani kay ti may ginaobra pa ini sila Bombapon no nga mga paperworks nila para at least nga ina pagid magasugod pagid ini sila sa pagplastar sang mga modules para naman sa opening sa August 2022 Bombapon ti ang iban diri nagapangita naman kung sino naman yung mga sponsors ang ila sini nga mga papel bala nga paggagamiton Bombapon sa miyara man ang school pero mas miyara pagid iban nga nagahatag man yan sa mga teachers Bombapon no nga paggagamiton para pagabutangan o kung printan sa mga modules o Bombapon. Pero ang ining modules nga ni Bombapon sa gimpagawa sa DepEd until October 31 ang module Bombapon. So kung ang blended learning, kaya mga October 2, magkasugod na gid ang face-to-face Bombapon. Suno kay Sir Richard Hilangre, ini Bombapon madamo naman no diri sa syudad sa Bacolod nga mga buluthuan nga gimpang lantaw kag gimpang Shakyar nga ready na for face-to-face classes Bombapon sa November 2 hindi man gid tanan-tanan gid nga maka sugod gid klase Bombapon no mayara lang iban nga assist paniguro no amat-amat lang anay nang sa isabi ka grade B Bombapon tag 2 o kun 3 bi ka mga sections bi ang mag face-to-face so hindi danay tingob amat-amat lang anay Bombapon so mayara ready naman ang mga schools for face-to-face classes Bombapon. So Bombapon mga tiyan nato ng pahayagikan kay Sir Richard Hilangre. Principal ni sa subong Bombo Carla sang kwan? Bombapon. Principal na ni sa sang din sa gani subong? Di Bombapon sa. Bacolod City National High School. Yes, Bombapon sa principal ni siya subong sa Bacolod City National High School Bombapon. Okay, so good day sa tagpalamati sang Bumbu Radio. So amo man siya ang Bumbu Adro. The schedule ni gid nga school opening August 22, 2022 and shall end July 7, 2023. So it shall consist of 203 school days. So ang kwan malandi kani sa teachers nato kay ti damo pa nagabira-bira blas ang ilang IPCRF ng daw rating nila Bumbu Carla. Di ka balik-balik sa mga eskwelahan. Titani supposedly halin sang sang June 24 nga end of school year na. And then hasta June 30 nga natin may mga graduation pa nga natabo. So bakasyon na tanin nila galing kay
Hindi sila kabakasyon kay damo pa sila sa mga paperworks nga i-support sa ilang IPCRF rating nila. Tidamo sila sa mode of verifications nga i-produce mga immobis ng panawag. So daw ang guwa sila daw siling nila daw gamay na lang ng bakasyon nato nga supposedly 70 days na mo ang panawag sila proportional vacation pay. Oo. Nga bisan hindi sila mag-trabaho, mag-report sa school, they will be paid, no? So galing kay ining hasta sa August, before sa August 22, amo na ginabalik-balik nila IPCRF. May kuwan pagid sila, may brigada eskwela, and then may enrollment. Kung panagtaganay pagig kung isa sang cards, no? So amo nang ginakwa nila nga tani i-sol na lang sa September, no? Ang school opening. Tigaling ang ato naman nga mga estudyante amo naman ni mabilin, so ang ato ng mga teachers kung daw ginapabalik-balik nagmantani sila. May issue na lang ang DepEd nga itagaan sila sa service credit no? Para lang daw medyo may pulos man ang ila pabalik-balik kag daw hindi man maglain labuot nga wala sila kabakasyon. Although makabakasyon di man sila to sa malipot lang at tinion. Kay ila naman ang rights and privileges nga kinahanglan maka-unwind man mga teachers ta bago sila nga isabak naman sa next school year bumukarla. Service credit, so before sa August 22 mabrigada eskwela na yung mga teachers, meaning maninlo naman sa classrooms, mangita naman sa mga stakeholders nga masupport sang kinanglanon sa classroom. Blended learning kita ara gyapon ang self-learning modules mangita magyapon sang papel kung kulang ang papel kag ink sa eskwelahan. So tiya mo nang ginakuha sa atong teachers nga daw most of their times kulang na gid ang bakasyon. Ara na lang sila sa eskwelahan. Yes, sir. Unlike kung principal or mga school personnel yati okay lang kay department heads kay adlaw-adlaw gyud man sila dapat ara sa eskwelahan bumukarla. So August 22, 2022 ang natalana, so meaning amo gina siyang schedule sang DepEd unless otherwise nga daw medyo ipaisulo niya for valid reason abi. So isang 2020 kin paisol man to hasta sa October 5, 2020 kay ang COVID sa to hindi amak mo. So subong we hope nga ti ma-open sa August 22. So ti kabay pa makahimo sang compromise ang aton nga DepEd no nga tagaan man sang service credit sa aton mga teachers. Kay nagabalik-balik sila kag kulang ang ilang bakasyon. Yes, sir. Yes, sir. So ini sir ang pila ka mga schools diri ang ready niya, sir. Ang in terms ng readiness for the opening of classes, tigin na paridi kami sa amon nga face-to-face ina-validate man sang regional office kag sang division office. Daw majority of the schools right now, more than 70 schools in Bacolod City, naka-undergo naman to sang validation sang school safety and assessment test nga dra ng checklist kung ready na ikaw mo mag-open sa klase. So may mga gina-adjust lang uro ang mga dapat nga i-adjust pero daw nagpartireser naman to majority nga handa na sila mag-open sa klase pero hindi pa ni full-blown nga face-to-face gid. Daw kada year level may arang at isa lang ka section. Daw hindi tama ka mo so it will last probably mga 2 months. I-assess naman kung anong impact sini isang piloting sang face-to-face classes kung mag-okay ni. Kaya nabatian naman nato ng pronouncement sa aton nga DepEd Secretary Vice President Sara Carpio Duterte. Nga ti makwa na ma-full blown niya face-to-face sa September. Yes, sir. Sa aton mga teachers gina-required kaya mo gyapon away makamo gina-required. Pero ti ang immobis ng inatawag, bisan di ka mo pag-required, di mo nyo man kabalik-balik ka mo sa skulahan. So, ang inyong Alliance of Concerned Teachers Union, kag ang ACT Teachers Party List, nagalabi, git para nga matagaan man sang justisya ang aton mga teachers, nga at least matagaan sang service credits. And then, atong 77 days ang 2020,
ginalabi ato nga mahatag nga service credit sa aton mga teachers sa Bubukarla. Damo balalikan ning dipit niyo. Amo gid gani Bombopods, no? Pero kabay pa, no? Ngantis nga mag-plastar na ni ang o kung mag-tigayon yung face-to-face classes, Bombopods, pa-plastar naman, no? Para at least nga aton sini nga mga estudyante, mabalik ang nila sini nga pag-interesar sa pag-eskwela, gida Bombopods, kiti meri dari iban nga, wala na lang bala, wala isang modules gani, wala man nila gina-answeran. Pero kabay pa, Bombopods, hindi man yan Bombopods, no? Kiti meri nga iban niya aton ng mga estudyante, nga bisan modules ya, tutok sila Japon sa ila sini nga pag-eskwela, Bombopods. Sige face-to-face ta, kay manukot mo kami sa inyo Bombopon, sa mo ng report, nagikan sa patrol, si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, kasi stator for all number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Sige, salamat sa report ni Bombo Carla May Defensor. Iti inayasog po na, no? Sa sila face-to-face sa classes nga pati ganoon naton sa bulan sa Nobyembre. Diri sa may bahin sang Bilog nga Pungsod, Pilipinas. Pero kuan pa lang ina ng tawag sa gani ng prospect para o target pa lang or plano pa lang. Di ba kabalo, no? Kung ano matabo in this July, whole month July sa August, no? Basi mag tinaas pa ang kaso sang kuan sa COVID, laban-laban di naman ni makuan, di naman ni dayon. No, ang ining face-to-face classes. Pero kung kita layo pambalon, gusto tagid no, tani nga madayon ini para nga at least, no, bisan pa paano maka-enjoy man ang aton nga mga estudyante. Tanan makakuan man tawag sa gani, no, makapadulong na gid ya, no, kay daw kanami sa feeling mo kapakitaan nga estudyante lang ara sa kuan, no, sa dalan kag maginuwa sa mga eskwelahan. Sige, sagot tayo 8 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa gabi. May nabili na kitang mapromdom. Balik kay kita and then wind up kita. No, dere sa ato sa ringa palatuntunan pagkatapos kinamang sini. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdom, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Talaga,
minutes po naton standby na kamo sa Santos nga Rosario, no? And then masunod man dira ang palatunturan na ang Santos nga Rosario. Sige, wala kita sa aton nga pagpalagad, no? Martes subong presentasyon petsa 12 sa bulan sang Hulyo tuig 2022. Yung agad, Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa popular pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagiparamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsa sa krus na manaray kaginuong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas,
kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nga gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kag ginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kag gintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation.
ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators: Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,